Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagtitipid. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs
a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang pagigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga pagigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kag upod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Si Father Francis Perez ang inyo abyan sa kahanginan, kag ari naman kita liwat sa aton nga programa sa pagtuon kag pagpamalandong sa kabuhi sa mga santos. Ilabi sa tanan, ang aton man nga pagsunod sang ila inagihan, kag ang ila nga mga bertudes na sa diin ila na angkon ang paghigugma sa Dios kag sa ila isig katawo. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Nicolas, obispo sang Mira, Turkey. Ang kaalwan ni San Nicolas nagsugod sang kostumbre sa pagpanghatag sa mga dulot sa mga kabataan sa adlaw sang iya piyesta. Kagani, diriman naghalin ang dagway ni Santa Claus sa tion sang Paskwa sang pagkatawo. Mga muyo kita. O Ginoo, nagapangayo kami sang mapainubuson sang imo kaluoy kag sa bulig ni San Nicolas nga obispo. Apinig kami sa tanan nga mga katalagman, agud nga handa kami maglakat sa dalan nga nagapadulong sa kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Nicolas Obispo. Ginakilala sang tanan nga si San Nicolas, isa ka tumandok sang patara sa Lycia, Asia Minor. Siya naging munghi sa monastery sang Holy Zion, malapit sa Myra. Sa sini nga balay, siya ginhimo nga abot sang arsobispo nga nagpasad sini. Ginasugid nga siya nag-antos para sa pagtuo sa idalom sang emperador nga si Diocleciano. Siya yara man sa konsilyo sang Nicea bilang isa sa mabaskog nga nagapamatok sang Arianismo. Sang bata pa si Nicolas, malipayon siya sa pagpaambit sang iya mga hampanganan kag mga regalo sa iban nga mga kabataan. Hindi matago nga may ikasarang man kami sa kabuhi. Kag ginahatag namon sang iya iloy ang iya mga kinahanglanon. Kag bastante ang iya mga butang. Hindi namon luyag sang iya amay nga mabudlayan siya. Gani halos kumplito siya sa iya kinahanglanon. Apang may kinaiya si Nicolas, nga kung ano nga may ara siya, iya gini ginapaambit sa iban. Iya ginahatagan ang iya mga abyan. Ila binagid ang wala sang ikasarang sa pagbakal sang ila kinahanglanon. Si San Nicolas nagahimod-usgid sa pagpangita sang kahigayunan kag pamaagi sa pagbulig sa mga tawo. Nangin isa siya kaalagad sang Dios. Nangin pari kag dayon napatay ang iya iloy kag amay. Sa wala madugay, amat-amat niya nga ginpanghatag ang iya mga pagkabutang kag palanublion. Kalipay niya nga ipaambit ini sa iban nga tawo, ilabi na gid sa mga kubos. Sang isa ka bes, sa iya pagwa sa pagbakal sang tinapay, samtang nagapanglakaton siya sa dalan, iya nabalitaan nga ang tanan nga kwarta ni Usman nadula, kabangdanan nga ang iya anak nga babaye, hindi na makapakasal, tungod wala na sila sa ikasarang para sa iya dowry, kag paggastos para sa kasal. Ginbuligan ni San Nicolas si Osman paagi sa paghatag sang kantidad sa iya pamilya sa tago lamang. Luyag ko nga buligan si Usman nga wala sa makahibalo nga bisan sino. Siguraduhon ko nga wala sing tawo sa akong palibot. Sa akong pagbutang sining bulawan nga kwarta, dira sa bintana sang ila balay. Sang masunod nga adlaw ila nakita ang bulawan nga kwarta sa sunod sang medyas, kag naging tanda nga sarang na makapangasawa ang anak ni Osman. Ginpahibalo ini nga maayong balita sang iya anak sa iya nobyo. Apang nahibaluan ni Osman nga wala siya sang kwarta, kag imposible ini nga mahanabo. Akon to kibon, kung sino gid bala ang naghimo ka naghatag sini. Kinahanglan ko siya bantayan buwas para mahibaluan ko kung sino ining maalwan nga tinuga. Oh, salamat kay nagbalik siya liwat sa pagbutang naman sang bulawan nga kwarta sa medyas kag may pula siya nga kalo. Oh, Padre Nicolas, ikaw gali ang nagbutang sang bulawan nga kwarta? Ikaw ang nagkanto diri sa amon balay? Usman, ginbantayan mo gid ako. Hindi mo gid pagisugid bisan kay sino. Palihog lang. Sekreto lang naton ini nga duha. Makasalig ka, Padre Nicolas. Apang salamat gid sang imo pagkaalwan. Daw ano ang amon kalipay sang akon mga anak sa sini nga sorpresa nga imo ginhimo. Sobra ang amon kalipay nga halos makalambot sa langit. Ang nabantugan gid nga pamatasan ni San Nicolas amo iya pagkamanuluyon kag pagkamabinuligon sa mga imol. Ginasiring man nga halin sang gamay pa siya. Yara na iya pagkamahuyugon sa pagpuasa kag pag-abstinensya. Ginakabig man siya ka patron sa mga bata. Kag ang ginakilala naton nga Santa Claus naggikan sa iya ngalan nga San Nicolas. Ang kapistahan sini Disyembre 6. Karon, magapadayon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Nicolas, obispo sang Myra, Turkey. Kag updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang na reflections. Daw nagabatyag na gid kita sa dupoy-dupoy sa ginatawag naton nga Pasko.
Kag amo ining adlaw ang aton nga ginapaabot, kag halos ginapaabot sang tanan. Nga bangod kay ti madamo sila sa benepisyo nga mabaton, kag ilabi sa tanan, ara dira ang mga reunion, ang pagtipon sang tag sa kapanimalay sa aton nga pamalandong sang pagkatao sang aton Ginoo. So karon nga adlaw, aton tun-an ang kabuhi ni San Nicolas of Myra, obispo kag ginatawag nga wonder workers. Kag ilabi sa tanan, labing hinigugma nga mga utod, kilala siya bisan diin. Hindi lamang sa iya nga ngalan, kilala siya sa mga department stores, kilala siya sa bisan diin nga mga programa, bangod kay gintawag siya nga Santa Claus. Pagkatapos nga napilian siya nga obispo sang Myra sa Torque, iya nakilala ang isa ka tawo nga nagaantos sa tuman nga kaimulon. Hindi niya masuportahan ang iya 3 ka mga babae nga mga kabataan, kag hindi man sila makapamana bangod sang kapigaduhon. Gani, bangod sini. Iya na lang agin pakamaayo nga sila mangin prostitute, imagine ha, babae nga mga manubo sang lupad, apang ginluwas niya sila sa kamatayon kag subuman ang 3 ka mga kabataan suno sa istorya sang kabuhi ni San Nicolas of Myra nga ginatawag Santa Claus. Nagtubo ang pagpati sa tradisyon sang simbahan na si San Nicolas nagadala sang regalo sa mga kabataan ilabi na gid sa mga nagakinahanglan. Bangod sini nga mga practices sa kultura sang pungsod sa Europa sa diin, si San Nicolas of Myra nagabayo bilang obispo kag ginaupdan sa mga gagmay nga mga kabataan nga nagabayo man bilang mga angheles. Samtang siya nagadala sa mga regalo sa mga imol, sa mga nagamasakit, sa mga priso, kag sa tanan nga mga nagakinahanglan sa katilingban. Upod sini, eksperto gid si San Nicolas sang Myra sa paghatag sang panugdaon ukon laygay ilabi na gid sa may mga palaligban. Balik sa tadtong 3 ka mga mag-ululuton nga babae nga kuntani mangin biktima sang prostitusyon o kon sang white slavery sa tunga sang kadudulman isa ka gabi. Ginhaboy ni San Nicolas ang bag nga may bulawan sa bintana sang ilang nga balay. Ini para sa kay Nicolas. Amo ang nangindore sa kamagulangan nga babae sa iya nga pagpamana bangod sa ila kaimulon. Amo man ang yaginhimo sa 2 kag 3 nga mag-ulutod. Apag initanan mga utod wa ay malikom sa amay sang 3 ka mga babae nga mag-ululutod. Nakilala niya si San Nicolas o kunang obispo, kagintawag niya siya nga ila benefactor. Patyagid siya sa dako nga kalipay bangod sang ginhimo ni San Nicolas sang Myra. Ang balaan nga obispo nga ni San Nicolas napatay sang tuig 350 sang 19th century. Ang iban nga mga protestante nagtawag sa iya nga Santa Claus kag naghimo sa iya nga jolly kag nangin bantog nga tagdala sa mga regalo sa tagsa ka Christmas. Apang paano si San Nicolas nangin Santa Claus? Naglapnag ini nga mga practices sa bug-os nga Europa. Kag ginatawag si San Nicolas sang Myra sa nagkalain-lain nga ngalan. Sa Amsterdam, ginatawag siya nga Sinterklaas. Kag amo ini ang ginadala nga nagahatag kag subuman sa Dutch sa Amerika, sa New York, nga ginlubad sa in-English bilang Santa Claus. Apang mga utod tungod sa materialismo kag pagsulod sang secularismo sa mga Kristiyano kag subong man mga buluhaton nga amo ang nagpabalhin sang imahe ni Santa Claus. Karon nga mga inadlaw, inbis nga siya sulundan sang kaalwan, siya nangin palangayuan sang mga kabataan. Sa orihinal nga piyesta ni Santa Claus, ang mga kabataan waay nagapasabak sa iya kag nagapapicture o kon
ginrepresentahan sa mga sinulat sa mga kabataan o kung listahan sang ilapangayoon sa iya. Sa original, ang piyesta, kag ang mga kabataan upod kay Nicolas, nagahatag sang regalo sa indi makasarang. Apang subong, napakabit ang mga medyas, pinakadako nga medyas, agod nga madamo ang mahatag sa ila ni Santa Claus. Ini ang pagtanaw. Ang original nga piyesta ni Santa Claus dapat gid naton kuntani nga tanawon giving o kun ang paghatagay rather than receiving. Hindi sa pagbaton kundi sa paghatag. Amo ini ang matuod nga pagsunod naton sa kabuhi ni Santa Claus. Ang generosity o kun ang kaalwan rather than ang pagpaabot. Si Santa Claus sa iya nga kaalwan, kag sa pag-ekspektar naton sang regalo, kag hindi kay ang pagpangayo sa iya. Sala gali ang gintudlo sa aton sang una. Ginusar nila si Santa Claus agud tun-an kita nga magdinalok. Imbes nga tun-an kita nga magmangin maalwan, kita iya nagapaabot para diri. Ini ang ginhambal sa katekises sang liturhiya ni Padre Luciano San Luis sa Center sang Liturgical Renewal sa Archdiocese of Haro. Nga dapat kuntani ang origin na sini kita magpanghatag, hindi kay kita nagapaabot nga kita magabaton. Si Santa Claus nagasimbolize sang matuod-tuod nga Christmas, kag sa matuod-tuod nga paghigugma, ang generosity, ang aton nga pagkaalwan, ilabi na gid sa mga imol sa sining kalibutan. Ang espiritu sang Pasko nagahilapit na gid lang. Pila na gid lamang kaadlaw ang nabilin. Kag selebrahon na naton ang pagigugma kag ang kaalwan sang aton Ginoo sang iya nga pag-abot sa kalibutan bilang regalo sang Amay para sa aton tanan. So si Santa Claus kaupod naton tanan, magahalin sa aton mismo kung kita nga tanan maalwan. Si Father Francis Perez Liwat nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo tanan sang abansing Paskwa kag subong man mahidaiton nga bag-ong tuig. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo dugang nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Nicolas, obispo sang Mira, Turkey. Napatay sa ika-4 nga siglo. Wala na sing may nahibaluan na nungod sa iya kabuhi. Sugod sa ika-10 nga siglo, nanginlapnagon ang pagpadungog sa iya, kag samsami ginakabig siya nga patron sa sidlangan, kag subong man sa nakatungdan. Ang pagpadungog sa iya naglapnag pagyud sa nakatundan, tungod sang pagsaylo sang iya relikya, halin sa Mira, pakadto sa Bali, Italia, sang ika-11 nga siglo. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cell phone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Ang
ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga kauturan kagabian kay Kristo sa sining ikaduha nga Domingo sang Adbyento, nahauna nga Domingo sang Disyembre. Sa gihapon ang akong pagtamyaw sa tanan nga tagpalamati sining aton programa diri sa isla sang Negros Occidental kag Oriental, sa isla sang Panay, Guimaras, Masbate, Romblon kag Siquijor, dira sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa nga padayon nga nagasakdag sini. Sa aton mga kauturan nga padayon nga nagatext, kag nagapangayo sang pagampo para sa ila intensyon, para sa healing kag maayo nga panglawason, sa inyo nagkalain-lain nga intensyon kag grasya nga ginapangabay sa aton mahal nga Dios, amon initanan ginaampo nga kabay ang Dios, magpamati sang aton ginapangabay. Kagabay nga ibugay ini sang Dios sa nagakaigo nga tion. Ukatawhan, sanksyon, tanawa, ang Ginoo magaabot sa pagluwas sang tanan nga katawhan, kag ipabati sang Ginoo ang iya harianon nga tingog sing may kalipay sa inyong mga tagipusoon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag maluluyon nga Dios, sa amon pagsugata kay Kristo, hindi pagitugot nga magupang sa amon ang mga kabalaka nga kalibutanon. Kung di nga suno sa imo kaalam, tuy-tuy kami sa iya, agud malabot namon ang iya himaya. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 tubtob 12. Sa sadto nga mga inadlaw, nagabot si Juan Bautista nga nagawali sa disyerto sang Hudiya. Nagsiling siya, "Magbiya kan mo sa inyo mga sala, kay ang ginharian sang langit malapit na." Amo ini nga Juan ang ginahambal ni Isaías nga propeta sa magsiling siya. May nagasinggit sa disyerto, "Amanan ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sing tadlo nga dalan nga iya pagaagyan. Ang bayo ni Juan nahimo sa bulbul sang kamilyo, kag ang iya paha panit. Ang iya kalanon apan kag dugos sa talon. Ang mga tawo nagdugog sa iya halin sa Jerusalem, halin sa bug-os nga probinsya sang Hudiya, kag halin sa mga duog sa palibot sang suba sang Jordan. Gintuad nila ang ila mga sala, kag ginbautisuhan sila niya sa Jordan. Sang makita ni Juan nga madamo ang mga Fariseyo kag mga Saduceo nga nagakadto sa iya sa pagpabautiso, nagsiling siya sa ila, "Mga kaliwat sang manog, sino ba lang ang nagsiling sa inyo nga makapalagyo kamo sa kaakig sang Dios nga madali na lang mag-abot? Pamatud-in ninyo sa inyo mga buhat nga nagahilulsol kamo sang inyo mga sala. Hindi kamo magsalig nga si Abraham, amo ang inyo amay. Kaya nagasiling ako sa inyo,
nga ang Dios makahimo sini mga bato nga mga anak ni Abraham. Ang wasay handa na sa pag-utod sang kahoy sa iya gid puno. Ang tag sa kakahoy nga wala nagapamunga sing maayo, pagatapson kag ihaboy sa kalayo. Nagabautiso ako sa inyo sa tubig sa pagpakilala, nga nagahinulsol kamo. Pero ang nagakaringa dason sa akon, magabautiso sa inyo sa Espiritu Santo kag sa kalayo. Gamhanan pa siya sang sa akon. Kay hindi gani ako takos, bisan pa sa pagbitbit sa iya sandalyas. Ginauyatan na niya ang iya inogpahangin sa pagpainsang tinggas sa upa. Dayon pagatipuno niya ang tinggas sa iya tambubo. Pero pagasurugo niya ang upa sa kalayo nga indi gid mapalong. Ang ebanghelyo nga bag-o lang nato nabatian katumanan ini sang panagna ni Zacarias na hanungod kay Juan Bautista sang lapsag pa siya sa ebanghelyo ni San Lucas nga nagasiling, "Ikaw anak ko, pagatawgon nga propeta sang labing mataas. Magapanguna ka sa Ginoo sa pag-aman sang iya nga dalan." Mga utod, si San Juan Bautista kilala nga propeta nga nagpreparar sang dalan sang Mesiyas kag manluluwas. Amahanan ninyo ang alagyan para sa Ginoo, maghimo kamo sang tadlo nga dalan nga iya pagaagyan. Ang magaupod sa aton kag maghatag sang iya refleksyon sa karon nga ikaduha nga Domingo sang Adbiento, amo si Reverendo Padre Jerevel Celestial, Chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod City. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Jerevel. Mayong aga, Star Ninia, kag good morning mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo. Yari na kita subong sa ikaduha nga Domingo sang panahon sang Adbento. Aton sa pamalandungan ang aton mga balasahon. Ang aton na unang nga balasahon, ginkuha sa libro ni Propeta Isaías. Kakabalon man kita makuturan, ang libro ni Propeta Isaías sa na bahin-bahin sa tatlo, no? Pero diri subong, aging kuha sa first part, that is chapter 1 to chapter 12, ang munang first part sa Prophet Isaiah. It contains prophecies against Judah, Jerusalem. So ang ina nga first part na tunga naman sa duha ka bahin. Ang unang nga bahin, chapters 1 to 6, prophecies go back to the time prior to the Syro-Ephraimitic War, that is 735 BC. Kag ang ikaduha nga bahin, that is chapters 7 to 12, prophecies stem from the time of Ahaz, that is year 735 to 715 BC, and are mainly connected with the clash of opinions between Isaiah and King Ahaz. Susubong, ang ining second part nga title man ni tiluhan, The Book of the Emmanuel. Kami apas sa prophecies nga content, the four prophecies. Subong ay kaapat nga prophecy. The reading pictures the Lord we are waiting for. Sino hindi siya nga Mesiyas nga ato ginahulat. So una-una gid nga description nga makita nato sa first reading that Messiah is a shoot of the stem of Jesse. Malin sa mismo sa panimalay ni Jesse. Then second is the Spirit of Yahweh is upon this Messiah. Kagin-mention man ang anom ka mga gifts of the Holy Spirit by pair. First, wisdom, understanding, counsel, and strength. Then the third one, knowledge and fear of the Lord. So muna, second nga criteria kung sino nga Mesiyas. The Spirit of Yahweh is upon the Messiah. Third one is, sa iya nga panahon, magluntad ang pagidait. Then the last one, sino yung mga subject? Yung mga subject, Gentiles and Jewish, on Jew, mga Hudiyo mismo. So muna kung dan mga utod, ang propeta ako na mises nga ginuhulat naton nagaposes ang masunod nga mga pamatasang ginali down sa aton nga nauna nga balasahon. Then our second reading of the day was taken from the letter of St. Paul to the Romans. So obviously may problema. Ang problema, there is a tension that existed between two groups of Christians. Mga tao nga nagapati man kay Jesus o kung sumulod ni Kristo. So asino ining duha ka grupo ini? Ang una nga grupo ginatawag nga smaller group or mga maluya, the weak group. So ano ila panimuot? Traditional approach sa ilang religion, prayed a lot, mortify sa ilang lawas. Keep away rightful pleasures para sa ilaya ang lawas doon nga kinahanglanon, masa nubo kuno sa kalag nga kinahanglanon.
observe a lot of prescriptions. So damo sila nga bawal. Sa aton nga panahon, we can simply describe them as traditionalist nga mga tao. Kaya ang second group, the strong one. So sila ini, they do not bother or pay attention to small things. One did not have to follow all legalities and legal practices. Para sa ila, ang pinaka-importante kag nisari amo ang to be faithful to Christ. So tungod sa ilang panimuot, nagka-clash sila bilang duwa ka grupo. Weak group, the small group, post-ted judgment sa ila nga mga makusog. Then ang mga makusog naman ini had contempt and classified them traditionalist and without understanding. So amo na ang ginatudlo, no? Nagaaway sila. So gani ang solusyon nga ginapastar subong ni Pablo sa aton sa sining nga duha ka grupo, una-una, to be charitable, to show love and reciprocal respect sa isa ka isa. So simple mga tuod mga tura, no? Paano di magtabo ang pagmaayo nga pagtamdanay kung mismo wala sang paigugma, wala sang paginatagay, wala sang paghatagay sang respeto, ang supong man pagpakita sang pagpalangga sa isa ka isa. So gin-example si Jesus. So Jesus did not seek to please himself, but place himself at the service of others. So gani, ginayo man ni Pablo, ang mga disciples nga ini always consider the goodness of each one. So magpalaba silang pasensya, as mismo ang paghatas la ko galingon. So patience and self-denial. So that's the core point ginapangayo sa atong second reading. 2 points. Patience and self-denial. That is our second reading. And our gospel today was taken from the Gospel of St. Matthew. Nagasay sa ini sa kay John. Obviously, kilala nato si John mga utod, no? Ti ang nanay, pakaisa ni Maria. Subong man, we simply describe them, Jesus and John, magpakaisa man. John is the precursor of Jesus. Managpipara sang dalan sang atong Ginoo. Patagapatapahanon niyan dalan, pagganamion ng dalan para hapos sa lang pagsulod sang Ginoo sa realidad sang tao. So ano ang description kay John nga makita naton sa itong balasahon? Unang description, John was an austere man. Ano yung ginakaon? He ate simple food. And makita natin sa mga disyerto, no? So masinga ba lang mga dugos, simple ginakaon ni mismo ni San Juan. Ikadua, ang gabay isang simple man wore simple and rustic clothes like Elijah that we can quote second Book of Kings chapter 1 verse 18, wearing hair cloak and a leather loincloth. So mo na ang iyang nga description, austere man. That's the first description. Second description na ito mga utod, anong mensahe ni Juan? Simply, repent for the kingdom of God is at hand. So ikaw maginulsol sa iyong mga sala ginarian sa Diyos ara na. So amo na iyang mensahe. So ang obra ni Juan, obviously kapang bautiso, John the Baptist, okay? So anong meaning sa makuturan sa pagbautiso ni Juan sa mga tao? So we have three simple descriptions. John was an austere man, wore simple and rustic clothes. The message to repent, his work is to baptize. Anong meaning sa baptism? Ang baptism ay that the person immersed in the water disappeared, died. So dugin tugmaw lag into sumog sa tubig. Then his past life was cancelled. And as soon as he rose out of the water, he was a new person. So kay gintusmog siya, dugin lubong, tapos na ginhatagan sa bagong kabuhi. So mga simbolismo may ginagamit. So mismo sa civic life, ang mga sulugoon mga kuturan pa kung paano sila hilwayon. So simply man, following also that kind of principle. They were immersed. First gonna immerse sila sa tubig, then came out of the water, then they have a new life, and they have a new and different name. So hindi na sila mga ulipong o di mga hilway na. So ano bala inang baptism nga ginahatag ni Juan? Really pang pakita-kita, ritual lamang. Para sa aton, hindi lamang sa aton man bala mga utod, we are baptized also. Gimbunyagan man kita, we have been baptized. Sang gagmay kita, no? Infant baptism. Yung aton nga baptism, ritual. Tipton, tani aton nga pagbunyag, hindi lamang ritual o papilang. Ginatawag na lang kita ganyan kisa sa ibang mga tao no nga kagdamo membros simbahan natong natawag na doon nominal Christian. They are Christian by name but by action they are not. So kabudlay mga kultura, no. So exterior rite is not enough. Nga masing kita iban pagin sa akong experience kisa magpungko ako sa opisina. Adira ano yung matulupang dan kag mga tao gaayo nga bunyagan gid to the expense nga ang bunyag bala do gina-undermine lang, mapabunyag sila kay kinanglanon para mag-abroad sila.
Mapa-confirma sila, insigida kuhaon nilang record para kung anong buhato nila for the sake na makagwa sa Pilipinas, kung ano pa dira. So they are undermining the very value of the sacrament. So wala na sang bili. So mas nga kasubok nga realidad, no? Kaya muna, the exterior rite is not enough. Dapat nga one needed to convert to change one's way of life. So ini nga panawagan ni San Juan to repentance, amo niya nga mission was given to contrary responses. Sino naghahatag sa mga responses? Kaya makita natin si Ebanghelyo. Una is, ordinary people. Anong ilang response? They repented, shed tears, admitted their sins, and asked to be baptized. So sila batong ginila ang pagpanudlo ni San Juan, kanagbaton man sang paglaygay, kapag baton man sang pagbunyag, ang ilaging buhat. Ang second nga response, kinahatag sa mga Pharisees and Sadducees. They were willing to prepare themselves for the coming of the kingdom of God, but they were not ready to change their hearts. So pakita-kita lamang utod, no? Hapaw nga pagbaton. Muna nga kisa tawag sila ni San Juan nga the brood of vipers. So kalaway nga mga panimuot. That's why they were being insulted by Saint John himself. Ini mga kauturan nga realidad tumapamalandungan, no? So sila para sang kahoy nga otdon para ihaboy na lang sa kalayo o kung kahoy nga otdon na lang kay wala man nagapangunga. So amon ang kaungdan sa atong mga balasahon. So ano gin-offer sini sa aton as we celebrate the second Sunday of Advent? I want to offer you, my dear brothers and sisters, sang apat ka mga implication. Una-una gid is siling ni San Juan, repent, di ba? So pagbaton sina obviously paano mag-repent pag baylo sa atong kaugalingon, conversion. Conversion of heart sa atong panimuot kasi sa atong paginawi. But what is the meaning of conversion? Una is, kung gusto gid nato ma-convert, seek first the kingdom of God. Pagitaon gid naton una ang ginarian sa Dios labaw sa tanan. We can find the text Matthew chapter 6 verse 33. Ikaduha, pagpakitaan naton, we should accept, batuno naton ang ginarian sa Dios. Hindi lang ang pangitaon, ako nga ano dayon, di ba? So batuno naton, accept the kingdom of God. Kag mismo, ang katapusan, nagigilapangay sa aton is, masulod kita sa ginarian sang Dios. Sudlon gid naton. So, simple bata naton sa isa ka term. Seek, enter the kingdom of God, then accept the kingdom of God. Sa munang meaning sang conversion. Seeking, entering, and accepting the kingdom of God. So, munang unang point or first implication. Second implication is, pagkabukas ang aton nga tagipusoon, open enough to the grace of God. Siling level naton ang Advent opportunity nga dapat naton hakson. So we should open enough sa aton nga pagbaton sang Ginoo naton. Second nga siguro is overcome obstinacy, pagkatigas ng tagipusoon. Ang mga tao nga tigas ng tagipusoon budlay gid makabaton sang grasya sang Dios. So dapat nga tinguan man naton nga mangin bukas kita. That's the second implication, openness. Third is, as the word of St. John, repentance. Ano ba lang meaning sa repentance kaya na? Una is, repentance means being sorry for the past mistakes one has done. Pag ginulsol sa aton mga sala nga nabuhat sang una. Pag ginulsol gid. Ikadua is, repentance means metanoia. Ginambalatong conversion. Pagbag-o sang frame of mind, world view naton. Kalin sa pagkamalain, pagto sa pagkamaayo. We think something good for others, we think something good for ourselves. Pagbaylo sa atong malaway nga pamatasan. And last, meaning sa repentance nga ini is bear fruit that befits the so-called repentance. So dapat pagpamunga ang atong nga paghinulsol, atong nga pagbaylo, may bunga sa konkreto, lamang utod, hindi lang pagkita-kita. There's a kind of action that bear fruit that befits repentance. Matthew chapter 3 verse 8. So, muna, third implication. Last implication is, ang necessary mga kauturan is, the necessary thing is, nearness ang atong relasyon sa Dios. Not the ritual. Ibang nga mga tao, grabe pasimbahon. Grabe tanan magbuhat sa magbaton sa mga sakramento. Pero ang muna ang problema, we are sacramentalized but we are not Christianized or, kasi katabala nga gina-form. So, importante, we are being formed. Ang atong relasyon close sa atong Ginoo. Nearness
to God, nearness to our relationship with God. So amo na nearness pagpalapit sa Ginoo sa aton nga panimuot, sa aton pamatasan, kag sa aton nga binuhatan. So hapos ini tandaan mga kauturan nga mga implication, the acronym is CORN. So the points that we can get into this gospel is CORN. C, conversion. O, openness and overcome obstinacy. R, repentance. And lastly, nearness to God by establishing a good relationship with Him. Not ritualistic, but rather a personal type, nearness. This is a kind of relationship nga ang atong relasyon niya close kay Jesus. Once again, the implications is an acronym CORN. May God grant us a beautiful Sunday as we tend also to prepare ourselves in embracing God in this season of Advent. May God bless us all. Matahom kag madali matandaan ang imong mensahe nga gina-offer sa amon Father Jerevel sa sining ikaduha nga Domingo sa Adbiento. Ang 4 ka implikasyon sa acronym nga CORN. Conversion of heart or metanoia, openness and overcoming obstinacy, kag repentance and nearness to God. Kabay nga amon ini ipangabuhi hindi lamang sa karon nga Domingo kag panahon sa Adbiento kundi sa amon adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Madamo gid nga salamat Father Jerevel sa imo padayon nga pag-upod kag paghatag diri sa amon sa kahanginan sang imo inspiring kag enriching nga reflections. Madamo gid nga salamat and have a fruitful Advent season, Father Jerevel. Prepare the way of the Lord. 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 Make straight the desert a royal way. Gather the people to sing and pray. Lift up your voices with joyful praise. Prepare the way of the Lord. Let all of creation with song rejoice. Sing every nation with heart and voice. Sharing the promise with joyful noise. Prepare the way of the Lord. Alleluia. Alleluia. Keep moving, be ready. Don't let us soon be here. Light will shine upon us. Grace will dry its tears. Oh, peace and love will fall from heaven above. Joy will come with morning. Prepare, the time is near. Prepare the way of the Lord. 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 Prepare the way of the Lord of Lords. Prepare the way of the Lord. Prepare. Magpadayon kita sa pag-aman sa aton kaugalingon kag ang aton modelo sa karon nga Domingo amo si San Juan Bautista. Aton ihanda ang dalan sang Ginoo nga may pagpaubos kag paghinulsol. Pangamuyo sa Adbiento. Magkari ka o Ginoong Hesus. Ginoo sang kapawa kag kadulom. Ipadala ang imo Espiritu Santo sa amon pag-aman para sa Paskwa. Tugod sang tuman nga buduhaton, nagapangita kami sang kalinong, agud mabatian ang imo tingog sa tagsa kation, kag mabatyagan ang imo presensya sa tunga sang kasakuon. Nagakatublag kami sa madamo nga hilikoton, sa mga bagay nga indi malahalon. Kabay nga amon balikdon ang imo pag-abot sa nagakaigo nga tion. Kami man nga may mabugat sa maratyagon, nagatinguha nga pahagan-haganon, agud maangkon ang kapag-on sang kaugalingon kag kasadya sa imo presensya.
Imo kami pinalangga nga mga anak, nga nagapang nakaton sa kadulom, kag padayon nga nagahandom sang kapawa kag paglaom. O Ginoo, bulahan kami tungod sang imo mapinadayunon nga grasya, agud maangko namon ang bugos nga kalipay nga ginatigana para sa amon sa himaya sang imong amay. Gani sa imo kami nagapangalaba, magkari ka o Ginoong Jesus. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Kabay nga ang Diyos magpalig-on sa aton pagtuo, magpahalipay sa aton paglaom, kag magmapinadayunon sa gugma sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Magkalipay kita ngang aton manluluwas, nagapuyo upod sa aton subong tawo. Kung magkari siya liwat sing mahimayaon, kabay nga padyaan niya kita sang kabuhi nga dayon. Salamat mga utod kagabian ko sa kahanginan sa inyong pagpamati kag pagpamalandong. Tubtob sa masunod nga Domingo, sa ikatlo nga Domingo sang Adbiento. Kabay nga bendisyonan kita sa gihapon sang aton mahal nga Dios. Have a grace-filled Advent season to one and all. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Henares Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaroon sa ato sa ni Christmas Countdown na 21 dias na lang bilin bago magabot ang adlaw sa Paskwa.
Welcome naman kayo na pagpalagan si Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pangya Dominggo ang edisyon sa Platuntunan, petsa 4 sa bulan sang Disyembre. Una nga Domingo sa kadusing nga bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa aton mga sakay, sa aton matagmatik, sa aton sa mga kabombo sa kabusangan sulat sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome naman ato sa mga tutok na live sa aton sa FB kay YouTube channel. Mga taga Negros, di mo sa bayan sa Pilipinas, di mo sa bayan sa kalibutan, ilan makitaan, mabatian natin mga pangalagan siling agas niyo Platuntunan Bombo Report sa first edition. Mabulubog na ato sini temperatura. Ibugtaw na ito si mga auto ng bugtaw na ito siling mga kabombo. Kapo dyan siling kakagahon bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, nato naman gamit ang balita naman nato ni Hibalon. Siling nga po palagay si Platuntunan Bombo Report sa first edition. Dita na isa ito si mga nagapaunay ang mga balita lokal po ng barangay Lode Villarosa sa barangay Tangob. Magapal sa motion for reconsideration angon sa dismissal order nga ginamando sa ombudsman ng Batok sa iya. Samtang ngaton sining pagdagsa sa mga pumuloy nato karon sa hapon gidalawman sa Christmas lights on ceremony and the parade of lights sang syudad ya sang Bacolod. Kaga sa ato sila pila kalites nga resulta sa panay round of 16 sa FIFA World Cup 2022. Ang Amerika nawigit na ang US of A. Tak-tak na sa round of 16. Matapos sila nga naperde sa Netherlands. Sa aton saman mga nagapaunay ang mabalita sa palibot sa pungsod balita nasyonal, 29% sa mga pumuloy Pilipino nagpahayag nga sila nakabatyag sa kapagiduhon sa Gyapon, samtang 30% ang nagpahayag nga nag-ulo-alibantar ang ilas ni pagpangabuhi sa nagligad nga 12 ka bulan. Inisunod sa sorbeya sang Social Weather Station. Samtang dugang pa naton nga mga balita nasyonal, 12.4 milyones ka mga Pilipino ang beneficiaryo sa dalom niya sa targeted cash transfer program sang DSWD. Ang magasugod na baton kuno sa ila sining cash assistance sining bulan niya sang Disyembre. Sa ato naman mga nagapauna nga mga balita sa luwas ang pungsod, madamo karon nga mga labor groups kag pila pa ka mga South Korean ang nagpatigayam na sa pagmarcha sa dalan dito sa Seoul bilang pagpakita karon sang suporta sa mga linibog ka mga drivers sang truck nga nagpatigayam karon sa ilas ni hublag protesta nagademanda sa kayuhan benepisyo gikan sa ila siniya nga gobyerno. Sa mga balita ato ni Himay-Himay ang balita ato nga patamad balita ato ni Balon sini nga pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad stock na alas 5 sa ngaga. This time na ang mga balita, report ni Bobo Carla Milifentro sa Patrol. Kamusta ato sining nga Domingo sa kagahon, kamusta ang pagidara-gara sa ato si mga kotoran, especialmente mga agapa, nagapadulong sa ato si mga kasimbahanan sa ato no first Friday, first Sunday of the month. Una Domingo sa ikadusing bulan, bulan sang Disyembre mga kabanan. Ilasig lang sa mga dinero, sana ulang kita pizza 1, pizza 4 na kita subong yung adlaw. Sa mga taon naton nga wala pa may mga aktibidades sining adlaw, may mga padulungan balota basta Domingo damo sa mga taon naton nga nag-outing, family day, bonding day, kabarkada day, antes na talagang aktibidades naton, first hour siniyang adlaw, first Sunday dapat makabisita kita sa ato sinitag sa mga simbahanan. Bilang obligasyon naton mga kaibigan di ba nanda ba sa first Sunday do kadamo gis mga kauturan naton diya nga nagapadulong sa mga kasibanan sining matilyon of course masiling naton temprano pa ang aton temperatura blas subong ito nagbulubunog gimana ang bulubot tiyagan yung gimana nga tawag nga bulan sa Disyembre na bago naglukul pa nagbulubugnaw ang aton siniya nga temperatura.
Bisikan gabi gani ba tsagam na daw makuha na. Di na tama gid kapaang. Nga to sining temperatura no dire sa palibot sa siyudad sa Bacolod, of course aton man nga probinsya sa Negros Occidental. Petsa 4 na kita subong 12 días na lang magkuan man kita magasugod naman kita sa aton siniya nga kuan simbang gabi no masugod naman kita sa aton simbang gabi sa mabot nga Disyembre 16 mga kebanana. Aga naman sa aton si makaturan pagpadalo sa mga simbahanan sa mabot nga Disyembre 16 sa aton sini pagsugod sang siyam kadlaw nga simbang gabi. Ara na sa pagkalinya mga balita sitwasyon sa palibot niya sa siyudad sa Bacolod siling kagahon no kuan tabi mga report kag kamusta aton sini pag ni Bombo Carla sa palibot niya sa aton siyudad siling kagahon hibalon tas patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa patrol, good morning, come in. Yes, Bombo Danis, good morning. So nagabanaag ang aton siling kagahon Bombo Danis, especially diri sa area sa public plaza. So sa subungti siga na diri pero fix pa ini ni Bombo Danis no kay karon pagid ini naton masakihan kung ano ni kanami, kung ano kasanag ang palibot sa public plaza. So karon pa ang lights on Bombo Danis, for sure madamo ginadiri ang magapadulong. So subong mo pala ni makita diri naton nagligad sa mga trunks pa lang sa mga kahoy. Subong miyari na diri sa ano ni daw dome pala Bombo Danis. No, background mo Bombo Carla daw araka daw curtain of lights. Yes, sakto gina. Black na gwapo, no? Nami pag hindi kon magdulom gid lang sa buong mata-mata sanag pero kon magabi karon na mag lights on mas nami pag ini tanawon kay ma-appreciate mo gini ang mga suga Bombo Carla. Sakto gina Bombo Danis no kag malipay gid ini ang mga kabataan no kumbaga padulong diri karon sa gabi Bombo Danis City alas 4 miyara sang parada sang mga suga man Bombo Danis and then karon sa gabi ti amo na ni ang lights on diri sa syudad sa Bacolod. So pag-unahon lights on ang area sa public plaza Bombo Danis. So makita diri naton wala sang ibang nga kolor nga mga suga kundi puti Bombo Danis. So gabanaag so makita mo gid ang kasanagon sa public plaza kay puti ang gingamit nga Christmas lights Bombo Danis. Mabalaan talaga karon kung may maiban pag ini color kay since kapon do puti lagi do siga mo. Kung base bala may iban nga color kam na ma-surprise nga aton mga kultura now. Yes, sakto gid base kung amo ina Bombo Danis no kay may lights on man kag kung mag-amo naman ni Bombo Danis makita na gid ang suga no o kun ang design sa public plaza kung puti lang tanan. So pagabantayan ini naton karon basta kung may ara pagid iban nga color kag ano ay had no ang hitsura sa public plaza karon sa lights on Bombo Danis. So party abangan yes, sakto ginabangan gid Bombo Danis. So far medyo malaka-laka pa nga aton sini ang mga PUJ nga nagalibot diri sa syudad sa Bacolod. Wala pa kita sa may mabatsagan diri gani nga o kung wala kita sa may mabatsagan nga pagpanaliti pero ang hiyop sang hangin Bombo Danis feel mo gid tingala ko do naka-jacket kasbong kay amo gid Bombo Danis so matulutog now no ang huyop sang hangin na Bombo Danis. So feel na gid naton ang Christmas no naghilapit gid kita sa Christmas Bombo Danis. Ate, namin ginakaroon mo kablo pa init. Kita makakuan ka, makainom ka sa Nescafe. Tapos yung mga putos yatag mas kilala mo para may mo interest sa aton wanto panalo. Sakto gid Bombo Danis amo ginang pinakamaayo gid no nga pangapihon o kon nahimo sini nga gamiton kung aga no himo sini nga pamahaw no bawo na manami gid na pero way labot nga may pamahaw ka na kada aga may posibilidad nga magdaog ka pa Bombo Danis. Correct, no? Doble igo masabla duwagid ang igo mo dati. Yes. Ko, nakapamahaw ka na, busog ka na, may tsansa ka pa iyasang regalo ta, cash prices ta kag pinutos nga regalo. Sakto gid na Bombo Danis may cash no. Kag may prices pa kita. Ako may prices pa nga makuha Bombo Danis. So titipon lang gid kay subo nga Christmas kung ikaw maswertehon ti dako-dako man ang imo sini nga makuha Bombo Danis. Okay, sige.
Yes, abang madani sa padulong kita baladri sa nagluntad nga isa ka hacking incident sa area sa Hinigaran, Bombo Danis, spesyalmente sa may Sitio Linaw, Barangay Bato, Hinigaran, Negros Occidental, kung sa diin ang isa diri ka sospetsado ko na ang nagpanglabo diri Bombo Danis ang ila sining may 80 anyos si Esteban Gicana, 80 anyos kag residente sa Sitio Linaw, Barangay Bato, Hinigaran, Negros Occidental. Gilabo ini iya sining anak nga si Randy Gicana, 49 anyos, residente man sa nasambit nga lugar Bombo Danis. Susunod sa kapulisan sa Hinigaran Police Station Bombo Danis. Sunod kay Police Major Clifford Batadhay ang biktima ako nang baling ining ang biktima ako nang suspetsado nga ni Bombo Danis. So naimpito ini sa iya sining duwa ka mga kabataan, isang dari ang nalaban Bombo Danis no kay kung anong kwarta sa ila sining ginikanan grab bala nila, ginakuha nila Bombo Danis ang nakakuha nga pensyon sa ila sining amay siguro na impito gid mo ni ang nagluntad nga insidente Bombo Danis. So far gindala na ako na dapatan man sigala yon sa kaigo nga pagbulong ang biktima, and then ang amay sini gindala sa police station. So pagwa man ini sa gilayon Bombo Danis no gin cater man sa kapulisan sa Hinigaran Police Station ang ila sini nga problema. Bombo Danis pamatian nato na paaya gikan kay Police Major Clifford Batadhay. So ang natabo ni sa Barangay Bato sa hacking incident naton, bali mag-amay ini sila. Ang ilang amay nga 80 anyos na wala ang edad, tapos sila ning duha ka ba single ang duha yan ka mga bata. So may mga previous na ning kwan hindi sila nanamian sang hindi namin ang ilang pag sinalayo kay tungod nga ang duha ka bata ni wala bala obra ma'am. Sang ginakuha nila ang pensyon sang amay. So muna daw ginahingabot nila ti suno man sa ato na pagpang-imbestigar sa palibot naimpito siguro ang amay king hampas ni kay espading ang bata kwan malang ganini daw tibyas may dalunggan ang higo sa ulo muna king dala di sa kwan para at least mabulong lang bala sa aton di nga health center din ang may gingkuha man to naton may mga previous na ni sila yung hindi namin nga relasyon bala mag-amay tungkol sa amo na nga bagay duwa ni sila nga magutod kaya mo lang ang bata nga si Randy ang maigo na tapyasan sang amay sang ispading hindi kay 80 anyos na yaya ang amay mo daw haloso na gani kay isrot ni magwan mag-ulag-ulag bala po galing kasi napuno na bala sang halin sang una nga mga nila problema nila kasi tungod nga anduan ara man da naga-star sa ila balay nga wala man bala pangabuhi. So nagasalig lang niya sa pensyon sa amay kaya ba't nagutgutan gina nila yung pensyon sa amay nila wala kuha na lagi lang kiti muna nag-uyat sang ispading abi daw ang isa niya ni kabata kuha man ang may diferensya mo bala sa panglakat muna may mga edad na gidya 50 plus na ang isa 49 years old mo na ikaw mangod. So amo na sa ang sitwasyon dito sa ila pa ni Malay. Hindi ang magulang no ang naigo ya wala ya siyang diferensya pero na manghod ni sa duha ka magutod. Tingin pa puli naman to namon kasi tapos naman ang pagkadaga ancestor gid bala yang utod niya pailan ginila kaso ang may i-complain nila kung ano wala man sila sing may kwan tingin ano lang naton balaging incater lang naton ang nagakaigo sa problema nila. Pati mo to iging hold naton dire sa station iging sagod kasi 80 anyos na bala muna para lang nga makuan gid ang abi ang bata mo. So amo na iging cater lang naton ang nagakadap amo na ang kuan kay papuli na namo na nga may dito na lang sila sa ilaman nga lugar sa Bato. Tatlo lang gid sila kay wala naman kuan kaya na po Carla Kron kung of the name sa Gapon to sa kabalay kag liwat bala maglinaway basing kabataan naman blang ilabo ni may pito kag wasi kun mapuro naman tong amay nila bla mo Carla amo gina ang problema dira
Bombo Dennis, no? Kay ti isa lang ini sila kapuluyan nga ginaistaran Bombo Dennis. So kabay pa nga hindi na lang gid no balik ko anong may ara sa ila sining amay buliga na lang gid nila Bombo Dennis. Uy, katigulang naman sa amay nila at may ganun na kay kay benepisyo pa sila sa pensyon sa ila sinamay galing kay mo tabla basi ko na takto ng bato ni Sir Bataday basi na puno na bilang amay ni kay ti basi hindi man katilaw sa pensyon niya kay maabot pensyon niya gina kademo ni sing duwaya kung kabataan daw man ning rasong una na impito kuno kaga hinan o Santos pading iya nga batae. Sakto gina Bombo Dennis, no? Do na init na gilang ila siling amay ay ti madugay naman ini nila nga mga ginalalisan, no? Ang tungod mandara sa pension sa ila sining nga amay Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, susupiak naman yung kabahin. Anay preso, dakop sa patigay niya by bus operation sa katapos ng CDEU sa may Purok Malipayon, Barangay 35, syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. Ang mga suspitsado diri ang baging kilala kandaya Jake Jimenez, 41 anyos, kag residente sa nasabit nga lugar, ay ginakabig ini siya nga street level individual, kag ining si Eliza May Duhili, Eliza May Duhili, 24 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Dennis, nakabig man nga street level individual. Ang nakuha sa ilang paginakop, 1,500 pesos. Amo ini ang buy-back money. Nakuha man ini sila sa 9 heat sealed transparent plastic sachets ng suspected shabu. Isa ka bag o chest bag, 200 pesos na nagkainay nga denominasyon. Isa ka digital weighing scale. Isa ka disposable lighter na may arasang aluminum. Isa ka gunting. Isa ka pack sa plastic sachet. Kaga nakakuha man sa ila Bombo Dennis ang isa ka hitsel transparent plastic sachet amo ini ang buy basta item. So Bombo Dennis ang kabugaton nga nakuha nga suspected shabu nagabugat 26 grams kag nagabalor ini 176,800 pesos Bombo Dennis. Sari ini sa subong sa kustudiya sa Police Station 1 for proper disposition. So Bombo Dennis pamatian nato ng pakayag gikan kay Police Lieutenant Joven Mugato. Ang ating suspect din si Jake Jimenez, bali ang pinamonitor natin ini almost 1 week na pag kagi na mga alas 9:30 na tigayon ang bypass operation sa atong mga tropa diri sa barangay sa Purok Malipayon, barangay 35. Kaupo dyan yung nadakpan ang mga yung living partner ang munisili sa may Dihole, upod-upod dyan yung mga baligya diri sa may diri man siya ilang Purok. Actually, ang atong kandakan sang bypass operation, bali nagka-board lang ini sila direro ang suspect barangay 35 gid no ay 2015 nga dakpan ini siya sa pagbayular sang section 11 sang Republic Act 9165 sang 2021 na nakagwa ini priso ini dati sa Muntinlupa sa aton nga pagmonitor sa iya nag-umpisa naman ini almost sa nabato natin information almost 7 months na nga nagabarabaligya sa diri sa may Purok sa Purok Malipayon kag sa Subuman ang kanya nagabaligya man diri sa area sang barangay Singkang ari ang ang more or less ni estimate weight sang shabu ni 26 grams ay mga almost ang standard drug price ni is 176,800 pesos. Ang sa lalaki ni section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 kag ang upod ng babae is section 26 kag turnover section 1 karar natin ang mag-file natin yung kaso. Siguro mga Lunes ma-file natin. Bombo Dennis. So, ari na siya subog no sa kustudiya sa Police Station 1 for proper disposition, Bombo Dennis. Problema natin, bago lang nakaagi na mag-preso, the same nga kaso, balik naman na igdakawod lagro na kung nakanamattabla sinadulong ka na, galing kayo tiguro ayaw pakabuyan, amo na niya may kaman Bombo Carlati dispatching na priso siya pagka-priso at may kaiso gapon nga balik sa dati gawi guwasin balik sa gapon sa dati naman balik man gapon prisuhan.
Sakto gid Bombo Dennis no kung tani lesson na sa iya ang sining nadangtan before kay ti halina ini saya sa Muntinlupa Bombo Dennis nadala na gid ini saya sa Manila no hinabalik diri siya kay ti nakagwa na siya pero sa gihapon nag-engage siya sa illegal na droga Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa may nang report sa gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamig Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of Roll number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat Bombo Carla May Defensor. Mga balita tipo ni Bombo Carla Singaga pagpalagad siya tuntunan Bombo Reports first edition sa batayan nyo karon sa hapon sa Kusagabi Lasay ang atong sining lights on Christmas lights on ceremony sa may Bacolod Public Plaza kay before sa natin parade of lights nga hiwaton at kahapon tin nabisuhan naman nato sa mga turan sining pagpatagayon sa rerouting sa salakyan naton nga magalabay dira sa dalan sa Lacson magud sining parade of lights from Bisequino Drive Ramos area going to Rizal Lacson padulong sa may Bacolod Public Plaza mga kabinan. So sa mga gusto magsaksi karon pwede ka mo kadto sa may Bacolod Public Plaza before alas 6 kay alas 6 ang aton nga seremonya dili ko before pa para pa kamasyan nga parade of lights mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 19 minutos na nakalikas na alas 5 sa aga pagbalik siyempre tuntunan kung ang pinaka-latest nga result sa round of 16 nga hampang sa FIFA World Cup 2022. Sino ayan ang team nga nataktak na sa sining duwa ka mga matches nga ginpatigayon kagabi kag siniya nga kagahon. So ina, aton panambalikan makabinan, magkaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang Balik din po pala kayo sa Tuntunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos na nakalabay stock na nga las 5 sa aga. This time kami nakuha ang pinaka-latest nga resulta sa ginapanganay sa naton sa first two game, first two matches sa round of 16 sa FIFA World Cup 2022. Ginapatayin ko dito sa may pungsod Qatar. Oy, may duwa na ka-team nga na kakas, nataktak, disqualified na matapos yung maperde sa ila yang kasumpong mga kabinan. Sampang sin ko gabi, late kagabi, early this morning, ining duwa ka mga first two matches sa round of 16 sa FIFA World Cup mga kabinan. Ibang tabi kay Bombo Salde for the second, kung sino ining mga team nga nagkakakas na, nagkalataktak na sa round 16 matapos nga malutos sa ila kasumpong, kaya kung paano sila nagkalalutos, kaya daw ka dalag ko sa mga skoraw. Bisa pa niya kwaunta kung si Bombo Saldi for the second. Bombo Saldi, good morning, come in. Yes, may nga Bombo Dennis, no, sa aton nga mga kabombo, para diri sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates, no, Bombo Dennis, nag-umpisa na gid, nagsugod na gid ang group of 16, o kung ginatawag ni Bombo Dennis nga knockout rounds. Kay kada hampang sa kada hampang na di Bombo Dennis, may mapalos, kung may mataktak sa kada hampang, may ma-proceed hasta sa quarterfinals. Bombo Dennis, crucial ni katama, kay gamay mo lang di nga sala, posible nga hindi ka na makapadayon Bombo Dennis, no. Kagabi kag subong nga aga may duwa na ka teams nga naga-kontrahanay. Ang una nga hampang sa bahin sang Netherlands kag USA sang alas 11 kagabi, kag ginsundan sang hampang man sang Argentina versus Australia nga subong nga kagahon, alas 3 ang kagahon, Bombo Dennis, no? Bag-o lang gid natapos, Bombo Dennis. Sa bahin sang Netherlands versus USA, no, Bombo Dennis, nakapasulod sang 3 gid ka goals. Ang Netherlands nga nagresulta, Bombo Dennis, agud nga ang Estados Unidos o kunang team sang USA dito sa ginhampang nila sa Khalifa International Stadium, Bombo Dennis, na taktak na. Ang Netherlands nakabook na sa ilayang spot para sa World Cup quarterfinals na, Bombo Dennis. Busilon ang USB eliminated na. Last game na ni kagabi against sa Netherlands. Kaya naperde sila. Back to barracks na, balik Amerikana, Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis, no, sa malanta naton TK Andrea once nga na perde ka, wala ka na mo, hindi ka na makapadayon, laban-laban gid mamatamat naman panghimos ang USA matapos ni sang ilang hampang, Bombo Dennis. Nung ilang hampang nagtakop sa score nga 3-1, Bombo Dennis, no, 3 goals ang napasulod sang Netherlands, isa ka goal ang sa USA, Bombo Dennis. Na ibaluan naton, no, kay ang aton bala nga round of 16, Bombo Dennis, natunga ni siya sa duha ka Bombo Dennis, natunga sa duha ka bracket. Ang kada bracket na, Bombo Dennis, nga ang kada teams nga ginakontrahanay, ang Netherlands ni Bombo Dennis, amo ni sila ang top rank dito sa group A. Samtang ang kontra nila, ang USA, sa group B, amo naman siya ang second runner. Ang ako ng runner-up, Bombo Dennis. Amo na sang ilang flow mo, ang top versus runner-up sa next B. Tapos sa group C naman, ka group D, ang top naman kay runner-up gihapon, Bombo Dennis,
tubtob sa magakontrahanay Bombo Dennis no. Ti apisar nga nakapasulod sang isa ka goal ang USA no. Ti nahatagan gid sila sa dako nga kabudlayan sa ilaya nga pagkontra dito sa Netherlands. Nakaproduce sa mga saves nga ti mabulubudlay pero gakasalbar pa ni Mata Turner sang USA agud nga malikawan pagid nila bala Bombo Dennis kay madamo sa mga goal attempts sa Netherlands mo ti kun hindi niya punggan ti dako ang tsansa Bombo Dennis to nga base dako pagid katama ang gap sang ilang scores Bombo Dennis. Kaya mo na sila nga Bombo Salding at sinta ginawa bilog ang bulan ati kontak na Amerika ang Netherlands assure na ya para sa semi-final match, semi-final game ng Bombo Salde. Namagid Bombo Dennis. Pero sa hampang ni nila no kagabi Bombo Dennis, ang USA Bombo Dennis, ang Amerika, sila ni Bombo Dennis sa first period no, sa first half display ako sa first half Bombo Dennis, sila gid niya ang may pinakamadamo nga possession sang bola. Abot sila nga nara sila masami ang bola, sila ang may pinakamadamo nga tsansa sa pag-goal. Ti apang hugot gid ang depensa sang Netherlands Bombo Dennis. Wala gid sang may mapalaron nga napasulod. Apang ti didto na game kulang ang ila bala nga depensa sa final third na ako nanyara na Bombo Dennis sa mga 60 minutes ang hampang. Dito na sila nagamat-amat huyang Bombo Dennis kaga dito na sila natatagid gin na ulo ayawan gid sila sa Netherlands Bombo Dennis no. Kung sino bumusal sa first quarter sa kampang wagid may naka-score ang score tanan sa second quarter na. Yes, Bombo Dennis no sa ti nauna nga nakascore although ti nauna gid man niya nga nakascore Bombo Dennis ang Netherlands ti sa 10 minutes pa lang ya Bombo Dennis ya nakascore na yang Netherlands although nga mas damo ang possession no sa bahin sang USA ti Bombo Dennis ang goal siya nga una nga nakapasulod diya amo gid ang Netherlands. Kumbaga talagsa lang makakaput sang bula pero goal pa asintado. Terrible. Kung sa mga basket ang lagpat ko sobra pa tanda mo. Amo gid Bombo Dennis no. Ti ang una nga nakapasulod sang goal amo ni siya si Memphis Depay nga sa 10 minutes to nga hambal ko na kagina Bombo Dennis abot silingon umpisa pa lang sang hampang nakapasulod na ti ginsundan antes matapos ang first half Bombo Dennis kay ang ilang 45 minutes ang first half Bombo Dennis may additional sila nga time sa ika 46 minutes o kon sa 1 minute nga additional dito nakapasulod naman si Dali Blind Bombo Dennis no sang ilang ikaduha nga goal bali ang ilang first half natapos sa 2-0 wala gid nakapasulod ang USA pisar pa yang ara sila masami ang bola Bombo Dennis. Mabulubudlayan to sila daan kay ti kung magka-score ka na ya kung nagtunag sa first half na silampang nakapasulod na duwaya ang Netherlands no makapoy-kapoy ni sa Amerika nga lagson sa second half sa inampang maligo pag second half ko to binudlayan sa kinapuyan sila pumaylo at least nakabawi sila nakapasulod sila isa. Amo gid Bombo Dennis no kay medyo medyo kung hindi bakod-bakod ang imong Bombo Dennis once nga matambakan ka na sang 2-0 medyo daw maluya ka na Bombo Dennis ti naunahan na sila sa 2-0 nga daan sa first half pa lang Bombo Dennis no ti pang apisar sina sa second half Bombo Dennis mayo kayang ginpasulod nila nga substitute si Haji Wright sang USA nakapasulod sang isa ka goal sa ika 76th minutes sa hampang Bombo Dennis no team yara na sila sang 2-1 na kuntani pang ti dasig man ang Netherlands Bombo Dennis gilayon man nila nga ginbawi ang ilang duha ka goal nga lead no pinaagi kay Dumfries Bombo Dennis
sa ika 81 minute manog tapos ng hampang Bombo Dennis ang 90-minute game. Dito man nakapasulod si Dumfries, nagresulta sa 2-1 akon 3-1 nga score Bombo Dennis. Bango diri no ang Netherlands akon ang Orange ni panawag sila Bombo Dennis akon orange kun sa English nga nangin runners up man ni sila sang 1974, 1978 kag 2010. Bali kilala gid dyan Netherlands bango dya mas ami sila nga nakasulod sa ara na bala sa Bombo Dennis sa lapit na lang sa championship. Although tinga wala agad nagadangat sa championship, pati mabaskog na nakatama Bombo Dennis makasulod kada sa runners up sa mga team sa pila ka World Cup Bombo Dennis. Sa subong na extend ang ilang unbeaten streak sa 19 makon man na Bombo Dennis 19 ka sunod-sunod nga mga kadalagan sa hampang kagati qualified na sila para makasulod sa World Cup quarterfinals Bombo Dennis. Kag ang ila ni sunod nga makontra no kasunod ang kasadalom nila nga bracket Bombo Dennis ang nasunod nga naghampang man ang alas 3 bungaga Argentina versus Australia Bombo Dennis. Ang nagdaog sa hampang ang Argentina abot silingon ang Netherlands makontra nila sa masunod naman no although may pila pa ka mga hampang pero sa masunod sila na ang magakontrahanay naman sa next part na sang bracket ang Netherlands kag ang Argentina Bombo Dennis. Kadto naman kita bala Bombo Dennis sa hampang sang Argentina versus Australia Bombo Dennis no ang hampang ni nila ginpatigayon sa Ahmad bin Ali Stadium nagtakop ni Bombo Dennis sa score nga 2-1. Medyo thrilling pa Bombo Dennis balaw kay daw antes matapos ang hampang yan daw mapata sa Australia. Moged Bombo Dennis no mapalaron nga natapos gid nila ang 90 minutes game Bombo Dennis although nga may additional being 10 minutes pisar sila napabilin sa Argentina ang ilang 2-1 lead Bombo Dennis no. Ang una diri nga nakascore gid akon ang first player nga nag-score para sa Argentina sa diri sa round of 16 si syempre ang ginabantayan gid sa madamo ang pinakakilala sa ilang team ang isa man sa pinakamakilala nga football player sa worldwide Bombo Dennis no si Lionel Messi. Siya ginis ang ilang top player naka-score sa ika 35 minutos sa first half Bombo Dennis no. Dira lang sa first half mula na siyang isa ka naka-goal sa bahin sang Argentina nakasiguro sang 1-0 lead antes matapos ang first half. Sa second half na Bombo Dennis dito na nagdugang-dugang ang tensyon kay ang Argentina may tuyo man nga mag-lead sang 2 ka puntos parehas dito sa Netherlands nga may 2 points advantage. Ginsundan nila sang isa pagid ka score pinaagi kay Alvarez sa ika 57 minutos ang hampang Bombo Dennis 2-0 na. Mayo-ayo lang Bombo Dennis kay ang Australia wala gid na wadan sang paglaom. Naging pangitaan gid sang paagi nga makagol man Bombo Dennis pinaagi ni siya kay Goodwin Bombo Dennis no sa ika 77 minutes ang hampang nakabawi ang Australia nakahatag sila sang isa ka goal nagresulta sa 2-1 Bombo Dennis nga score no sa karon ang Australia kag ang USA parehas na Bombo Dennis tak na magapanghimos na magapauli na kay tapos ng ilang role diri sa FIFA World Cup 2022 although apisar sa Bombo Dennis dako nang abutang para sa record sang isa ka team nga makasulod sa group of 16. Correct no kay sa bisan sa group sa 32 nation pala nga nag-compete diri sa FIFA World Cup dako na ba ning bugal para sa ila mo kay ini nga mga team sa ila to nga lugar sa ilang butan tabi sila lang district or area sila na yung pinaka the best mo galing kiti sa pinakadamo nga the best dapat maselect agad ang the best among the best so sila ang Australia ang Amerika tak-tak na sa round 16 pwede sila pangimos puli sa ilang lugar ang Argentina kag ang Netherlands
assure na for semi-final game, semi-final match sa Bomosalde. Amo gid Bombo Dennis no ti eksakto gid ang hambal mo Bombo Dennis 32 na ka mga pungsod pinilian na gani Bombo Dennis. Madamo na nagkumpit antes lang makaangkon sang spot dira sa nahibuluhan gani naton duwa lang ka Asian countries na nakasulod diri sa group of 16 ang Japan kag ang South Korea Bombo Dennis bugal na sang Asia Bombo Dennis ti amo na kabudlay no amo na kahugot ang competition antes ka palandara makasulod sa 32 countries nga magahampang sa FIFA World Cup ti ano pagidaihan nga makasulod ka sa round of 16 ti bugal na nakatama para sa USA para sa Australia Bombo Dennis nga nakasulod sila apisar nga ti sa first round sang group of 16 sila ang pinakauna nga nataktak. Tayo mo nang kwanta ba kung sino rin mataktak sa 8 ka mga nasyon, ti subong taktak na Australia kag Amerika, may anong pang mataktak dira, so mabilis sila diri Bomosalde 8, ang 8 na amo ning mainkwentuhan ay for semi-final, then ma-eliminate naman ng 4, ang 4 nga nabilin amo ning kwentro for the final champion, first, second, and third Bomosalde. Amo gid Bombo Dennis ti sa masunod nga mga hinampang hindi pa ni mapakta ng dalagan Bombo Dennis kaya hambal gani nila isa mo lang di ka gamay nga sala gamay lang da nga hambal tabi nga daw wala pulso haw ang inyong hampang ti bisan nga bakod kamo nga team bisan nga kilala kan na kamo dira sa FIFA World Cup Bombo Dennis dako gid ang tsansa base mapukan kamo sa diri pa lang sa round of 16 Bombo Dennis. Kasi sa round of 16 yung Bomosalde pag naperde ka kakas nga na mo way labot ya sa elimination to ya nga maperde ka may another daw 2 games ka pa yang mampangan nga pwede ka pa kabawi ma-qualify ka pa para sa round 16. So di sa round of 16 makabinahan sa mga kabombo naton ang enkwentro na isa lang ang enkwentro pag perde ka pangimos puli Bomosalde. Amo gid mo Dennis wala na diya bother ya kung ano ka man be kung 1 point lang da imo 1-0 score lang da bisan 1-0 lang na Bombo Dennis sulod ka na ikaw na da makasulod tak na tong mas manubo bisan maka-score ka pa da sang 6-5 nga puntos biskan 5 goals mo da kung naperde ka kakas ka gid gihapon Bombo Dennis kay hindi na ni point system hindi kay gaangay dito sa group matches Bombo Dennis no sa diriya once nga mataktak kaya hindi na importante kung dako ang goals mo kung damo ang goals mo perde ka gid Bombo Dennis amo lang na ang ila di mo nga ang duwa lang ang imo nga padulungan sa hampang madaog ka o kon mapierde ka makasulod ka sa next round o kon mapauli ka matawag nga knockout match kaya kung maperde ka knockout kaya iway ka lang gid babay FIFA 2022 Bomosalde. Mo gid Bombo Dennis ti basi ang iban matingalat paano bikong patas kay damo kita sang team dito sa group matches nga nagapatas Bombo Dennis 0-0 1-1 2-2 ti paano na bikong magpatas diri no sa group of 16 Bombo Dennis ang regulation once nga mag-draw sila sa ilang hampang ti halimbawa 0-0 tagaan ni sila additional nga 30 minutes ti sa 30 minutes dapat may tag-on gid may madaog. Lawig-lawig na Bombo Dennis ang 30 minutes. Dapat nga may madaog. Ti apang paano kung wala sa may magdaog? Another extension? Ay, hindi na mag-extension Bombo Dennis. Ang igahatag sila ay ng penalty kick Bombo Dennis bala. Amo na siya magiging mangin deciding game Bombo Dennis sa kada team yati mansig manda ang mga top players sa ilang team kung sino ang makagol sa amo na nga pamaagi Bombo Dennis. Sa Bomosalde dili lagadaganay mo sa penalty kick bla no kay ti kusa kon sa panganay mabudlay pasudlo ng bola terrible maka-alerto sa goalkeeper diri sa penalty kick kasi malutsan mo ang goalkeeper lang pakabatanda ang magsipa kabalo magdiskarte ay gasala man ang goalkeeper kung din makadtong bulaw ti kusad kalutsan ang kontra dra naga-goal o da pagi sa penalty kick nagadaog ang team Bomosalde. Amo gid Bombo Dennis kay syempre pressure ka tama
Kaya ang gato bangay duwa lang katawo mo. Correct. Ang goalkeeper kag ang striker. Sa offensive nga team. Ti kung magamo na Bombo Dennis, dako na nga pressure para sa goalie, sa goalkeeper. Correct. Kay base makalusot sa iya ti siya gid ang balasulon. Oh, paway mo gid madakpan tong bola, way mo gid masagang to, duwa lang gyud ka tubangay. Magad Bombo Dennis. Ito yung iban dyan, yung kiss Bombo Dennis, makita natin, tamo artista diri sa FIFA World Cup. Disendo matandog lang sa sing kabalag ko do, simbo do, gintapuhol sa no? Magad Bombo Dennis, kaya kung kiss ang ila, dara nga ginalagas, nga base mo lang masalaan pa nga foul. Once nga ma-foul to, Bombo Dennis, mahatagan sila sa penalty kick. Ang penalty kick, mas dako ang ilang chance nga makascore. Makasulod. Tsakto na Bombo Salde, no? Kasi mga auto na siya makita. So, tuway man to siya matandog. Sa mga nagligid-ligid. So, iyak nag-guessing mo to, sulok-sulok sa sing kontra yung niyang player. Galing kiti, among ginako no, ha? Kung diskarte, gamay pro as mentioned mo Saldi ni Sir Dennis Daniel Rosenligad aton nga interview to itong hindi saman sa mga football expert naton nga ti subong niya may mga pila ka mga ruling ang FIFA nga gina-implementar like angay na sa to ginambalaga ni like kon abi ang bula magtandog sa kamot sang player so possibility hindi ginatama tandog mo hindi gina pwede pwede siya ma-call ma-foul siya nga ti subong niya ang ruling ginalantaw ginalantaw na iya sing mga official tapos may camera gina-review na kung napagtandog sang bula sang player resulta bi pagsipa sing sa player kaya naglupa ng bula nagtandog sa kamot at hindi niya consider nga foul. Pos niya kunungod yung idya nga daw ginpunggan gitandog ang bula nga tamo niya makonsider na siya nga foul bumusaldi siguro nakita mo guro sa mga sa mga official labing sistema. Nga mo na may mga rulings na ginapang ligwat or ginapanami pagid para at least daw fair man bilang hampanga o bumusalde. Amo na siya Bombo Dennis no, ginamayara sila magluwas sa live referee nga ara mismo sa field Bombo Dennis. Amo na nga mayara pagid sila sang AVR, Assistant Video Referee. Correct. Kay sa tion nga may questionable call dira Bombo Dennis. Gina-review nila sa video. Makita nila kung foul gid man to bala para ya mahisayran Bombo Dennis, mapiho kung tutuod gid man nga foul si Bombo Dennis. Sige, bumusalde, bantayan ta niya. So, duwa ng taktak, Amerika at Australia, sino ay masunod nga anong pagka mga countries o football team ang mga pukan sa sining padayon nga round 16, bumusalde? Bantayan nato ng mga masunod pagid no nga mga hinampang diri sa round of 16 sang FIFA World Cup 2022. Ini si Bombo Zaldi Foro the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Damo salamat na Bombo Salde, Foro the second. So, tanong kailan, taktak na Amerika, taktak ng Australia sa round of 16. No? Assure na yan Netherlands ka Argentina para sa semi-final match. Laton na matapos ang nabilin nga mga anom ka team, tanom ka mga matches, kung sino diri ang daog. So, mo naman sa mga enkwentro for semi-final. Subong 16 team, taktak ng duwa, may pila pa nabilin, 14. So may ara pa diri sa anom nga makakas. Ang anom ni, ma-disqualify kung maperde na sila. So mabilin di, 8 na lang ka-team. Ang 8 sini, i-matching naman kung sinong maperde diri sa 8, ang 4, mataktak naman. So ang 4 ang muna maaway for the final round, for the championship, first runner-up, second runner-up, and third runner-up. Mga binansos na ito na ang Australia, why na? Perde na sa Argentina. Ang Amerika, why na? Perde na sa Netherlands, sa first 2 matches, sa itong round of the 16. Kagabi, kagahon, sa padayon karon ngayon ng panganay sa FIFA World Cup 2022 sa may pungsod Qatar. Bantayan nyo gapon dito sa Bombo Radio Bacolod, mga pinaka-latest kag mga update sa aton pagtutok sa FIFA World Cup 2022. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Pilipinas Standard Time, 46 minutos na ang nakalabay sa takna nga
las 5 sa aga mga kabinan. So di kita na mga kabinanawa. Kita kadto sa pagpinato mga talakayan aton sini of course sa gyapon aton sini nga patayong pag-agdasin nyo sa aton si Juan to Panalo Part 21 promo patayong paghulog sa mga entry para mag-angkon sang adlaw grasya adlaw pamasko adlaw kasiyahan sa Juan to Panalo Part 21 promo kasi naton ti Lunes ug Biyernes adlaw magilalawag kita nga mangin winner sa aton sini Juan to Panalo Part 21 promo tag sa winner magabaton sang padya balor sa 1,000 pesos, 500 pesos cash, kag 500 pesos nga worth sang gift pack o kon pinutos nga regalo mga kabinan. Ti may 500 ka na, may grocery ka pa, pwede na magamit para sa pang-Luchi Boy na. Siliyang bulan sang Disyembre. Of course, natos yung promo 1 to Panalo Part 21 promo. Magalawig ini until January next year para sa aton sining grand draw sa pitong kasimana nato nga pagpanagtag sa mga premyo adlaw bilog gapong sud Pilipinas kapin 6 million pesos nga balorya sang pagpamadya ang gintigana para sa inyo. Lakip na din aton sining 1 million pesos grand prize sa aton sining grand draw plus sa grand draw magluwas sa 1 milyon pesos meron pagkikita apat katag 50,000 pesos nga premyo tag sa ka rehiyon. Sa isa ka rehiyon may mga daw 50,000 Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region mga kabinan. So di kita na iyo kay sa Lunes mag-anunsya na magita sa aton sining second week winner. Subong aton ginabaton nga mga entry para sa week number 3 mga kaibigan. So paano kung dili makapasakop? Of course nato na alam kita sa mga proof of purchase, mga produkto nga pwede ninyo magamit nga proof of purchase. Mga nilagyan ninyo sa pag-angkon sa adlaw-adlaw nga regalo, adlaw-adlaw nga pamasko, adlaw-adlaw nga kasiyahan di sa 1 to Panalo Part 21 promo. Of course, magbakal sa ang Ladies Choice Mayonnaise. Namin ni Pangwan butang sa salad on may himo kada hamburger butangan man or ini nga mga palinuto abi nga pwede mabutangan sa Ladies Choice Mayonnaise especially subong nga holiday season Ladies Choice Mayonnaise mag-reunion na with my one and only love so ang photo sina mo nagawiton mga proof of purchase, isa lang ka-empty stand-up pouch or sachet or label sa mayonnaise or sandwich spread sa Ladies Choice, pwede ninyo na nga magamit nga proof of purchase. Of course, subungaga sa nagapakape sang Nescafe, Nescafe, bango na with Nescafe. Ang photo sina, gamita nga proof of purchase. Duwa ka-empty sachet, sang Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams pwede na nga mangin proof of purchase. So duwa sina kaya mga empty sachet sige na balaton nga Nescafe Creamy White, Nescafe Original kag Nescafe Creamy Latte pwede nga mangin proof of purchase. Pwede naman magamit nga proof of purchase sa napagid na ang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack mga kaibigan. So isa na iya ka Twin Pack sa Nescafe goods na nga proof of purchase sa napagid. Ang Nescafe Classic 2 grams o kuning stick bala sang Nescafe tatlo ina ka bilog tatlo ka empty stick or pack sang Nescafe Classic 2 grams pwede man nga mangin proof of purchase. Ano pagid ang pwede magamit yung proof of purchase baka damo kita sa mga pilian nyo lang para mangin alagyan nyo sa pag-angkon sang papremyo naton. Ari man diri ang Orocan subong Paskwa basta gusto mo na reguluhan si Mrs. ang kuan bala bulutangan bayo or nanoda nga gamit ihimo sang Orocan pwede gid ka mo makabakal
kadto ka mga suki nyo nga mga department store, arada ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. O pagbakal nyo sa Orocan, ano mga produkto sa Orocan, may sticker na tapik or may dala, may hatag sa inyong kupon, ang may taka bombo, radio promo. So, kung gamiton nyo, isa ka sticker sa Orocan or isa ka kupon, pwede na siya as proof of purchase. So, pwede magamit ang puto sang Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Ito mo na gamiton tayo sa pagluto natin, pangpanamit, pangpasabor. Sa ato niluto, baka namin subong Domingo, pwede kayo kaluto adobo. Adobo, bing manok, baboy. Gamitan mo sa Silver Swan, sukang puti, terrible. Guwapo ang sabor, no? Ang puto siya di pagyaboy. Isa lang ka stand-up pouch or sachet or levels ng Silver Swan vinegar, foods na, nga mangin proof of purchase. Of course, hari madali ang kupon sang R40 sa jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkon sa kupon? Of course, sa inyo plano ng pagbakal sa mga Alaska rilo, subong bulan sa Disyembre, pang regalo, o maprinda mga muna sa alas nyo kag rilo, dalaan nyo sa mga sangasang R40 jewelry, pangutag sa isang katos ka pesos ng balor sa alas kung rilo inyong mabakal, o maprenda, agaan ka mo iya sang coupon, no? So kung dako nga kantidad, damo coupon no bato nyo, damo kamo sa entry nga mo, dako ang tsansa nga magadaog. Of course, ari man diri ang isa sa mga food supplement naton, pangpabo sa aton immune system, sini nga bulan sa Disyembre, halos masako tanan, no? Wasi maglalobat kitabla, para mabalik ang aton kinanon nga mga elemento sa lawas. Mag-inom kita sang panyawan, Panyawan basta seed marketing, tatak magaling, no? Ang inyo lang gamiton, ang putos lang sa payawan, kapsula imnan nyo niya, no? Isa lang ka-empty blister pad or banig, isang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, goods na nga proof of purchase. So, ina nga mga produkto, mga proof of purchase na ito, simple lang ginimo nyo, isilod lang sa long white nga sobre, no? Long size, white nga sobre, ordinaryo tablang sobre, isulod nila mga proof of purchase, silyuan mayo ang tagsa ka sobre. Din sa guwa sa sobre, ibutay mo si kompleto ngalan, address, edad, contact number, proof of purchase, week number. So ang atong pinapamaton subong entry, week number 3. Kag permahan. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may perma. Sa right side ng sobre, buta ito si promo title, 1 to Panalo Part 21 promo, sa Bombo Radio kag Star FM care of Bombo Radio Bacolod. Ihulogin na sa mga drop boxes. Palapit sa inyo, tagsa ka mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or diliman sa palibot iya sa syudad sa Bacolod, or mismo diri sa atong studio. Bukas kita dari 24 oras, Lunes to Domingo, bisan holiday, bisan Paskwa, bisan New Year, pwede gininyo mahulog, mahapit, madalabay, inyo silang entry sa atong studio. Aralin drop boxes na ito, no? Sa atong lobby, sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, mag-monitor, maghumati, from sign to sign off, kay anytime today, nagalawag kita sa aton nga winners. So, stagtan aton ka mga winner, may alam ka mo sa anong oras sa pag-claim sa inyong sining padya. No? After malawag inyong ngalan, 6 hours lang, ladto ka mo din sa studio para ma-claim ninyo inyong sining premium. Dala ka mo sang valid nga ID mga kaibnan. So kung damo ka mo entry nga mahulog, dakong tsansa nyo, dadlaw makadaog, dakong tsansa nyo nga makabaton ka mo sang regalo, adlaw-adlaw. Kaya of course, ato sini grand draw, next year, grand draw natin, 1 million pesos cash ato sini nga grand prize. 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio ka sa FM, hulog na, padala na mo sa inyo sini nga mga entry. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nagkalabay sa takna nga las 5 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Christmas countdown, 21 dias na nabilin bago mga botang adlaw sang Pasko. Lanta panahon din pagpalagay siya platuntunan Bombo Report sa First Edition. Tambay na kamo sa mga balita ng tipon sa Bombo Radio Bacolod. Of course, karoon sa media sa aton siniya Santos nga Misa. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod.
Basta Radio. Bumbo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 4 sa bulan na sang Disyembre sa itong 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa atin naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 21 kadlaw na lang nabilino kon 21 days to go before Christmas. Kagkaroon kanto nakita sa aton nga headline sa aton nga balita lokal, temporary road closure ipatuman sa pila ka bahin sa Bacolod kadungan sang parade of lights nga patigayunon karon sa hapon. 16 ka mga local government units sa Western Visayas nagpasar sang resolusyon sa pagban sang firecrackers samtang nagahilapit ang holiday season. Legal Counsel na punong barangay Nole Villarosa nagpanindugan nga magapabilin ini sa pwesto bilang kapitan apisar sang dismissal order nagikan sa Office of the Ombudsman sa balita national. Pagpasiga sang Christmas tree sa Malacanang, ginapangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi. 30 million pesos nga balor sang smuggled yellow onions na kumpiskar sa Department of Agriculture kag Bureau of Customs sa dalagko nga mga vans. Sa balita international, US President Joe Biden kag Prince William nagkitaay sa Boston. Sa balitang espesyal, pinakatigulang nga tortoise sa kalibutan nagselebrar sang iyay ka 190 nga kaadlawan. Sa balita sa negosyo, good news sa mga motorista. Oil price rollback, ginalauman sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, Netherlands kag Argentina sulod na sa World Cup quarterfinals matapos nalutos ang Estados Unidos kag Australia. Sa balita sa entertainment, singer nga si Eric Santos nagsulat sang emotional goodbye letter sa iya nagtaliwan nga iloy. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga.
Amo yan tumakabumbukaton niya mga headlines sa karon sa ilo nakita sa detalye nasa nato nagapangunang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes Kag Bombo Zaldi Foro the second kikaron. Sa ilo nakita sa detalye nasa naton nagapangunang balita lokal. Kadungan sang pagpatigan sang Parade of Lights sang STI West Negros University Subo nga adlaw, Desyembre 4. Mayara sang temporary road closure, one-way, two-way kag rerouting nga ipatuman sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, ang pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw alas 2 ang takna sa hapon Subo nga adlaw, Desyembre 4. Ini ang assembly time sang tanan nga magapasakop sa Parade of Lights kag alas 5:30 ang takna sa hapon o kun alas 6 man mag-umpisa na ang parada sa Ramos padulong sa Rizal Street. Maliko sa natuo sang Rizal padulong sa Bacolod Public Plaza. Turn left sa Gatuslao kag magadiretso tubtob sa makasulod sa West Entrance o kun sa atubang gid sang plaza. Suno kay Liba ang parade ang pasakaw pa akon pag-akuparon ang sandalan o kun fully occupied ang southbound lane kag dugang sang isa pa ka lane nga iya sa northbound. Gani ang mabilin nga lane sa northbound ang pwede nga maagyan sa mga salakyan padulong sa norte ang isa na lang. Samtang ang southbound naman ang mag-aagi sa Gatuslao kag sa Aguinaldo Street suno kay Bitaw Head pa akon sa Bitaw Head. Pagasiraduhon ang bugos nga Lacson area halin sa Ramos padulong sa Rizal. Pagliko naman sang parade sa Rizal, ako paron sa gihapon ang tatlo ka mga lane kag ang mabilin isa na lang ka lane padulong sa east nga direksyon tubtob sa dalan Lacson bangod matapos ang dalan Luksin totally closed naman ang dalan suno kay Liba. Sa tion nga matapos na ang Parade of Lights, magabalik man sa normal ang dalagan sang trapiko. Ang Parade of Lights sang STI West Negros University ang tuigan man nga ginapatigayon sa bulan sa Disyembre apang ini ang nauntat lamang bangod sa COVID-19 pandemic kag subong lamang ginpatigayon liwat kag ginasuportahan man sang LGU. 3/4 sa aton nga dalan like today di ba for 4 lane na siya, so i-fully occupy nila ang southbound plus isa ka lane nga iya sang northbound. So meaning ang northbound mabili na lang na siya is 1 lane na lang. So ang 1 lane niya na amo na pagagamiton sa mga all northbound vehicle going north. Ang south naton will be diverted to Gatuslao and Aguinaldo. Ang kaban sa pagpayag ni Police Major Junji Liba ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang preparado na ang mga kapulisan sa ginalauman nga pagdinaguso sa mga tao sa pagbukas sang lights on ceremony sa Plaza sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ramel Sarona, kapin 50 ka mga miyembro sa mga kapulisan nagikan sa Bacolod Police Station 1 kag Bacolod City Police Office ang iga-deploy subong adlaw sa lights on ceremony. Ginhingyo ni Sarona nga magsuksok sa gihapon ang publiko sang face mask kag hindi magtumpok-tumpok bangod nga sa karon yara pa ang COVID-19. Kahayag ni Sarona ang hatagan sang seguridad ang mga personal nga gamit kag kung posible nga bilinan sang tawo ang panimalay agod nga magbantay. Samtang may buluan nga mayara sang naplastar nga road closure ang Bacolod Traffic Authority Office para sa opening sang lights karon sa hapon. May mga deployment na kami nga pagahimuon nga para ma-secure ang vicinity sa public plaza kag may mga road closures man ipatuman ang bitaw ta. Stations kami halin sa BCP ang mga personnel naman nga ika-deploy buwas mga 50 personnel tanan na. Mentally what sa Pumloyo nga i-observe talang gyapon ang wearing of face mask kag likawan man gyapon ang pagtumpok-tumpok sa mga sainay sa mga Pumloyo para at least may mga preventive measures man. Nabatian si Police Major Ramel Sarona ang hepe sa Bacolod Police Station 1. Samtang 16 ka mga local government units sa LGU sa Western Visayas ang nagpasar sang resolusyon sa pagban sang firecrackers samtang nagahilapit ang holiday seasons. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, 15 ka munisipalidad kag syudad sang Iloilo sa Region 6
ang naglikarar sang banning sang firecrackers kung sa tiin 3 sa 15 ka mga banwa ang nagikan sa probinsya sa Negros Occidental nga ginakipan sang banwa sang Don Salvador Benedicto, Manapla kag Pulupandan. Suno kay Borio, wala nakasaad sa report nga nabaton sa mga ini kun tubtub san o ang banning. Pang sabahin sang pamunuan sang Police Regional Office 6 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Leo Francisco. Nagapanugyan sa mga pumuluyo nga tubangon ang pagsaulog sang bagong tuig nga malayo sa peligro kag ang swerte sang tawo nakadepende sa gihapon sa pagpanikasog. May yara na kita nga 16 tanan ka mga munisipyo nasulod dira isa ka city, ang Iloilo City nga nag-declare sang firecracker ban sa sini nga Christmas and New Year season nat. Kay makita man nato no ang kumbaga ang kapiligro sining mga firecrackers nga ginapagbawal gani naton. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Ginpasalamatan sang chairman sang Committee on Markets sa sangguniang panglungsod sa syudad sa Bacolod ang mga tenants sa 3 ka merkado sa syudad bangod dako na ang nangin improvement sa pagbayad sang arrears. Sa interview sang Bombo Radyo kay Councilor Celia Flor sa pagchekyar sa mga ini sa collection report sang City Treasurer's Office, makita nga ang collection rate sa arrears sa mga merkado ang dako kung ikumpara sa nakaligad nga tuig sa pareho nga binulan. Samtang suno kay Flor sa Manukan Country naman mayara sang 2 ka tenants nagikan sa 17 ka mga nagpirma sang compromise agreement sa syudad. Nagpanugyan man si Flor sa mga tenants sa Manukan Country nga dapat sundon sa maining nakasugtan nila sang syudad angod sa pagbayad sang ila arrears bangod sa ilang local market resolution. Ang wala nag-update sa pagbayad sang ila arrears ang masiraduhan. Kay according sa nag-report kahapon from the City Treasurer's Office, though from the 17 or pilan as lagan 18 compromise agreement, ang medyo duha gid kuno ang daw ay pagidya ka why gid payment, why gid bala movement no ang ilang ang ilang arrears. So duha ka stalls gid no, so siling namon they have to ilagsong gid ilang December. Namatian si Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets sa sangguniang panglungsod sa syudad sang Bacolod. Kaya sa ito nakatapusan nga balita lokal, nagpanindugan ang legal counsel na Barangay Tangob, Punong Barangay Nole Villarosa nga magkapabilin ini sa pwesto bilang punong barangay. Apisar nga mayara inisang dismissal order nagikan sa Office of the Ombudsman, magluwas na lang kung mayara na ang mga inisa nabaton nga mando nga maghalin na ini sa pwesto. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Cesar Distrito, mag-file ang mga ini sa gihapon sang motion for reconsideration sa Court of Appeals. Suno kay distrito ang pamatbat sang ombudsman ang ginpagwa bangod wala nakasabat si Villarosa sa ginfile nga motion for reconsideration sang complainant sadto. Sunod diri ang mga kaso nga ginapangatubang sang kliyente sini ang kabahin lamang sang hassle sa trabaho sini bilang punong barangay. Sunod sa abogado na magapangita ang mga inisang legal remedy agod nga mapamatud-an niya ang kliyente sini ang inosente sa ginfile nga kaso batok sa iya. Naibaluan nga nagugat ang reklamo sa tuong 2019 sang ginbakbak ang portion sang kodal nga nasakupan sang private property apisar nga ginabusugan na sini ang team sang barangay nga nagapatigayon sang clearing operation sang road obstruction nga hindi pagtandugon bangod yara pa ini nakasulod sa propiedad sini sa Barangay Tangob, Bacolod City. Nga wala nakasabat si Kapitan Noli sa iyang comment sa ginfile nga motion for reconsideration, medyo ang decision hindi pabor sa iya. But we will exercise again as I said because we still have the right to file a motion for reconsideration or an appeal sa ining kaso. And for the time being, he will remain as punong barangay until such time nga kung may magpamanaog nga order para sa magbakit, and we will deal with that. We will cross the bridge when we get there. Ang kabayan sa pagpahayag ni Atty. Cesar Distrito, ang legal counsel na Barangay Tangob, Punong Barangay Nole Villarosa. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Amoyan ito mga kabumukat ng mga balita lokal, karon bantin naman nato ng atubang balita national, international kaiban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligad gid lamang sa pila ka importante nga pahanumdom.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa chocolate hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Radyo Bukol Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Nagkaroon nantes naton nga kantuan ang atong mga balita national, international kagiban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update gikan sa Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy o famen yaran sa piyakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, ang easterlies ang nagaapekto sa pungsod. Ang Metro Manila kag nabili niya bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may pagpanaguob labi sa eastern section tuga sa easterlies o kung localized thunderstorms. Ang Luzon ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa makusog nga paguyop sang hangin sa naaminhan na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paguyop sang hangin sa nasidlangan tubtob naaminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob sa kasarangan nga pagbalod. Samtang santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, 6% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 5 km per hour nga may partly cloudy. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 49% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Kawayan, 23 to 32 degrees Celsius, 7% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, 9% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 11 km per hour, partly cloudy. Butuan, 23 to 31 degrees Celsius, 11% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour, nga may partly cloudy.
Ang adlaw nagbutlag alas 5:52 sa bunga aga kag magatunod alas 5:24 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo aton nga weather update gikan kay Bombo Weather Center. Halin sa aton nga ako na gikan kay Bombo Macy Ofamen kakaron. Sa ilo nakita sa detalye, nasa natin kapangunang balita nasyonal. Ginpangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpasiga sang Christmas tree sa Kalayaan Ground sa Malacanang kagabi agud nga markahan ang Yuletide season. Sa iyang speech, ginpahayag sang presidente nga ini ang labing unang kahigyonan nga nabatyagan ang Christmas vibes matapos ang COVID-19 pandemic. Suno kay Marcos, 3 ka tuig nga wala nakaselebrar sang Pasko ang Pilipinas kaya nga isang nakaandan sa mga Filipino. Sunod diri ila ginhimo ang tanan agud niya masiguro nga ang kada bata sa pungsod ang makaangkon sang Pasko kag ini ang maayo nga goal. Sunod sa iya subo nga Christmas, apisar sa mga pagpanghangkat ginpahayag ni Marcos nga blessed sa gihapon ng mga Filipino. Ang pagpasiga sang Christmas tree sa Malacanang ginsundan naman sang fireworks display. Ang Christmas tree ang puno sang locally made paroles nga nakigbahin sa isang bituin, isang mithiin, isa ka lantern making competition na lakip sa mga nagtambong sa event mo Sunday Vice President Sara Duterte, former First Lady Imelda Marcos, former President Gloria Macapagal Arroyo, House Speaker Martin Romualdez ug pila ka mga miyembro sang gabinete ni Presidente Marcos. So 3 taon na tayo hindi nakapagpasko na Pasko na kagaya ng Pasko ng Pilipino. Dahil iba talaga ang pagdiriwang ng Pasko pag nasa Pilipinas ka. Wala ka nang makikita na kahit saan sa buong mundo na mas masaya na tao kapag nagkapasko at lalong-lalo na para sa mga bata. I always have believed that Christmas is really for the children. And so we have done as everything that we can to make sure that every child, every Filipino child has a Christmas. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang kapin 30 million pesos nga balor sang smuggled yellow onions ang nakumpiskar sa Bureau of Customs kag Department of Agriculture sa mga container van suno sa DA kahapon. Ang ginabanta 100,000 kilos sang yellow nga sibuyas ang nadiskubrihan sang Nobyembre 29 samtang nagapadayon ang gobyerno sa pag-imbestiga sang kakulang sang sibuyas sa pungsod. Ang items ang ginmisdeclare bilang tinapay o pastries. Sa statements ang ahensya nagapakita man ang mga importante nga mga dokumento ang shipment ang wala nag-undergo sa maskinano nga food safety regulations. Suno kay Agriculture Assistant Secretary James Layog, ini ang nagatugas ang dako nga risgo sa mga konsumidor kasubong man sa local agri-fishery sector bangod ang mga cargos ang posibleng nga carriers ang transboundary diseases. Igarekomendar sa mga otoridad nagikan sa Agriculture Department sa Bureau of Customs ang pagpasaka sang kaso. Sa monitoring sang DA ang presyo sang kada kilo sang pula nga sibuyas ang nagsaka sa 300 pesos sa pila ka mga wet market sini nga semana. Sa karon wala pa nakadesisyon ang ahensya kung mag-import ang pungsod sang pula kag puti nga sibuyas. Kag sa ato nakatapusan nga balita nasyonal, makikita si UN Special Rapporteur on the Sale and Sexual Exploitation of Children, Mama Fatima Singhate, kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya sa masunod nga semana. Suno kay DOH Spokesperson Assistant Secretary Miko Clavano. Si Singhate ang magabisita sa ilang opisina sa Miyerkules, Desyembre 7, matapos ang investigasyon ni Rimulya. Sunod diri ang tinutuyo sa meeting amo ang makapabutyag si Rimulya sa pagpasalamat sa UN representative sa pagbisita sa Pilipinas kag agod nga masabat ang maskin ano nga pamangkot. Nga mayara ini matapos ang iyang pagbisita sa nagkalain-lain nga local government units o LGUs sa pungsod. Kindugang man sa Justice Spokesperson nga luyag ni Rimulya nga hatagan si Singhate sa more macro perspective to isa sitwasyon sang online sexual abuse kag exploitation sa mga kabataan. Igi-explicar man ni Rimulya ang role sang national government sa pagtapos ang criminal activities kung sa diin involvado ang mga minor de edad. Ini ang labing una nga pagbisita sang isa ka UN Special Rapporteur sa idalom sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kalabing una sa pungsod sa sulod sang 7 na katuig.
Sang 2016, ginkanselar ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang 2017 scheduled visit ni Sadto UN Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or Arbitrary Executions Agnes Calamard matapos ang negatibo nga mga komento tuhoy sa kontrobersyal nga drug war sang iya administrasyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Samtang kanto na kita sa detalye na sa ating pangunang balita sa luwas ang pungsod. Gindesignar sa Estados Unidos ang China, Iran, kag Russia sa mga pungsod nga ginakabig particular concern sa idalam sang Religious Freedom Act bangod sa severe nga mga violation suno kay US Secretary of State Antony Blinken. Suno kay Blinken, ang mga pungsod nga gindesignate bilang countries of concern ang ginakipan man sang North Korea kag Myanmar. Ang nakigbahin o kon nag-tolerate sang pila ka mga severe violations sang religious freedom ang Algeria, Central African Republic, Comoros kag Vietnam ang nabutang naman sa watch list. Ang pila ka mga grupo lakip ng Kremlin-aligned Wagner Group, isa sa pribado nga parliamentary o kon paramilitary organization na aktibo sa Syria, Africa kag Ukraine ang gindesignate man bilang entities of particular concern. Suno kay Blinken, sa bilog nga kalibutan may mga gobyerno kag non-state actors nga nagaharas, pamahog, nagapriso kag nagapamatay sa mga individual bangod sa ilang pagpati ganing Estados Unidos ang hindi magtolerar sa nasambit ng mga pagpang-abuso. Suno sa paderi, welcome sa Washington ang oportunidad niya makikita sa tanan nga mga gobyerno agud nga ma-outline ang concrete nga mga tikang agud sila ang mapanas na sa listahan. Kag sa katapusan nga balita international, nakikita si US President Joe Biden kay Prince William sa Boston kung sa din ila ginistoryahan ang nagalain nga klima. Samtang nagatindog ang air sang corona sang Britanya sagwa sang John F. Kennedy Library and Museum nga wala sang overcoat, ginmuno ni Biden nga tuman katugnaw ang tiyempo. Nagkadlaw naman si Prince William kag ginpahibalo ang presidente nga sang sila ang nagabot sa pungsod sang Miyerkules nagabubo ang ulan. Ang hindi maglapaw sa isa ka oras nga meeting ang natigayon samtang yara sa Boston si Prince William, kaupod ang iya asawa nga si Kate para sa Earthshot Prize Award Ceremony nga nagapromote sang solusyon sa environmental challenges. Natabuan man nga yara si Biden sa syudad agud magtambong sa isa ka Democratic Party fundraiser. Matapos ang paginunano nagsulod ang duha sa JFK Library Complex agud tapuso ng ilang meeting nga komportable. Suno kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre, si Biden nga nag-host man sang isa ka dinner para kay French President Emmanuel Macron sa White House sang Webes ang nagalook forward nga makikita kay Prince William. Samtang sa balita nga espesyal, nagtungtong na sa edad nga 190 anyos ang ginakabing nga world's oldest tortoise, ang Seychelles giant tortoise nga si Jonathan. Makitaan siya sa St. Helena sa South Atlantic, ang lugar kung saan napatay ang defeated French Emperor nga si Napoleon Bonaparte sang 1821. Kung basehan ang shell measurements, ginapahayag nga na-hatch si Jonathan sang 1832. 50 katuig ang nakaligad, ginsaylo ini sa UK Overseas Territory, halin sa iya gintiniran sa Seychelles. Yara subong ang tortoise sa Plantation House, ang official residence sang St. Helena Governor. Ginaselebrar ang iya kaadlawan paagi sa mga aktibidad bilog nga weekend lakip na ang pag-issue sang special stamp. Ang highlights sang selebrasyon ang mga pagpagawa sang iya nga birthday cake nga human sa iya nga paborito nga mga pagkaon. Subong mga 2022, ginatagan si Jonathan sang Guinness World Records title bilang oldest living land animal sa kalibutan. Subong nga bulan, siya man ang ginkilala nga oldest tortoise ever. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Kaya karoon sa ilo na makita sa aton niya balita sa hinampang. Nakapasulod sang 3 ka goal sa Netherlands kag naluto sang Estados Unidos sa hampang sini kagabi sa Khalifa International Stadium sa Qatar kag nakabook na sang spot sa World Cup quarterfinals. Nagtapos ang hampang sa tunga sang duha ka pungsod sa score nga 3-1. Apisar nga nakapasulod sang isa ka goal ang USA ang naghatag sang gamay nga pagpanghangkat sa ilang nga kontra. Nakaproduce ang mga spectacular saves si Matt Turner sang USA agad nga malikawan nga makaangkon sang mas mataas pa nga scoreline ang Dutch, samtang ang opposite sinin number nga si Andres Laporte ang wala naman masami nga ginatawag. Apisar nga nag-enjoy ang Amerika sang malawig nga periods
sang position sa possession nga first half display. Ang kakulang sang composure sang final third ang nagpaluto sa ila. Samtang kalmado naman ang Dutch samtang isa-isa nga ginapasulod ang ilang goals. Una nga napasulod ni Memphis Depay kag Daley Blind ang mga goals matapos gin-assist ni Denzel Dumfries sa content kag first minute sang first half. Added time. Napasulod naman sang second half substitute nga si Haji Wright ang isa ka goal para sa Estados Unidos sa 76th minute kag nagdangat ang score sa 2-1 apang na-restore ni Dumfries ang 2-goal lead para sa Netherlands sa 81st minute bango diri ang Orange nga nangin na runners up sa 1974, 1978 kag 2010 ang gin-extend ang ilang unbeaten streak sa 19 ka hampang kag qualified na sa World Cup quarterfinals. Samtang sulod naman sa quarterfinals ang Argentina matapos nga nalutos ang Australia sa score nga 2-1 sa World Cup round of 16 kaina. Ang Argentina ang mangin kasumpong sa Netherlands sa masunod nga round. Si Lionel Messi ang nakapasulod sang goal sa iya nga ika-1000th career game. Kaya si Julian Alvarez naman ang nakapasulod sa ikaduha nga goal. Si Messi ang naghatag sa Argentina sang 1-0 halftime lead batok sa Australia kung sa diin wala nakapangaman ang goalkeeper nga si Matt Ryan. Nakapasulod naman sang isa pa ka goal ang Australia sa second half pinaagi kay Enzo Fernandez. Apisar nga may pila ka mga nervy moments sa hampang apang napabilin sang Argentina ang lead kaya nakuha ang kadalagaan sa score nga 2-1. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo. Atensyon sa mga motorista. Good news! Ginalantaw nga maganubo ang presyo sang diesel kag gasolina sang 2 pesos kada litro sa Martes. Santo sa forecast ang oil industry expert. Yari ang report ni Bombo Glorified El Shario. To you, the week report. Atensyon sa mga motorista. Good news! Ginalantaw nga magadubo ang presyo sang diesel kag gasolina sang 2 pesos kada litro sa Martes santo sa forecast ng oil industry experts. Ang diesel ang magadubo sang 1 peso and 70 centavos tubtub 2 pesos kada litro, samtang ang presyo sang gasolina ang ginalauman niya magadubo sang 1 peso and 90 centavos tubtub 2 pesos and 10 centavos kada litro. Ang kerosene naman ang ginalantaw nga magadubo sang 1 peso and 30 centavos tubtub 1 peso and 60 centavos kada litro. Sunod sa oil industry experts, ang factor sa forecast sa pagnubo sa presyo amo ang nagalala kaso ng COVID-19 sa China sa diin ang domestic demand. Alin sang Enero, subong nga tuig, ang presyo sang gasolina ang nagsaka na sa 17 pesos and 75 centavos kada litro, 33 pesos and 85 centavos kada litro para sa diesel, kag 26 pesos and 85 centavos kada litro para sa kerosene. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 22 centavos. Samtang, sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 62 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 24 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 28 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 99 centavos. Samtang, sa average naman sa presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 50 centavos tubtub 66 pesos and 70 centavos ang presyo sang premium. Kag 70 pesos and 15 centavos tubtub 73 pesos and 15 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glorified El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Amoyad tong kabugusan naman niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa katapusan, kami nang inyo nang tag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaudi Foro the Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Kagkaroon nato naman nga katuan ng aton nga patrol kay Bombo Carla may defensor para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles. Parish siya rin sa piyak linya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Salde, mayong aga, no? So, susubong dive kita dali sa Our Lady of Candles Parish, sa subong aga, para at least nga, po kung para masubaybayan o kung magtatambong naman kita ng sa Santos nga Misa subong nga aga Bombo Salde. So, pag ulang kinatapos, no, ang rosary. So, before sa Misa, may ginapatigayan dali nga rosary ang simbahan sa Our Lady of Candles, Bombo Salde. So, subong di madamo naman sa mga tagsuglimba ang padulong diri subong aga Bombo Salde. So subong diri sa area sa Our Lady of Candles, no, brand out diri subong. Pero sa gihapon madulong naton sa gihapon, no, ang Santos nga Misa kay ti brand out lang man yan, no, wala gid sa may makapugong sa Santos nga Misa nga ikahala naton subong agahon Bombo Salde. O kung nga aga. Amo gid Bombo Carla ti mapangitaan sang paagya ti sa karon diri sa aton nga mga pumuluyo, no, bisan nga gani nga layo ti nagakapalabot man gihapon naton Bombo Carla ang misa pinaagi man sa aton nga radyo kay sa aton nga Facebook live Bombo Carla. Sakto gid Bombo Salde, no, sa aton sini nga mga kauturan nga hindi nigid kaya nung magpadulong sa simbahan sa gihapon, mapamatian nila, no, makasimba ini sila sa gihapon pagi sa aton sini nga 630 kHz Bombo Salde. Te kumusta sa karon ang tempo dira Bombo Carla kang kadamuon sa mga sumilimba? So for subong Bombo Salde, okay gina nga aton sini nga panyempo, wala man nagaulan pero question diri nga nag-brand out, pero so far mayo ang aton sini nga panyempo. At ihapon sila nga mga tagsumlimba diri ti aga pa ini sila. Madamo naman ang nagapadulong diri nga mga tagsumlimba diri sa Our Lady of Candles Parish, Bombo Salde. The first Sunday sang December, Bombo Carla, lauman na ning sunod nga mga inadlaw ang pulaw aga pa nga pagbugtaw sa mga pumuluyo, Bombo Carla. Yes, sakto. Patayan na lang gid ang simbang gabi. So, excited naman ini tanan kay nagalapit na aga Christmas Bombo Salde. Sa Bombo Salde, magasugod na ang Santos nga Misa. Mayong aga sa inyo mga kauturan ko kay Kristo. Ang atong tigsakdak sa sining Santos nga Misa amo ang Knights of Columbus. Aton ilikop sa sining Santos nga Misa ang mga katuyuan para sa kapahuayan sa mga kalagnanday. Lolita and Celedonio Poncioso, Butch Marquis Lim, Nestor Gabalda, Raimundo and Rita Gabalda, Carmen Hencaya, Marina Florencio and Isabel Custodio, Doris Aragon, Fe Salgado, Lorenzo Litonua, Judge Ramon de Lariarte, Hermelina de Lariarte, Alfe Giganto, and Candelario, Felma Telebrico Taracena, Arturo Acar Jr., Saturnina Panoy, Severo Celeste Jr., An Heraldo Tomazar, Consuelo Ibardolaza, Napoleon Ilidan, Emilio de la Cruz, Hernan Miraflores, Henry Lee, Salvador Canoy, Giovanni Preta, Candido Hensole, Nonoy Gatilla, Serafin Gallardo, Joffre de los Santos, Joel Huertas, Edgar Jonela, Marshall Buelba, Alan Baer, Domino kag Father Dan Sitchon. Kag para sa pagpasalamat sang Lux Christi 3rd year anniversary, kag nursing board passers Jade and Monique, kag para sa healing ni Dolores Wenco. Ari na kita karon sa ikaduwa nga Domingo sang Adbiento. Kag aton pamalandungan ang tema nga nagasiling, pag-aman sa pagkarisang Ginoo. Sing may kalipay sa aton tagipusoon aton atubuon si Kristo, paagi sa aton celebrante, Reverendo Monsignor Felix Pasquin, palihog magtindagan tanan.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sang Espiritu Santo, ang Ginoo iyara sa inyo. Sa masalimuot natin nga panahon subong, ayhan sa gihapon na kulangan kita sa pagigugma, kapag ka mainawaon. Apang, sa Jesus dugay nga nagkari. Ang pamangkot sa aton subong amo sini. Ano ang ginhimo naton sa maayong balita ni Jesus, sa pagigugma, katarungan kag paghidait. Napatindog na bala naton ang mga dalanon sang integridad, kag pagkatampad, sang pagsalig sa Dios kag sa isa kag isa. Tordihanda nato ang atong kaugalingon sa paghalad sining Santa Eucharistia. Kilala naton kaginulsulan ng aton mga kasalanan. Nagakumpisa ko sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko matuod sa hunahuna, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa aton ako matuod nga sala. Busgan ko kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahin nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, ituyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Magamuyo kita, o gamhanan kag maluluyon nga Dios. Sa amon pagsugata kay Kristo, hindi pa gitugot na mag-upang sa amon ang mga kabalatan na kanon, kundi suno sa imo kaalam. Tutuyo kami sa iya, agod maambit namon ang iya himaya. Ginapangayo ang imo agi kay Kristo imo nakagamon Ginoo. Maragakabuhi kay karyo pud sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katigan. Ang halangdon nga propeta Isaías Mangamuyo kita, o gamhanan kag maluluyon nga Dios.
sa amon pagsugata kay Kristo, hindi pagitugot nga magupang sa amon ang mga kabalakang nga kalibutanon, kundi suno sa imo kaalam, tuytoy kami sa iya, agud maambit namon ang iya himaya. Ginapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang halangdon nga propeta Isaías nagpahayag nga ang manluluwas isa ka tawo nga nagabag-o sang kalibutan, kag dalon sa sini ang pagidait sang Dios, tungod siya napun-an sang Espiritu sang Dios. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang harianon nga linahi ni David kaangay sang isa ka kahoy nga gimpulod. Pero subong sang pagpanalingsing sang puno sang kahoy ang ginpulod, subong man magabangon ang bag-o nga hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sang Ginoo maghatag sa iya sing kaalam, sang ihibalo kag sang abilidad sa paggahom sa iya mga tao. Makilala niya ang kabubuton sang Ginoo kag magakahadlok sa iya, kag may kalipay sa pag-alagad sa iya. Hindi siya maghukom paagi sa iya makita, o kon paagi sa sugid-sugid lang. Paggahukman niya ang mga imol sing nagakaigo, kag apinan niya ang kinamatarong sa mga mapainubuson. Sa iya mando, ang katawhan pagasilutan, kag ang mga malaot nga mga tao magakalamatay. Magagahom siya sa iya mga tao, sa katarungan kag kamatuuran. Ang mga lobo kag mga karnero magaopdanay nga may kalinong, kag ang mga leopardo magaluko upod sa mga tinday sang kanding. Ang mga tinday sang baka kag ang mga tutoy sang leon magaupnanay sa pagkaon, kag ang mga magamay nga mga kabataan amo ang magatatap sa ila. Ang mga baka kag mga uso magasalo sa pagkaon, kag ang ila mga tinday kag mga tutoy magaluko si may kalinong. Ang mga leon magahalab sa mga dagami, kaangay sang mga baka. Bisan ang lapsag hindi maano kung maghampang sa iya, malapit sa dalitan nga manog. Sa sayon ang balaan nga bukid sang Dios, wala sing butang nga makakahalit o kun malaot. Ang duta mapuno sa pagkilala sa Ginoo, subong sa mga kadagatan nga puno sang tubig. Ang adlaw magaabot ng bag-o nga hari halin sa linahi ni David, mangintanda sa mga kapungsuran. Magatipon sila sintingob sa iya harianon nga syudad, kag magapadungog sa iya. Ang pulong sang Dios. Kabay nga sa iya panahon magaluntad ang pagkamatarong kag ang kauswagan sa paghidait magapadayon. Tudloi ang hari sa paghukom suno sa imo pagkamatarong o Dios. Ipaambit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan, agud magahari siya sa imo nga tawo suno sa katarungan, kag magagahom siya sang matarong sa mga imol. Bahay nga iya panahon magaluntad ang pangmatarong kag ang kauswagan sa paghidaid magapadayon. Kag bahay nga sa iya panahon magaluntad ang pagkamatarong kag ang kauswagan magapadayon samtang nagasanag ang bulan.
Ang iya ginarian magalambot halin sa isa ka dagat, tubtub sa isa halin sa suba Euphrates, tubtub sa ukbong sang duta. Ginaluwas niya ang mga imol nga nagapanawag sa iya, kag ang nawad-an kag mga pinatumbayaan. May kaluoy siya sa mga maluya kag imol, ginaluwas niya ang kabuhi sa mga nawad-an. Kabay nga ang ngalan sang hari indi gid pagkalimtan. Kabay nga ang iya pagkabantog magapadayon subong sang adlaw. Kabay nga ang tanan nga pungsod magadayaw sa iya. Kabay nga ang tanan nga tawo magpangayo sa Dios nga bendisyonan sila. Subong sang iya pagbendisyon sa hari. Kabay ang tanan magpangamuyo para sa iya kalipayan. Ang kasulatan sang daan nga kasugtanan, nagpabilin nga buhi, sang paglaom sang katawhan sang Dios. Aton man ginaambitan ang ina nga paglaom, kag ginapangamuyo naton nga ang tanan makaambit man sa sini nga paglaom. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, ang tanan nga nasulat sa kasulatan ginsulat sa pagtudlo sa aton. Agud nga paagi sa pagpailob kag pagpalig-on nga ginatudlo sa aton sa mga kasulatan, may paglaom kita. Kabay nga ang Dios ang ginagikanan sang pag-ilog kag pagpalig-on, mag-isa sang inyo nga pangunahuna paagi sa pagsunod ninyo kay Kristo Jesus. Agud nga sa isa lamang katingog magadayaw ninyo, sintingob ang Dios, kag ang amay sang aton Ginoong Hesukristo. Gani, magbiyatunay kamo para sa imaya sang Dios. Subong nga ginabaton kamo ni Kristo. Kaya ang nagasiling ako sa inyo nga si Kristo mangin isa ka alagad sa mga Hudeo sa pagpahayag nga ang Dios masaligan sa pagtuman sang iya mga saad sa ila bantog nga mga katigulangan kag agud nga magadayaw man ang hentil sa Dios tungod sang iya kaluoy. Kaya ang kasulatan nagasiling, gani magpasalamat ako sa imo sa tunga sa mga hentil. Mag-aamba ako sa mga pagdayaw sa imo ngalan. Ang pulong sang Dios. Si San Juan Bautista nagkari sa pag-aman sa mga Hudiyo para sa pag-abot sang manluluwas si Hesukristo. Ang iya mensahe sadto anay nagapadayon man tubtub karon, magbag-o sang inyo mga paginawi, mangin bukas sa iya espiritu. Para sa Ginoo, maghimo kamo sa Nagabot si Juan Bautista. tatlong adalan nga iya pag-aagyan kang ang tanan nga katawhan makakita sang kaluwasan gikan sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo.
bago ni Juan nahimo sa bulbul sang kamelyo, kadang iya paha panit. Ang iya kalanon apan, kagdugos sa talon. Ang tao nagadugok sa iya, halin sa Jerusalem, halin sa bugos. Siling siya, may nagasinggit sa disyerto, amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sing tadlong nga dalan nga iya pagaagyan. Ang bayo ni Juan nahimo sa bulbul sang kamelyo, kagangiya paha panit. Ang iya kalanon apan kagdugos sa talon. Ang tao nagadugok sa iya, halin sa Jerusalem, halin sa bugos nga probinsya sa hudiling sa inyo nga makapalagyo kamo sa kaakig sang Diyos. Sa iya puno. Ang tagsa kakahoy nga wala nagapamunga sing maayo, pagkatapson, kagihaboy sa kalayo. Na lang bagabot. Pamatod ininyo sa inyo mga pagkahinulsol kamo, pero ang magkakaring dadason sa akon, magabautiso sa inyo sa Espiritu kag sa kalayo. Gamhanan pa siya sa akon, kag hindi gani ako takus, bisan sa pagbitbit sang iya sandalyas. Ginauyatan na niya ang iya inog pahangin sa pagpain sang tinggas sa mga upa, sa iya upa. Dayon pagatipuno niya ang tinggas sa iya nga tambubo, pero pagasunugo niya ang upa. Sa kalayo ba hindi gid mapalong. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Suno sa ginintroduce sa aton kaina, ikatatlo ini nga tuig subong, anibersaryo sang isa ka singing group diri sa aton sa parokya, ang Lux Christi. Lux, Latin, nagkakahulugan, light. Kag samtang nag-anibersaryo ang light of Christ, nag-brown out pa. Light, brown out. Pero nagapati kita na it is when the sky is at its darkest that the stars shine at its brightest. Amen? Mga kauturan, happy anniversary sa aton Lux Christi. Palakpakan natin sila. Ikaduha. Brightest. Amen? Mga kauturan, happy anniversary sa aton Lux Christi. Palakpakan natin sila. Ikaduha, ang aton nga simbahan may pangayoon kuntani sa inyo. Sarang ninyo inamahatag sa second collecta. Ano ang pangayoon sa aton simbahan sa inyo? Sa second collecta, amo nga, ang matipon naton sa second collecta, iga pasanag naton sang aton simbahan. Ibakal naton sa mga Christmas lights. Pasanagon naton ang aton simbahan, kay ang matao sa aton, amo ang nagadala sing kapawa. Abdan sang Ginoo diri kalibutan nga ginaputos sang kadulom.
nagkarisa sa pagdalasing kapawa. So simbolo ang isa ka simbahan nga masanag. Kag sino ang makapasanag sini? Ang mga sumilimba. Karon makadto kita sa aton nga mga balasahon. Sa Isaías nga propeta, maayo gid nga klase sang pagsulat ang iya. Nagasiling siya, maginpili ang Dios nga isa ka pamilya nga gikan sa sina magahalin ang hari, ang Mesiyas. Ginatos katuig ang nagaligad, kag matigayon ina. Halin sa pamilya ni Jesse ang iyang ngalan. Nag-anak sa kay David. Maayo gid nga hari si Haring David. Nag-anak sa kay Solomon. Apang mga kauturan, ante sina kag even during the reign of David and the reign of Solomon, kag sa mga consequent nga mga hari. Mga kauturan, wala matigayon ang ginabuko sang Diyos. One simple reason, tungod sang ila unfaithfulness. May kasugtanan sila. Kamu ang akong tao, ako ang inyo Diyos. Kag bilang Diyos, tumano ninyo ako. All throughout the years, mga kauturan, ginahimo sang Diyos ang iyang bahin. Faithful siya sa tao. Every now and then, sa side sa mga tao, unfaithful ang tao. So ginahandom, san umaabot ining Mesiyas nga ini? Kag gintagna ni Isaías nga propeta, magaabot gid na siya. Kag kun magabot siya, amo ini ang mga palatandaan. Sa bukid sang Sion, amo ini ang hambal ni Isaías nga propeta. Aton gid tandaan, ang mga lobo, the wolf, kag ang mga karnero, magaopdanay nga may kalinong. Wolf and sheep, natural enemies. Kaunon gid sang wolf ang sheep. Ang mga leopards, magaluko upod sa tinday sang kanding. Ano nga image ang ginahambal diri ni Isaías ka propeta? Kalinong, pag-updanay, maayo nga relasyon. Ang mga tinday sang baka kag ang mga tutoy sang leon, magaupdanay sa pagkaon. Baka kag leon, usngabon gid sang leon ang baka. Apang sa ginatagna ni Isaías nga propeta, pag-abot sang Mesiyas, amo ina ang matabo. Ang magkaaway, magaupdanay sa pagkaon. Magaluko, kag ang mga tinday, kag ang mga tutoy, magaluko nga may kalinong, ang mga leon, kaangay sang mga baka, magaupdanay, kag ang lapsag, a baby, tupad sang manog, hindi pag-anon sang manog. Ano ang vision ni Isaías? Katahom nga vision para sa katawhan, para sa aton. Maayo nga relationship. Maayo nga pagtinamdanay. Maayo nga relationship, mga kauturan. Butang balon ni Isaías, lantawa, bisan gani ang mga sapat nga magkaaway, nagainupdanay sa kalinong. Isa ini kaleksyon para sa mga tao. Ano naman iya ang tao? Bisa makabati kita sa duha ka tawo, daw ido kag kuring.
ang tao daw nagsapat na. Whereas sa pananaw ni Isaías, sa pag-abot sa Ginoo, ang sapat nangin malinong kag daw nangin tao. Apang ang tao daw nangin sapat na. Magkaaway. Nga kauturan, ang tema naton subong, ihanda naton ang aton kaugalingon sa pag-abot sang Ginoo. Ang mga bato-bato nga dalan, ang mga tiko nga dalan tadlungon, ina wala sing liwan ang aton relasyon sa isa kag isa. Sa sulod sang balay, sa mga magkalaingon, kag sa sulod sang aton parokya. Ihanda ng aton kaugalingon ang tiko tadlungon. Ikaduha nga balasahon. Sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nabalaka si San Pablo sa mga taga-Roma nga community kay daw may faksyon, duha ka faksyon. Kag ining duha ka faksyon, pirmi lang nagabunggo anay. Ang siling ni San Pablo sa ila, untatina ninyo ina. Mga sumulunod kamo ni Kristo. You are followers of the Lord Jesus Christ. So abi-abi sa isa ka parokya, sa isa ka simbahan, may amuman sina. Si San Pablo subong nagahambal sa aton untatin na ina. Kag ano ang aton himuon? Number 1, be respectful of one another. And number 2, be charitable to one another. Be respectful for one another and be charitable for one another. Respeto. So amoy ng handom ni San Pablo sa mga taga-Roma. Faksyon kamo. Abion tati na ina. Mag-isa kamo. Magrespetuhanay kamo. And be charitable to one another. Pulong sang Diyos. How do we take it now? Pulong sang Diyos. Paano natin ini batunod? Holy Spirit, please touch our minds and our hearts. Ebanghelyo. Si San Juan, amo ang manog preparar sang pag-abot sang Ginoo. Nagawali si San Juan, maginulsol kamo sa inyong mga sala. Kambyuhi ang inyong nga pagpangabuhi. Kaya ang Ginoo maabot na. Ang ginarian sang Diyos maabot na. Natandog sila sang wali ni Juan Bautista. Kag ano ang palatandaan nga sila nagkambyo sa ila pangabuhi, kag sila nagahinulsol. Kadto kamo sa suba sang Hordan, kag magpabunyag. Ang ilang intiende amo ini, magpabunyag, ilusong nimo ang bilog nga lawas ang tawo, do pariho nga napatay na siya. Dason magabutwa siya, bag-o nga kabuhi. So amo ina ang ilang nga pagbunyag, repentance, paginulsol sa mga sala. Ang mga ordinaryo ina, ang mga tao, ha? Ang grupo sa mga gamhanan sa Jerusalem, mga Pariseyo, kag mga eskriba. Amo ini sila ang may manggad, amo ini nagakapot sang gahom. Luyag man, nga baton, magsulod sa ginarian sang Diyos. So, nagpabunyag man sila. Ano ang hambal ni San Juan sa ila? Sang pagkakita ni Juan sa mga Pariseo kag Saduceo nga nagapabunyag, nagsiling sa ila, mga kaliwat sang manog. Sino ba lang nagsiling sa inyo nga makapalagyo kamo sa kaakig sang Diyos?
Pamatud-in ninyo sa inyo mga buhat, nga nagahinulsol kamo sang inyo mga sala. Ang wasay handa na sa pag-utod sang kahoy, sa iya gid puno. Ang tagsa ka kahoy nga wala nagapamunga sing maayo, pagatapson kagihaboy sa kalayo. So mga Pariseyo, luyag ng mga pabunyag, pero nakita ni Juan Bautista ngang ilang nga pagpabunyag, ritual lamang. Ritual, kag external. Ang ginapangita ni Juan Bautista nga pagbag-o sa bunyag sa tagipusoon, a change of heart. Para sa mga Pariseyo, eksakto na ina nga magpabunyag tapos na, pero ang tagipusoon amo man gihapon. Ipakita ninyo sa inyo buhat, mga kauturan, babalik kita nga ang maayo nga pag-amuma, pag-abot sa Ginoo sa relasyon naton. Ipakita naton nga makita sang Ginoo nga ang aton pagtinamdanay daw bunga nga maayo. Daw bunga nga maayo. Ang wasay naama na itapa sa puno sang wala nagapamunga sing maayo. So mga kauturan, amoy nitanan ang pulong sang Dios nga nagapapreparar sa aton sa pag-abot sang Ginoo. Change of heart, improving our relationship with one another. Amo ina mga kauturan, maghanda kita kay ang Ginoo mag-aabot sa aton pagpangabuhi. Tanan kita palihog. Nagato ako sa isa lamang ka Diyos sa may nga magagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga sa Hesus Kristo. Bugto nga anak sang Diyos sa ginanak sang Amay. Sa wala pang kalibutan. Diyos gikan sa Diyos, kasanag gikan sa kasanag. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sang kinaugali sa Amay, pagi sa iyang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tao, tungod sa aton kaluwasan, danaog sa gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Maria nga Biren, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tao, ginlansang sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto sa ginlubong, kag nabanhaw sa sikatlo kadlaw, sunod sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuho sa Amay, kag magkakari sa liwat, nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi, kag sa mga minatay, kag yaginarian wala sing katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Nagambal sa paagi sa mga propeta, nagato ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika, nagato ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sang mga sala, nagapaabot man ako sang pagkabanhaw, sang mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa aton Ginoong Jesucristo, agud mabuligan niya kita sa pagaman sa kalagyan para sa ang katawhan sang Dios magpakita sa kalibutan subong sa matuod nga nawong ni Jesucristo. Mga muyo kita.
Bugos Agud ang mga lider. pagkari sa aton kag sa kalibutan. Magsiling kita, magkari ka, Ginoong Hesus, magkari ka. Magkari ka, Ginoong Hesus, magkari ka. Agud ang simbahan mangintampal sa Espiritu Santo, kagagod ang katauhan sang Dios magpakita sa kalibutan subong sang matuod nga nawong ni Hesukristo, mga muyo kita. Magkari ka, Ginoong Hesus, magkari ka. Agud ang mga lideres sa mga pungsod, mamati sa tingo Uwi nato ang atong pagtuo sing may kaiso kag wala kompromiso, mga buyo kita. Ginoong Jesucristo, buksi kami sa Espiritu sang kaalam, pagkaisog, nga nagapanghikot sa imo, baguha kami sa imo karon kag sa mga tuig sang mga katuigan. Nakakuya pa mo mag-auto, dagan. Pangabuyo kamo mga auto, dagod ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, kamay makagagahom sang tanan. Batunon untas ang ginawan sakripisyo sa iyong mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayan sang iyangalan, sa aton man kapusdanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo namay, kabay nga malugpayan ikaw, sang amon mga dulot kag mga pangamuyo, kag bulige kami, kay hindi kami makasalig sa amon kaugalingon kay kasarang
ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa iyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Bayan naman sa Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takusa kang gid magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo kaysang pagpaubos niya sa iya kaugalingon sa iya nauna nga pagkari subong tao. Iya gintuman ang plano nga imo ginbukos ang una pagid kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sang kaluwasan agud nga sa adlaw sang iya mahimayaon nga pagbalik. Madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw. Ganyo pod sa mga angheles, mga arkanheles kag tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaambak kami sang walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos gani ipadalang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesus Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya ginpanagtag sa iya mga gintuton-an nga ragasiling, magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kaini ang mga konlawas, nga gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iya iligin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis kaini amang kalis ang akon dugo ang dugo sang bago kag walay katapusan kakasugdanan may gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kanamay, amang ginalad sa imo ng tinapay sa kabuhi, ni kali sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa ngandumanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga pagataku sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumagi mo simbahan na lapnag sa bugo sa kalibutan, himpita siya sa paghigugma apod sa amon Santo Papa, nga si Francisco, sa amon Obispo, nga si Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente,
kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag nga amon subong ginapamisahan, nga nagtaliwan nga may paglaom nga babanhaw, dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, matunas la sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kag sa amon nga ari karon nagasimba, kag nagaupod sa sining santos nga misa, kaluoy kami. Kag bendisyon ni ang nagakinahanglan sing pagbulong kag pag-ayo. Ang mga nagapasalamat kag ang may mga special intentions. Agod maambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Dios, upod kay San Jose iya esposo. Upod sa mga apostoles kag kay San Sebastian kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo, Diyos Amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungkol kagin sugo, sa katan madluluwas kasunod sa iya gintudlo, mga muyo kita, si may dako nga pagsalig. Luwason ba kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inad. Law. Buligid kami ang maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami, sang bulahan nga ang nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang paghidayat sa Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Magatagay kita sa paghidayat sa O Ginoong Kristo ka nagsiling sa imo mga apostoles ang paghidait. Nilabilin ko sa inyo
Ang akong paghidait, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ng amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag suno sa imo ginsiling. Atagi siya sing paghidait kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi ka na gahat. Ayari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos na magsulod ka sa akong puluyan, apang imitan lamang isa ka pulong kag magayong akong tanan. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espirituhanon nga pagkalawat. Ako ni Jesus, nagato ako ngayara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa nga akon bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ko pagtaguti nga maghamulag ako sa imo. Amen.
Palihog magtindag ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, imo kami ginsagod, paagi sining langit nun nga kalanon, tudloy man kami sa paggamit sing maayo, sang mga butang nga dutanon, kag sa pagpakamahal sa mga butang nga langit nun, ginapangayo namon ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sing makadali para sa mga ihibalo. Aton gid ginapasalamatan ang aton sponsor sa sining Santos nga misa, amo ang Knights of Columbus. Madamo gid nga salamat. Sa madason nga semana, 3 nga Domingo sang Adbyento, ang aton sponsors amo ang mga masunod. Sa 6:30 sang aga, Apostleship of Prayer. Sa 9 sang aga, Greensville 2, Community of Hope, kag Colp. Kag sa 6 sang gabi, Guardias de Honor de Maria. Sa maabot nga December 7, 2022, Miyerkules nga adlaw, mayara kita sing Advent Recollection sa 5 sang hapon diri sa aton simbahan. Palihog magdala sing ballpen kag ipaalinton ini sa iban. Kag sa maabot man nga December 8, 2022, Webes nga adlaw, Fiesta Solemne sang Immaculada Concepcion, sang aton pinalangga nga Iloy, Berhen Maria. Ang aton misa sa 6 sang aga, kag pagasundan ini sang agape. Palihog magdala kita sing pagkaon nga aton pagaambitan. Kag padayon kita nga nagabaton donation para sa aton Christmas light, kag para sa Golden Sacerdotal Anniversary sang aton Kura Paroko. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa maglakat kita sa paghidait. Salamat sa Dios. Sa pagwa naton sa simbahan, aton balunon ang ginkanta sang aton choir nga mo ini. Ang paghangpanay aton Grabe na inyo nabatian nato sining Santos si Misa, sining Domingo, unang Domingo sa bulan sa Disyembre. Live gapon from Our Lady Candle Parish, no? Kaupon naton sa gapon sining Domingo si Monsignor Felix Pasquin, no? Sa mga utod naton sa mga nagupod sa aton Santos si Misa live sa aton FB ka YouTube channel. Salamat gid na kag sa iban pa nga luyag magsimbara sa mga kasimbahan na malapit sa inyo. Pwede pa kamo makapadulong nga siniya adlaw sang Domingo. No? Balikan si Bumo Carla sa dugang kabisahe kapag patag ng pagpayag ni Monsignor Pasquin, no? Sining aton subong balasahon siniya nga adlaw sang Domingo, no? Second Sunday of the Advent Tasbong. Kadasig lang, no? Sa mga inadlaw, pitsa 4 kita ron sa bulan niya sa Desyembre. Dito kayo masugod na makita sa ato sininga kwan. Scheduled nga simbang gabi, no? Misa di Aguinaldo sa ato sinituay nga mga kasimbahanan, no?
sa palibot niya sa Pilipinas bilang preparasyon bilang pagkuha nato sugataan nato niya sa adlaw sang Paskwa, no? Ang ginaselebrar naton nga mga Katoliko ang adlaw sa pagkatao sa ato siling magkako makabilan. So balikan ta si Bombo Carla sa Our Lady of Candle Parish. Bombo Carla, kamak. Yes, Bombo Dennis, mayong galiwat, no? Sorry, pakita dres gyapon sa Our Lady of Candles Parish, kagapod naton dres subong si Monsignor Felix Pasquin. So, Father, good morning. Good morning, Bombo Carla. Yes, Good morning, Bombo Dennis. Mga kabombo naton, mayong aga sa inyong tanan. Second Sunday of Advent, padayon kita nga maghanda sa aton kagalingon sa pagkari sa aton Ginoong Jesucristo. Ang unang balasahon nalin kay Isaías nga propeta, nagapananaw siya, maabot ang adlaw, nga mag-abot ang Mesiyas. Kag sa pag-abot sang Mesiyas, may kalinong, kag may paghidait, kag may paghinang panay. Kag gina-picture out ni Isaías nga propeta, ang mga mapintas nga sapat, nga magkaaway, apang magainop danay. So isa inay kaleksyon para sa aton nga mga tao. Ang mga sapat sa pananaw ni Isaías sa pag-abot sang Ginoo, magahang panay kag magalinong sa isa kag isa. Apang ang mga tao naman iya, daw mga kuring kag mga ido, ang mga tao daw nahimo ka daw sapat. So amoy na sa aton panahon subong, aton kita kayuhon ang alagyan sa Ginoo nga mga tiko. Kag ang alagyan sa Ginoo nga tiko amo ang aton tiko nga relasyon sa isa kag isa. Aton tadlungon ang aton mga relasyones sa isa kag isa nga amoy na ang alagyan sa pag-abot sa Ginoo. Ikaduha nga balasahon nagasugid sa aton nga si San Pablo. Nabalaka nga sa community sa mga Romans may duha ka factions. Kagining duha ka faksyon wala nagaintindihanay. So nagaapilar si San Pablo sa ila. Nagatandog sa ila tayong pusoon. Unta tina ina. Maghang tanay kamo. Have respect for one another and be charitable. So ang tinaga, be respectful and be charitable to one another. Kag ang ebanghelyo nagasugid sa aton sa kay San Juan. Na si San Juan nagawali sa mga tao na maghinulsol sang ilang mga sala. Kay paagi sa paghinulsol sa sala, amo ina ang maayo nga paghanda sa pagkarisang Ginoo. So para mapagpakita nga sila nagahinulsol, pagpabunyag sila. So madamo ka mga tao ang nagpabunyag. Kung sa aton pa ginwash out ang ilang mga sala, nagbag-o sila, kag bag-o na sila nga tinuga. Pagi sa pagbunyag, naghinulsol sila. Karon, ang mga Pariseyo kag mga Sadusiyo, nagpabunyag man, kay luyag man nila magsulod sa ginarian sang Diyos. Apang nakita ni San Juan, ang ila tagipusoon, ginapahibalaw ni San Juan, ng pagpabunyag hindi lamang ritual. Ang pagpabunyag sa Jordan hindi lamang exterior o external. Ang pagpabunyag nagakahulugan pagtadlong, pagkambyo sang tagipusoon sa sulod sang tao. So nakita ni San Juan nga mga Pariseyo pagpabunyag lamang daw ritual lamang. Anong hambal ni San Pablo, mga kaliwat sang banog. Kag ang wasay ginatigana na sa pagpulod sa inyo. Kaya nakita ni San Juan ang pagka-ipokrito sining mga tao. So sa aton pangabuhi, ang Ginoo luyagid magsulod sa aton kabuhi, sa inyo panimalay. Sa tadlungon naton ang aton mga relationship with one another. Kagwao naton ang isa ka tagipusoon nga handa sa pagbaton sa Ginoo tungod kay handa sa pagbaton sa isa kag isa.
Mayong aga sa inyo tanan. Yeah, so Father, thank you so much. Salamat kit and good morning. Good Thank you so much. So Bombo, Dennis mo to no ang mensahe man ni Monsignor Felix Pasquin sa aton tanan na Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, so gikan diri sa Our Lady of Candles Parish ni si Bubu Carlemi Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Carla, may defensor. Salamat mas tanan nag-upo sa aton sini Santos Camisa, sini Dawson Domingo, direct from Our Lady of Candle Parish. So next Sunday, kita na makita sa Gapop na nakita 6:30 in the morning sa aton sini Santos Camisa online via FB kag YouTube channel ya sa Bombo Radyo Bacolod. Standby na kamo sa masunod nga programa. Good morning Philippines. Baka damo naman sa ato sini mga nakalinyada nga mga bisita na mga talakayan naton kapatamod sining Domingo, first Sunday sang bulan sa Disyembre sa Good Morning Philippines. Inatanan naton tanan palang makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman ukon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy.
Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties. Radyo Philippines Standard Time. 56 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 7 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato nga Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. Days to go before Christmas. 21 días na lang mga kabiran kag Pasko na. Welcome na sa ato nga paratuntunan dirigid lamang sa Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo. Petsa 4 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. No, diri sa aton iya nga palatuntunan anong mga nagapanguna nga mga tupiko ang aton iyang tutukan kag diskusyonan subong iyang agad diri sa aton iya nga pangalagad sa Good Morning Philippines sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So sa aton iya nga mga taga palamati, no? Sa subong iyang agadri sa aton nga palatuntunan, subong kami ang inyong mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning Bomboan. Happy Sunday, first Sunday of the month. First Sunday sa bulan, sang Disyembre ako nasila sa aton sa mga tiyempo. Mabulong at sagana natin Bomboan, mga kabombo natin na mabulubog na
nga temperatura, no? Pila na kagahon nga at least ma-experience naton na mabulog na naton nga temperatura ba din kanami kay kunagay kuan pa barikuto sa aton nga tagsa kay daan mo buwan galing kay tig obligasyon ka ti aga pagay ka bulubog ta pro subongo alas 8 bumuan pag tagiti na gabagang bang na silak ni haring araw do kadasigla no paghapon-hapon karon pagkadulom-dulom mabulubog na naman nato sini nga palibot ya sang syudad sang Bacolod of course na aton nga probinsya Bumbuan. Yes, importante do ka Christmas gid sa aton iya nga background kanami no. Christmas na gid, Christmas kay bulan na niya sang Pasko, Bombo Dennis, grabe. Ambal naton nga ni kay na sa aton countdown 21 days to go na lang no. First Sunday na kita sa bulan sang Desyembre sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. That is why nga, amo ni Blanca hambak kung sa kanta pa, this is the best time of the year. Basta gani Christmas, kanami, Bombo Dennis, no? Inablang feeling mo yung nga do, basta do kanami lang sa Balatsagon, basta gani adlaw, basta gani Christmas, Bombo Dennis? Yes, Bombo, sakto na. Lipa kung may makita ka na mga Christmas tree, Christmas decor, no? Sa aton sinipalibot, especially particularmente, sinaton na bumbuan natin like sa pila naton kay may LGUs na may mga nag-lights on na of course karon sa aton sa syudad sa Bacolod karon niya sa gabi bumbuan no, sa Bacolod Public Plaza at ini mga senaryo kung makita ta makabulubat natin Pasko na gid man doara na gid man gapan ni maho ang si Santa Claus tembot no subong sa piyak sing mamulumahal nga balaklon pagtaas ang presyo sa balaklon bumbuan pagaling kay sige basta mo na yung question niya bumbuan ng Pilipino magkaganar-ganar gamaya hindi ginay madula nga magpabalaklon para maghiwat sa selebrasyon sa Pasko. Yes. Bisan pa paano bumbuan? That's right. Pero sa mga bulan sang Disyembre, syempre nagkapadayon ang ginabantayan nga FIFA World Cup. That is why this morning, diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, Bombo Dennis, ma-update kita, no? Hampang sa tunga sang England versus Senegal sa mga kabombo naton. Mangin kaupod naton dugay-dugay Bombo Harold, no? Si Sir Ramil Isugo ng aton nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom. After United Kingdom, Bombo Dennis, mapa-Amerika kita. Upod naton si Sir Norm Morania. Pero unfortunately, wagid nangin madinalagon ang USA. Gani. No? Anong epekto sina, no? Naghuy-huy man pa ko sa mga Amerikano. So, hibaloon naton ha sa aton yung mga kabombo. Update kita sa dugang pagin nga mga hinampang karon with Bombo Zalde for the second. Bombo Dennis? Yes, of course, mumuha siling agawan sa aton Good Morning Philippines, mga kopod naton po isa pagini bugal pagini naton, taga Negros, especially sa Baybanwa sa Manapla, isa ka membro sa Philippine Army, nga nangyen kampiyon, kampiyon ng buwan, no? Sa gibetagayon nga obstacle course race, World Championship, dito ya sa may Nepal, bumuan, dito sa may Kwan, sa camp base ang Mount Everest, no? Wow. Dito sa Nepal, makabinan, no? No other than si Staff Sergeant Adrico Mahilom, no? Natong member sa Philippine Army kag native of municipality of Manapla, Bumbuan, no? Dugduman ta mga mahilom sa una during 80s and 90s, no? May mga marathon sa Negros, no? Ang mga mahilom nga pamilya doon di gini madula. Grabe ni gasara grite areo na pamatud-an liwat no ni Staff Sergeant Adrico Mahilom, ang iya sini kadaragan dito iya sa Nepal daw man ni tribal o tani ko sino mga trebleto nga mga runner man ang iya kana kontra dito mismo sa base camp sa Mount Everest sa Nepal ginhiwat ini niya nasambit nga event Bomboan. Yes, and of course, ini mga maripayon gid ini sila kag subong man ang ilang nga mga proud parents. Kay karon, Bombo Dennis,
mangin kaupod naton ang nag-top 10 sa Nursing Board Licensure Examination. Sang tinalikdan lang ni Simana nagwa ang mga resulta. Si Miss Lordeline May Luga. Hamakon mo, top 10, Bombo Dennis. Makapasar ka, sininga pasinyawan, grabe na iya. Mag-top 10 kapag susperte nga bonus. No? Sobra pa naka-bonus ka sa Desyembre. Bombo Dennis. And of course, top 10 man sa gihapon sa Civil Engineering Licensure Examination. Mangin kaupod naton sa subong iyang aga si Jefferson Waikafino. Mga 10th placer ni sila nga duha, perting mga kabataan, no? Ka mga outstanding, no? Nag-shine gid sila. Taga diri na sila sa ato na syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Hibalon tang ilang mga inspiring stories diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, pero ari anay. Kadto tanay Bombo Dennis sa United Kingdom. Mangin kaupod nato ng aton nga Bombo International Correspondent si Ramil Sugon. Sir, maayong aga halin diri sa Pilipinas pero dira sa imo midnight sa United Kingdom sa England si Ramil. Yes, maayong aga bomboan kaga sa aton nga mga tagpalamati direya sa siling mo na midnight no alas 12:04 sa nga kagahon sa nga Domingo bubuan kaga tuman katugnaw nung kapangagat na ang ginatawag nga temperatura sa subong ara kami sa 6 pero bangod kay ang hangin tama katugnaw. So, nagasakit ang imong ulo kung hindi ka magbutang sa madamol nga panapton bumbuan. Kaya, pag maganubo, pag ini bumbuan sa mabot nga Miyerkules, nga mag-minus 1 ini sa aga, ang pinakanubo niya, kag minus 5, o kung 5 degrees, ang iya sining higher nga temperature, kag sa mabot pagid nga Webes, minus 3 ni siya kag 3 degrees amo ina ka nubo sang temperatura diri sa amon bumbuan. Tugnaw gid gali sir no, sobra pa nga sa aircon bla. Mansiway na kamo yung aircon niya duga kurog-kurog kamo sa katugnaw. Yes, bumbuan wala diri aircon ang amon diri nga gina-install nga mga balay madamol ang iya sining matawag na mun nga concrete nga palibot. Then may ara pa na sang insulation ginabutangan sa madamol pagit nga daw para hindi magwa bala ang init. Kaya design ini sa tulog-naw kay ti daw 3 man ka bulan ang tikilinit bumbuan galing sa previous na summer naka-break kami sa nga pinakamainit bumbuan. Yes. Pero sir, apisar nga tugnaw do nag-init man ang pamatsyag nyo sa hampang sang England versus Senegal? Yes, amo ina karon no kaya madamo na sa mga promotion diri labi na gid sa mga dalagko nga mga pub nga gina-reduce nila ang ila sining nga ilimnon kung magkadto ikaw sa mga dalagko nga mga casino libre ang mga fee para lang maka-attract sa nga tawo kaga subong man kay madamo sa mga gapa-invest ka promotion bumbuan sa mga dalagko nga mga ginalantawan no may mga pila ka percent nga discount. Amo ina ka grabe ang pag-support sa mga tao diri bumbuan. Oo. So dira ano gyapon sir no? So kun saan day gyapon sir? Saan day sa inyong hampang? Hindi na Lunes na kagahon. Alas 7 sa gabi. Okay. So ang aton nga time difference mga 8 hours na. So dira sa inyo alas 3 sa kagahon, diri sa amon alas 7 sa gabi bumbuan. Oo. So gamay gid ang antes ko diskusyonan ina bumbuan kay marami nga history ini nga natabo kay na nga pagdaog sang Netherlands kag Argentina batok sa ila sining nga makasumpong nga team bumbuan kag bubudin kon sa din nagdaog ang Netherlands batok sa team sa nga Amerika sa score nga 3-1 then nagdaog man ang Argentina batok sa team sa Australia sa score nga 2-1. So ang pressure karon bumbuan kay nag-headline diri sa amon nga ang ini nga manager nga si Louis van Gaal sa Netherlands
nagapangatubang sang tuban nga pressure bumbuan bangod kay ang team sang Argentina by history sa nagligad na 2014 sa ila sila pag-introhanay sa quarterfinal ginlutos ini siya. So ang headline dere isa bala ini ka matawag nga ang ila pag-inkwentrahanay sa maabot nga Disyembre 9 ang may kantanan sa padayon Japon ginampang sa sining 22nd FIFA World Cup mangin isa ka sweet revenge o kon matamis kapag timalos o kon bala isa kapadayo nga nightmare o kung bangungot sa ila sila nga team bangod kay ginlutos ini sila sa nagligad ka 2014 sa quarterfinals bumbuan. Amo inang manamit nga istorya diri sa ila sila nga pag-inkwentranay sa maabot na Disyembre 9 bumbuan. Yes sir, no kasadya nga nagasadya kay pasok na sa round of 16. Grabe siguro sir no. Paano nagidya subong ginabantayan ninyo dira sa England, sa United Kingdom, ining mga masunod nga mga hinampang, especially sa buwas nga adlaw, sir? Yes, ang una diri bumbuan bisan di ka makadto daw amo nang nagadominar sa mga conversation sa mga tao diri no, nabinagid sa mga mahilig sa football. Then amo nang siling naton nga sa mga gusto gid nga magwa hindi kontento sa ila balay amo ina mga may benepisyo ikaw sa mga dalagpo nga mga pub kag sa mga restaurant nga may mga promotion sa mga casino libre ang pangapi kag iban pa no. So amo ina na gina-encourage sila kung paano suportahan ang bisan sa mga panapton bumbuan sa mga sale ina gina-encourage sila kag ginabutangin nila ang team England bala daw ka grabe ang support no. Then so balik kita sa ilang enkwentro batok sa Senegal sa Mabuas no nga patagayonon sa may Al Beita Stadium sa may Al Khor sa Qatar nga mga alas 7 sa gabi o kon alas 3 dira sa kagahon ginapahayag nga ini ang first nga enkwentro nila sa magtimbang nga team since nga nagpasakop ini sila sa football sa ang team sang England batok sa team sang Senegal nga kung sa diin ang madumduman naton nga ang Senegal naging runner up ini siya sa Netherlands sa pagtapos sa group stage nga naperde sila sa Netherlands pero nagdaog ini sila sa host nga Qatar kag sa Ecuador. Sabay naman sa England, ang England amo ang nag-number 1 sa group B matapos nga nagdaog ini sila sa ila sila nga opening game batok sa Iran sa score nga 6-2, then sa second game batok sa Amerika nag-draw ini sila, nagpatas din sa ila sila nga third game o kung last game sa group stage nagdaog ini sila batok sa team sa Wales sa score nga 3-0. So ang sa karon bumuan na kung lang taon naton ang ila sini nga comparison o kung ang resume sa magtimbang nga team ang Senegal hindi man basta-basta bumuan kaya ang ining team sa Senegal number 1 ini sa Africa, nag-champion ini recently sa African Football League. Then subong man ang ining nga team sa Senegal almost ang ila sini nga mga players bumbuan nagahampang diri sa Europe. That's why amo ina nga mabaskog ini sila. Almost gid no kalabanan ari diri sa Premier League, ang pinakadako nga liga diri sa amon diri sa UK. So with regards naman sa England, may balon naton nga ang England na nakaagi na champion sa World Cup sa 1966. Sa last 2 years second runner-up o nag-runner-up inista sa Italy sa Europe nga Cup. Then sa 2018 sa nagligad na 21st FIFA World Cup na ginhiwat sa Qatar, naglapot ini sila sa matawag naton nga quarterfinals nga kung sa diin nalutos ini sila kag amo ina nga nag-third o kung fourth placer ang England. So amo ina achievements ng England
with regard sa mga players bumbuan kung ang taon naton sa bahin sang Senegal sa ila sini nga comparison ang medyo disadvantage ng diri bumbuan sa bahin sa Senegal kaya ang ila sini nga star players nga ining si Sadio Mane nga ara ini sa mataas nga ranking no sa world ranking nga may pinakamaayong hampang ang injured sa subong kaga hindi makahampang pero kung ilang taon nato ang mga gahampang sa ila sini nga lineup nagapakita nga ining si Edward Mendy na goalkeeper nila nagahampang ini sa Chelsea diri sa amon nga kung nalantaon mo ang iya sini nga market value bumbuan kung sa kwarta lang pagabang kambalan bumbuan kag Bumbo Dennis may market value ini siya nga 25 million euros. So amo ina kadalag ko ilang sweldo ining si Yusuf sa Bali nagahampang ini sa may Sevilla Spain na may 4 million ini nga matawag naton nga presyo. Si Kalido Koulibaly na mo ang ila sini nga team captain nga naghampang center back sa Chelsea diri man sa England may iya sini nga market value mga 35 million. So kung lang taon naton bumbuan ang ila sini nga mga kung diin sila hampang nga liga almost ang ila sini nga mga players ang Senegal ara gid hampang diri sa Europe. So katulad kay Abdul Jallo na nagahampang sa Germany, si Ismail Jacob nagahampang sa France, si Pathé Ciss nagahampang sa Everton, England. So amo ina bumbuan ka bastog sang team sang Senegal bumbuan kag Bumbo Dennis. So sir ano gid sir no bakod man ang Senegal kay man round of 16 na niya Sir Ramil no so butang balon kun ang mga teams pa lang sa FIFA yang nagsululod na nanti ang mga bakod tiyamakon mo kun round of 16 na nagtaktakanay na so ini tanan sila ti mga mabakod ng mga teams Sir Ramil. Yes, bumbuan makita mong bisan kaga hindi mo ni masaligan ang ginatawag na ilang ranking halimbawa sa iyasang part sa England nga number 5 sa world ranking sa football kag ikumpara mo sa Senegal nga number 18 daw hindi mo ni masiling nga underdog ang Senegal bangod man kay ang football nakita mo naman sa subong sa mga result kung ano nga mga team nga mabaskog katulad sa Belgium nga number 2 sa world ranking ang nadagdag. Germany nga bahayag man nga isa sa mga favorite nga sulod sa up to sa finals kaya isa man sa mabaskog na team nadagdag man bubuan. So ang inisubong nga hampang sang England kaga Senegal isa gidya ka kon sa aton bala tama gidya close fight bumbuan kag Bumbo Dennis. Oo. Sir ano ang ang nagadugang pagid ang may mga public viewing ang mga tawo nga nagahanda dira sa inyo sir para magtan-aw sining hampang buwas? Yes, wale kon natuon ini sa aga bumbuan makita mo di ang support sang tao no sa mga eskwelahan, sa mga public places, makita mo ini sila nga ginatagaan sang time nga makalantaw pero bangod kay gabi diri alas city sa gabi usually hindi mo ni ma-appreciate ang venue nga matawag naton nga damo ang tao kay ara ini sila sa ila sini nga panimalay unless ka magwa kagid nga ang intention nimo nga kuha mo ang ginatawag na kanami sa flow sa hampang daw makiri kabalasang imo sining emotion labi na kung makadto ka sa damo sa tao kay ang mga tao diri tama kabukal bumbuan. Amo gani man. So pero sir, ang hambad ko na gani last time to sir, no, hindi mag-abot sa punto. Like for instance, for example, syempre ginapangamuyo, tama daog man ka mo, no? Pero for example lang, may mga tendency like ma-disappoint abi sa hampang kung hindi mangin dalago ng England, magkalalabog ang mga beer or wala man?
magmaoy ang tawo? May posibilidad ina sa mga lugar nga grabe ang nagka-support labi na sa mga team bala katulad ini sa Manchester katulad kay Rashford nga naghalin sa Manchester United kag ang iya sini nga isap gid kaupod nga si I think si Jude Bellingham nga may die hard so kung kisa hindi na mapunggan ang ila sini nga matawag naton nga pagka frustration nila kung frustrated sila, disappointed sila, amo na nagkakatabo bubuan nga may vandalism o kung may ara man nga mga tao diri bubuan nga ginatawag namon bala nga hooligans, ang ilang mga hooligans bisa na madaog ang ilang nga team o kung maperde ilang nga team dapang abuso gid bubuan so hindi na malikawan diri sa amon, especially there is England, especially there is sa Europe, na may ara sa sina nga mga mentality sa mga tao bubuan. Amo gani. Ti kabay pa sir nga no, bakod ang Senegal, bakod man ang England. So kabay pa nga kung ano man gyud ang mga resulta sang hampang, mangin peaceful lang kay hindi ta gustong matabo. To bala pareho tong natabo sa Morocco to sir no, if I'm not mistaken. Ang mga Moroccans to susnano man to yang minaoy to yang naghimo sila sang violence bala sir sa ilang lugar kay hindi nato nila mabato ng ila kaperdihan. May aragin man sa nagkakatabo sina bumbuan nga mga patawag natin nga mga supporters nga mga diehard na tama kapit panatiko nga daw obsessed pala nga gusto daw lang pirmi nga hindi makabaton sa kaperdihan so amo ilang ginabantayan man diri sa aton sining nga mga kapulisan labi na gid sa mga lugar kundi na madamo sang tawo amo na ning maayo gani bumbuan kay Gabke no nga masiling naton nga hindi kadamo sang tawo nga nagalantaw sa mga pub kay kun mga aga ini so matawag naton nga ang imo sila nga ginasiling may posibilidad nga matabo o na mapirdi ang England bubuan kaya ang ila sining ginapinsar ang mindset nila sa subong nga madaog gid ang England at least mga 2 against 1 o kon 2 goals against sa Senegal nga 1 nga daw close fight ang hampang bubuan. Amo gani man. So anyway, no, sa Ramil, magpadayon kami sa pagkuha sang update dira sa imo, no. So antes kita magtakop ang mga masunod pagid nga mga hinampang after this, no. Kaluyan after this, kung ano man matabo, may sige pagid nga hampang sir, no, ang England. Wala na bumbuan kay knockout game ini once ka matapos ang regulation period nga halftime kaga second half nga 90 minutes kung wala pa sang goal may extension nga another 30 minutes or depende sa ila sa mga bago nga format then patay kayo na ang ginatawag nga shootout ang shootout daw 5 ka player sa piya ka team kag 5 ka player sa piya ka team ang magpatigayon sa sipa ang sang bula 1-1 against sa goalie. So dira po makita ang kabaskog sang inyong nga goalie. Actually ang amon nga goalie ining si Jordan Pickford ang maayo iya sining nga performance sa sining matawag naton nga World Cup labi na gid sa round sa grouping sa last na 32 sa Group A nga wala ini siya naka-concede sa goal bubuan silingon wala siya nakapatigayon na patigayon nga napasudlan sa bola sa iya sining nga goal. So isa man ina kamaayo nga positibo nga paglantaw diri sa amon nga isa nga madependihan o kon masaligan ang ining si Jordan Pickford sa iya sining nga pagdepensa sa ilang goal ining goalkeeper sa England bangod kay wala pa ini siya napasudlan sa sining World Cup sa bola. So isa man na lang taon naton sa during sa ginatawag na sa ila sining shootout kun bala magapadayon ina nga kapag-olya nga madependihan niya ang iya sining
paghampang bilang goalkeeper Bumbuan. Yes, very crucial game ang matabo. So, ang ato nandira, peaceful lang, sir, no? Ang mga players, why niya problema, no, sa venue. Ang aton lang, ang problem sini, ang mga supporters nga nagatanaw nga, pares like, for example, dira sa United Kingdom, sa England, or dito man sa Senegal, amo na ang most likely, base hindi mapunggan ang mga balatsagon. Anyway, Sir Ramil, thank you so much for your time, sir. Yes, ina ang aton nga madulong nga report may kangtanan sa nagahilapit nga paghampang sa nga England batok sa Senegal sa ila sining knockout stage sa round of 16 direkta diri sa England United Kingdom. Ini si Bombo correspondent Ramil Sugon para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, Pasta Radyo Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent. Direkta iya makabinan sa England, United Kingdom, si Ramil Isugon. From United Kingdom, syempre kadto kita sa USA. Unfortunately, ang Amerika wasn't able to gid nagdaog sa Netherlands, no? Pierde sila. Pero as we all know, paano man di ba? Ang football is kadamo man, no? Fanatic or grabe man ang sa Amerika to yan when it comes to football, no? Ang mga tao. Pero tanawon tabi kay depende man na sa mga states mo, no? Although pero pareho kita diri sa Pilipinas, basketball gidjaya, no, kung tanawon mong number 1 kay Timiara gali isang National Basketball Association, no, NBA, no, amo gid na didto ya. So pero tanawon taman, no, kay may mga fans man, mga fanatic man sa football. Ang Amerika sulod man sa round of 16 sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. So, paano dito? Like, for example, no, dito sa Houston, Texas, kung sa rin mangin kaupod naton sa subong iyang aga, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa Houston, Texas, si Sir Nor Morania. Sa aton yung mga tagparamati, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, antes naman kita karon mag-chikyar sa mga latest pagid nga mga update, latest pagid iya mga kabinan nga mga development, no, sa sining mga nagapadayon pa nga hampang sa FIFA World Cup sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo FIFA World Cup 2022. Sige, no, sa mga kauturan naton dira, no, nga nag-monitor sa aton. So maayo gid nga pagpamati subong adlaw kita iya mga kabinan sang Domingo sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Okay man ang aton iyang no, okay man ang aton iyang tiyempo, huwag man niya sang problema subong. Kalabaran mga kauturan ta, basta gani Sunday, magambal kita Sunday, Family Day, no, debla? Magambal kita Sunday, it's a family day sa mga kauturan naton. Okay, gid, no? Yara lang sa tag sa iya ka mga panimalay, iban nagsimba na, aga pa, nagupod ka mo sa amon, no? Through sa online mass, ang indulong sa Bombo Radio Philippines, sa Our Lady of Candles Parish, ang iba naman nato niya nga mga kauturan, makadtugid sa mga kasimbahanan, kaya tiwai naman usubong restrictions, no? So, iban, karon pa sa hapon masimba, so amo ni gani, basta Domingo gani, relax lang gid iya sa tagsa ka mga panimalay. Sa pihak nga linya, yari na ang aton nga Bombo International Correspondent from United Kingdom kadto ta sa Amerika with Sir Nor Moranias, direkta live and direct from Houston, Texas. Sir Nor, maayong aga, upod mo diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Good morning Philippines, good morning Ann, good morning Bombo Dennis, good morning sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio, especially sa bilog nga kalibutan nga naga-live streaming. Yes. Alas 6:30 diri sa Houston, Texas, kag nami ang chimpo, no, kag 70 degrees Celsius Fahrenheit, Bomboan. Yes, sir. Good morning. Good morning, Sir Nor. Unfortunately, ang Amerika, pasok man sa round of 16, but unfortunately, napierde siya sa Netherlands.
anong reception? Paano ang mga tao dira, sir, when it comes to football? Hey, kay balo kita kon basketball, wow, grabe gid dyan, no? Parehas man diri sa Pilipinas. Pero kon football, unahon ko na, sir, anong reaction dira sa mga tao dira sa Amerika subong, sir? Kay US, why napierde? Siyempre bumbuan na dismayagit ang bilog nga American society na bilog nga katawhan sang USA kay nakasulod kami tani sa 16 no, sang 2018 wala man kami. Oo. Sang 2014 wala man kami. O, sa Yes. 2010 na kami nakasulod pero na pirti gyapon sa round of 16 sa Ghana nga country no. Yes. Kag subong pilit nami na tani enthusiastic ang mga Amerikano man ang pagtan-aw sang coverage sang sang hinampang bumbuan pero kagina first day sang knockout system una gid kami no na-damage kid so wala na bumbuan no. Una na knockout. Wala na hindi na. Yes, bumbuan una na knockout bumbuan. So medyo masubo ang bilog nga US although nga bumbuan ang soccer bumbuan mas damo ini ang nagalantaw nga mga Amerikano compare sa basketball kaya ang basketball bumbuan by state lang yung bumbuan. So okay. kung ang ara susunod sang champion, kung ara ang susunod sang championship ya or sa playoffs bumbuan ang Houston Rockets kag ang LA Lakers. Oo. Ang California or Los Angeles lang yang galantaw, ang even gani ang sa Texas kung sa Houston Rockets lang yang nakasulod. Ang taga Houston lang yang nagalantaw, even gani mga taga Dallas hindi man na sila kami Mavericks man na sila ang may ara man na sila Spurs. Okay. Ini bumbuan ang football, ang soccer bumbuan niya, bilog na USA bumbuan, no? Bilog na USA ang kalantaw sila kay isa team. So subog ang masubo ang adlaw para sa amon subong ang bumbuan ang kapirdihan sang US bumbuan no. Okay. Bakod bumbuan ang mga kontra, bakod ang mga team no. Gani. Bilog ang bula kag correct. Hindi mo expect bumbuan no. Who knows bumbuan? Yes, correct. Sir Nor, ini sila nga mga nakasulod sa round of 16. Ti mga bakod na gid sila. Mga mabakod na gid sila nga team kay prior to this, di ba nagtaktakanay para makasulod sa round of 16. So which means kung nara ka sa round of 16, wow. Ti grabe ginagyan mo kay mga bakod man yung mga team sa mga kontra mo. But unfortunately, una nataktak ang US. Sir Nor, paanong mga tao dira magambal nga mag-support? Mayara nga paribla sa aton magampang ang ring icon naton Manny Pacquiao. Pareho man sila may mga public viewing. Paano ang mag-support dira ang mga tao, Sir Nor? Yes, again bumbuan no kun abi specific lang ya bumbuan nga hampang like basketball or baseball no. Nga sang 3 weeks ago nag-champion kami diri ang Houston Astros Major League World Series ang baseball bumbuan. So mga taga Houston nang yang nagalantaw kag Jubilant kid bumbuan, Jubilant ang mga fans bumbuan kami sa opisina wala man kami mandatory pero gina-require kabla magsuksok kasang orange nga t-shirt. Ay amo na. Tanan bumbuan nga masugata mo naga Houston Astros bumbuan nga t-shirt sa baseball na bumbuan no. Okay. So inaya specific lang yang pang bumbuan ining football bumbuan bilog yang bilog yang USA. Amerika. Kag makita namon sa news sang na-qualify ang US ang nagliga ng semana sa na-qualify sa knockout system bumbuan. Nagapreparar na ang mga pub diri bumbuan ang mga mga restaurant at ang mga ilimnan bumbuan mga gaming kwan bumbuan nagapreparar na sila ya bumbuan sang ilang mga gimmicks man ya bumbuan kay mga tao nga kinagtuka maglantaw bumbuan. Oh, grabe no. So like amo man na ang reception doga man ang mga tao let's say naga-absent sa work or wala man sir. Depende lang kung may work sila kung wala sila work amo nang pagtan-aw nila. Anong sitwasyon? Kung magdaog bumbuan no, kung magdaog bumbuan nagaano gid nag-out iba niya wala gid nag-obra ya bumbuan no. We are talking here bumbuan sa sports bumbuan nga kung paano bala Amerikano mag-prepare bala sang sports bumbuan. No, so mabalik ko uli jotay sa Houston Astros nga nag-champion sang 3 weeks ago no World Series ina bumbuan. Oo. Halos 90% sa mga tao diri sa Houston bumbuan, mga establishments bumbuan, ang ilang mga empleyado gina-allow nila mag-attend maglantaw sa parada bumbuan. No? Kami sa opisina ginpaan kami bus. Aga pa nagginpa kami sa downtown pa maglantaw bumbuan kag mag-celebrate upod sa kadalagan sang Astros bumbuan. So amo na siya bumbuan so lang kami paghapon balik lang kami may busman ginbalik lang. Pero mag-celebrate amo na di bumbuan ka
affectionado or ka-fanatic sa mga sports no diri sa US no magsuporta sang local bumbuan bla nga mga kwan nga mga teams sa basketball, sa baseball, sa football. Ang football na bala bumbuan nga iya sa American style bumbuan. Kag ang soccer bumbuan hindi masyado gid no ang soccer nga nga local nga hampang. Pero ang World Cup bumbuan basta makasulod ka na kanina sa World Cup bumbuan ma-qualify ka biskan wala ka kasulod sa biskan na pirdi ka sa knockout system sang top 16. Grabe na bumbuan kaya ano na nang success na bumbuan kay tanan bumbuan nga mga teams nga nakasulod sa World Cup bumbuan puro ini tanan bakod-bakod bumbuan. Oo. Correct. Makikita mo man bumbuan sa mga scores no sa mga scores sang round of 32 bumbuan. Wala sang team nga naka-straight nga napirde yang tatlo ya ka di bla round robin bumbuan primero no. Wala sang team nga naka-score sang 9 points or tatlo ka daog bumbuan kalabanan. Duwa lang iban draw ang US kani isa lang ang daog duwa ka draw. Iban isa daog duwa pirdi isa draw do amo na bla bumbuan wala sa may naka-straight nga tatlo gid nga daog bumbuan kay puro tanan bumbuan bakod ang nagahampang sa ang nakasulod ng mga teams. Sa World Cup bumbuan. So ang mga previous ng mga winner bumbuan nakalatak-tak no ang mga holder sang before pa yan no? Ang Spain. Ang Germany bumbuan no wala na sila wala sila nakatibawas bumbuan. Yes. Sir Nor, ano ang mga t-shirts dira binaklanay sang t-shirts nga para support sa FIFA World Cup, support sa inyong nga team sa Amerika yara man ang mga tawo nagasinuksok na subong? Bumbuan so far so na sa sininga knockout system wala pa bumbuan tani no kun abi nakalampuwas ini sana nakasulod kami tani kun na perde namon kagina ang ano kaniya mo kontra kagina na perde tani Netherlands. Netherlands bumbuan na bako din sila nga team no finalist ini sila pirmi aran sila first second third sila pirmi halis 2010 bumbuan. Kung nagdaog kami tani bumbuan, so subong tani buwas tani ka ginuwa na niya mga t-shirt bumbuan para quarter semi-finals bumbuan. Pero kay na pirdi bumbuan. So base siguro may nakapaprinta na giman sa mga t-shirts bumbuan pero kalabanan a day before 2 days before bumbuan amon na pag-prepare nila sa mga t-shirts kay kamahal ina bumbuan, kasado kamahal tag $80 tani inang t-shirts bumbuan. Oo, pero ang mga Amerikano or ang mga yara dira sa Amerika, sir, bakal gid na iya, sir, no? Maski ano kamahal? Mabakal gid na iya bumbuan nga especially nga ini pangkalibutanon ini tani nga nga tournament bumbuan no kag dason history tani no history nga biskan quarter finals tani no kung nakasulod kami galing kiti kabakod bumbuan sang Netherlands no bakod gini nga team. Kag dason bumbuan bilog ang pula bumbuan no kag nga team bumbuan bakod. Correct. Should I say bakod gid team. Tsakto na, sir, no? Bilog ang bula. Mayara, gani nga mga underdog nga maperde pa ang bakod nga team nga ang rankings sang FIFA last time mataas, no? So, depende, gid. Pero, sir, like for example, dira sa inyo sa Texas, anong number 1 nga hampang gid sa Amerika, sir? Is it football, soccer, or basketball? Bumbuan ang number 1 gid nga hampang sang US bumbuan ini ang ginatawag lang American football or AFL ba nablang bumbuan nga nang football bumbuan niya hindi soccer bumbuan no inang sa Amerikano lang gid bumbuan ginahampang no kag amo na diya amo na diya ang dugi na celebrate gid nga even ang White House siya ang presidente ya mag Super Bowl na gani kada Thanksgiving ng time. Super Bowl. Ang White House kaya may nagakuan gina sila no, naga-cover gina sila kag ang presidente kalantaw gina sang Super Bowl, sang football, ng American football bumbuan no. So amo gina diya ang number 1 gidya. Pero ang biggest naman bumbuan nga league naman nga damo-damo sang teams gidya nga nagahampang sobra hundreds. Amo ini ang major league baseball bumbuan amo na gani nga World Series no. Nga amo na gani kita nga Philippines nagapadala sa mga Little League, Junior League nga World Series bumbuan di ba lang aton mga taga Bacolod, taga Bago mga taga dumako gid bumbuan no sang last August nagpadala man di kita bumbuan no players diri sila sa Louisiana naghampang no amo na sang second bumbuan kag ang ikatatlo bumbuan amo ni ang basketball bumbuan ang National Basketball Association bumbuan no amo na siya ang ikatatlo nga daw nga
damo-damo man bubuan ang nagalantaw kag Gani. damo-damo man mga fan. Kadin kay by state bubuan no, by state or by city gani Kay diri sa Texas 4 at 3 ang among teams no. So ang mga taga Houston hindi man ay mag-support sa taga Dallas kay Mavericks man to sila no. Likewise ang San Antonio hindi man sila mag-support sa Rockets siya. Kay may ara man sila sa San Antonio Spurs. Amo man abong buwan ang California 4 ila ka teams no. So hindi man sila ang Lakers, ang Clippers, ang Sacramento Kings, ang Golden State Warriors. Wala man na bumbuan na hindi man although isa sa lakas state pag kontrahan ay man sila. So depende bumbuan sa lugar, depende sa state, depende sa state nga may ara sila sa mga teams. Pero bumbuan ang mismo nga mga tao, grabe gid ang pag-support. Grabe gid bala ang pag sa sports bumbuan no. Asang ila kabataan gina enthusiast gid la bumbuan do gina inclined gid sa sports bumbuan. Oo, amo ginadaiya sir. Ang suporta sa mga ginikanan sa mga kabataan nila nga magsulod sa sports all out gid na sir. Do ka priority gid na Sir Nor? Yes, bumbuan kalabanan mga pamilya dito, even nga mga Filipino gani bumbuan no. Ang mga kabataan nila gina-pa-involve permis sa sport activities o sports nga kung ano man ang ara nga available sa ina nga school bumbuan encourage gid bumbuan kay maayo gid bumbuan sa when it comes to sa physical bumbuan kay dason ikaduha bumbuan sa scholarship no magsulod sila sa college no hapos bumbuan no hapos mo sulod sa college kung may ara kaya kung isa ikaw ka player or maayo ka player sa high school ka hapos ka mag-apply bumbuan sa sulod sa college kay diri bumbuan sulod ka sa college kung taga Houston ka taga Texas ka not necessarily nga diri ka makasulod sa Texas makasulod ka di sa mga university sa Houston hindi mambubuan kun diin kaya nga state nga nag-apply nga nabaton katidigto ka mambubuan amo na nga layo ang mga kalabanan layo bumbuan no na 80% ya hindi taga diri bla or sa outside gid ya maka-eskwela bumbuan unless kung sports ka kung ara ka sa sport i-hire ka mismo sang Houston or sang University of Texas diri or Rice University. Amo na galit, sir? Yes, bumbuan no sa mag-graduate ka sa high school, ma-apply ka gid bumbuan kun diin nga school ka nga mabaton bumbuan no. Unlike sa aton daya kun may kung anong lapit ka malaya. Pwede ka na apply dayon niya sa mga anywhere nga university sa aton bumbuan no. Kasarang ka lang ya bumbuan. Oo, so do kadako ya nga passport ni na gani tawag sina sir ang pagsulod mo sa sports kag kun para mas hapo sa imo mag-apply sa eskwelahan like for instance sa imo nga lugar. Grabe Sir Norno. Pero ang support sang government all out sa sini. Like for instance sa FIFA. Bumbuan regarding sa FIFA may for sure gid bumbuan ang government sa US may mga subsidies sila no sa programa sinisang USA team bumbuan nga nakasulod sa FIFA bumbuan no sa World Cup na gid nga nga torneo bumbuan pero not to the extent kung bumbuan nga nagadako gid la budget siguro bumbuan kun magdaog siguro buti may mga kadagko sa mga subsidies kuro bumbuan pero kun sa panugod pa lang bumbuan daw hindi ko well versed kaayo kung ano ang government naga-channel sang funds or kung naga-channel sang pag-support nila sa team abi bumbuan no unlike Olympics bumbuan ya do program gid ya ang soccer bumbuan ang World Cup or ang soccer ang football ini bumbuan do ka private niya bumbuan kag daka prestiyoso gid ya bla bumbuan so hindi ko bumbuan hindi ko kakuan gid sang kung paano mag-support ang government sang sini nga programa bumbuan. Yes, sir. Football. Yes, bumbuan. Anyway, Sir Norte, unfortunately knock-out na ang Amerika, pero okay lang no? Kay so far so good man kay hamakon mo makalabot ka sa sininga stage, di ba sir? Dako naman nga bugal para sa Amerika, Sir Nor. Yes, dako gid bumbuan nga bugal bumbuan na namit ko nakadaog no for finals. Pero bumbuan happy ko gyapon no kay nang amata na ni mga team bakot pero happy ko na personal level kay may duwa taga Asian na mga mismo nga nakasulod no ang Korea kag ang Japan bumbuan. Yes. Ini bumbuan niya honor man sa aton nga taga dira nga side bumbuan no kay shadow kastikto ining kuan mo shadow kastikto ini ang qualification sang sang mga organization sa Football Confederation sa bilog nga kalibutan bumbuan kay kung saptado ka
Nanto mo bumando ka, unfair man bala nga tiket tayo, paano tayo makasulod dira? Oo. Askalya daw niya, paano makasulod niya? May bumbuan no, daw ginapili lang nila mga first world countries bumbuan. Correct. Correct. No, ang ila pag pili bla bumbuan daw kasyado ka Oo. budlay gid bumbuan. Budlay. Posible sa aton. Now kay nagsulod ang Japan kag ang South Korea, happy na ko bumbuan no. Yes. Basic pa man. No? Correct, Sir Nor. Grabe. Basi pa man amat-amat nga ma-recognize sa mga Asian countries. No, kay damo ba nagapamangkot kundi nag-cover kita ni sa FIFA World Cup. Ti ano na yang Team Pilipinas, saan pa na yung masulod sa FIFA man? ti basi pa lang, Sir Nor? Yes, bumbuan bay patani no nga may bag-o man ang Southeast Asian nation tani bumbuan magatukod na sang ila Confederation bumbuan para sa FIFA bumbuan nga para may iskan duwa or isa lang kita bumbuan nga kung sino magdaog dira may padalata no sa no subong so, bumbuan ang Southeast Asia niya daw wala gid lugar bumbuan ang Asia ti pila lapit isa ka gatos nga country ang ara sa Asia ti pila la nakabilog ang ipasulod nila bumbuan so wala gid ta daya bumbuan. Correct. Anyway, Sir Nor, before kita magtakop kay kabalo ko maski ano ka kabisi ginhatagan mo gid kami time may party ka subong. Gasugod na sir mga party para sa Christmas. Yes bumbuan masinadukot ng partihanay diri halin sang last week of halin gid sang tapos ang Thanksgiving Thursday no sa 2 weeks ago bumbuan nagasigi-sigi na ang mga Christmas party diri sa mga sari-sari nga mga establishment kag sa mga sari-sari nga mga grupo subong adlaw December 3 diri naga-Christmas party kini sa amon choir nga mga Filipino choir bumbuan no sa so, nagaprepare ang simbang gabi 9 days nga na simbang gabi para sa gida sa aton bumbuan no sa isa man di ka Pilipino nga mga nga balay bumbuan nga pamilya no kadamo sa amon subong kag nagasugod na kag dason sige na ni nga partihan ay bumbuan hasta na mag-Christmas no kay ano na cholesterol month na bumbuan December. Yes. Kanami sir no kay tiway naman restrictions do nagbalik na gitaya sir Nor sa normal ang party ara na gid. Yes, bumbuan na. Last year pa bumbuan na. Sa bagay. Last year pa yan, okay na kami dire no na open na kami kag free na kami bumbuan no nga hindi na wala na yang restrictions ang COVID bumbuan hindi na siya lugit ka pan. Unlike sa mga ospital siyempre, pero sa mga panimalay o sa mga public bumbuan okay na kami dire bumbuan. Open na kami. Sir Nor, mensahe mo sa pamilya mo sa Pilipinas? Ginatamiyaw ko tanan-tanan nga nagapalamati sa anawem nga mga grupo ko sa katedral kang akong pamilya dira no kag sa mga tanan nga nagapalamati sang mga classmate ko nga mga naga-text subong sa akon nga nagapamati sila kuno sa mga programa bumbuan. Yes. This is Nor from Houston, Texas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Houston, Texas, Sir Nor Morania. Kita mo sa Amerika, ito tisugod na yung party-party. Subong first week pa lang ni isang December. Hambagan ni Sir Nor after Thanksgiving, nagsigi-sigi na. No, party-party is everywhere. Ara na gidera, no? And speaking sa gihapon, diretsyon ta na lang sa FIFA World Cup 2022. Mag-check kita si Bombo Zalde for the second. Bombo Harold, mag-check kita sa update kag dugang pa nga mga hinampang anong mga balantayan naton sa subong iyang FIFA World Cup. Mapos kita for a while. Stand by! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sa Sige, balik na sa aton yung palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa aton yung mga kabombo. Yari na, ba nga balantayan nga hampang sa ring nagapadayon nga FIFA World Cup 2022 sa pihak nga linya. May kaupod natin, Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde. Yes, may nga bombo para sa aton nga dugang nga FIFA World Cup updates tin dumduman nato nagsugod na ang aton nga round of 16 o kung ginatawag nga knockout rounds bombo sa naunang nga hampang sa first games na pag nakasulod na nakalusot na ang Netherlands kag ang Argentina, tak naman ang USA kag ang Australia, bumbuan. Karon sa gabi, miyara naman kita sa bulantayan naman nga hampang. Mahampang ang France versus Poland sa Altumama Stadium. Kasubong man alas 3 sa kaagahon ng England versus Senegal. Bumbo, yes. Kaina gani may pila na kita to nga mga nabatian nga mga information na hanungo dira sa England kag sa Senegal. Nahon na bila naton danay bumbuan nga sa France kag sa Poland. Ang France bumbuan amo ni siya nag-top rank tumo sa group stage bala sa points table. Ang France amo ni siyang top. Ang ilang makontra ang Poland amo ni siyang runner up. Sa bahay naman niya sang group C bumbuan. Ini bumbuan ang hampang nila sang France kag ang Poland, hindi ni siya ang una. Kay nakagi na sila hampang, bali second meeting na nila bumbuan. Kay naghampang na sila sa bahin lang sang World Cup. Kay sa nanligad nga playoff match bumbuan sa 1982 pa. Dugay nakatama sang ulihin ni sila nagatubangay sa World Cup. Sa DNT ang Poland to 40 years ago. 40 years ago, yes. ang Poland to sadto nagdaog sa 3-2 abot silingon dikit man katama. Ti daw kumbaga liwat naman sila magkatubangay subong sa knockout rounds diri sa 2022 FIFA World Cup bumbuan. Ang madaog ti makalusot, ang mapierde ti magapauli bumbuan. Si ang France bumbuan unbeaten pa ni sila sa 7
ka meetings nila no kapag hampang nila batok sa Poland kay magluwa sa World Cup bumbuan may iban pa na sila nga competition mo nagaatubangay man na sila ti sa pito nila ka sunod-sunod nga pag-atubangay sang Poland kag sang France ang France wala pa kagi perde sa Poland sang last nila nga kaperdihan sang Poland sa France no sang August mayara silang ginpatigayon August 1982 ano na sa bumbuan ang last nga kaperdihan gali sang France sang 1982 pa 40 years ago sa isa ka friendly match bumbo ano ti ang Lay Blue at matinlo niyang ilang record no sa last 3 nila bumbuan nga paghampang humalin sang ti isa na ka millennium ang nakaligad bumbuan no yes bumbuan ti ang France no ang sila ni sa ang first reigning World Cup champion nga nakasulod sa knockout stages sumalin sa Brazil sa 2006 bumbuan ang last reigning champion nga nakagwa bala bumbuan sa round of 16 stage mo ang Italy sa 1986 nga naperde sa 2-0 sa France bumbuan sa subong bumbuan no, sa first match batok sa Poland diri sa knockout stage diri sa group of 16 sa bumbuan amo ni siya liwat no ang first match sang Poland sa nakasulod sila sa round of 16 humalin sang lawig naman bumbuan 1986 36 years ago abot silingon bumbuan ang mga mapag-on yung mga players sadto bumbuan ti hambalian nila bilog ang bola mo ti sadto ara sila sa mga mabaskog nga team apang ti sa pila ka mga rounds bumbuan wala sila nakasulod sa knockout stage wala di sila nakasulod sa round of 16 na mo na gani hambal bumbuan nga makasulod ka sa round of 16 dako-dako na nga butang yes dako na nga butang dako na nga dungog hamakon mo na Bombo Zalde amo gid bumbuan ang round of 16 gin-introduce ni siya sang 1986 World Cup kung sa diin ang France bumbuan no ang nakahampang ni siya sa round of 16 gid sa pila ka 5 gid ka okasyon nga nakasulod ang France no ti abot silingon pila ka mga every 4 years nga World Cup bumbuan ang France nagasulod gid sa round of 16 amo nakabaskog ang makontra sang Poland bumbo ano kaga ti amo ni siya sang 1986 sang 1998 sang 2006 sang 2014 kag sang 2018 ti sang 2014 kag 2018 bumbuan sunod-sunod gid nga mga World Cup kun sa diin kabahin gid ang France sa round of 16 bumbuan samtang ti subong 2022 yara man sila sa gihapon bumbuan ang France ti kinalantaw naton bumbuan no ti kay ang France bumbuan amo ni sila ang nag-champion sang nakaligad nga World Cup no sang 2018 bumbuan ti gina-target ni ganin nila bumbuan nga ma-consecutive bala bumbuan ang pagdaog tubya sa 2022 World Cup bumbuan kay mayara silang ginalagas mo ang iya ka record sang Italy nga may tatlo man ka World Cup Championship bumbuan nga nahimo nga sunod-sunod ano samtang ang mga kaangay man nga naka-progress sa parehas man nga level abi bumbuan sang France ang Germany kag ang Croatia bumbuan no ti sa balantayan ni sa karon sa ila bumbuan ang hampang naman nila sang Poland kag sang France kung mangin kumusta ni bala bumbuan kay kinahanglan man sang Poland nga malikawan bala bumbuan nga mapalos sila syempre kay para makasulod man sila sa subong yang nga World Cup 2022 World Cup bumbuan no kay masubo man tuod bumbuan nya nakasulod ka sa round of 16 pero hasta ka na lang dara sa first stage ka pa lang bumbuan no knockout ka na parehas to sa Estados Unidos excited syempre ang mga fans sa inyo nga mga tagsa ka pungsod nga makasulod sa hampang ti napierde apang ti at least nakasulod sa round of 16 galing kay sa diri nga daan bumbuan niya once madaog ka ti sulod ka once nga mapierde ka puli ka na gid wala na naya second chance hindi niya pareha sa nakaligad to ya sa group patches nga point system to ya bumbuan niya mo biskan mapierde ka mo niya makahambal ka mabawi ta sa sunod
kay dakuon ta nga aton nga puntos ti diriya bumbuan niya wala ka na sang Goodbye, dawi. Qatar. Amo gid bumbuan ti magapauli ka na gid nga once nga mapierde kaya sa inyong hampang ti amo na budlay gani bumbuan no bisan ka pa nga mabaskog ka nga team once nga magpahuyang-huyang ka lang da ang balbi may ara nga kun kis nga dan bumbuan may mga tion nga ang pulso bala daw ka kadula ginawa no pigaw ang pulso sa player nga muna ti dako na nga problema bumbuan no kun hindi gid kondisyon ang player sa paghampang kay knockout stage nga daan bumbuan once yang mabiyangan lang kamuda sang kontra nyo ti hindi na kamo makahampang sa masunod bumbuan. Yes, that's right. No, Bombo Zalde. Ti bumbuan no ang ilada sa karon nga hampang medyo pabor gid sa bahin sang France bumbuan nga mo ang world champion last year ti medyo mabulubudlay mabulubugat sa bahin sang Poland bumbuan no nga mo nga hampang ti apang kun madaog sang Poland ang France dako-dako man nga bugal bumbuan. Uy, makon mo nga ang first ang ano nga top rank bala rank 1 sa FIFA na reigning ni siya ang France mapierde mo sus. Grabe, guro yung hinugyaw. Pero ano yun ang reaction sa mga taga-France, Bombo Zalde? Hindi mag-riot. Amo gid mo anti ang amo ginandugang pagit sa pressure man no, sa France bumbuan kay syempre damo sila ang title holder damo ang nagasalig nga madaog nila bing ilang mga kasumpong kay mabaskog sila although ang France bumbuan no sila gid ni ang nagapanguna ang nga team nga nakasulod man diri sa round of 16 no kay once nga makaangkon ka sang 2 wins kay sa ila to nga hampang bumbuan sa round group stages duwa sila kadaog mo ti once nga makaduha kasunod-sunod nga daog automatic qualified ka na ang kinahanglan mo na lang ipabilin mangin top spot ka da or bisan hindi ka top spot basta second spot ka bumbuan sulod ka man gihapon ti sila nakasulod na sila gilayon pang ti napierde sila sa ikatatlo nga round to kay madumduman naton bumbuan ang ila mga top players wala na to nila ginapahampang ang ipahampang nila mga second choices sang ilang hampang kay gina-preparar man nila ang ilang mga player tigin preparar gid nila para diri bumbuan ho sa hampang versus sa Poland para yang kondisyon ti makalikaw sa injuries abi kay kung pahampangon mo ta karon ninyo mga top players sa third game nga sigurado naman nga sulod ka mo sa knockout stages base ma-knockout bala sa hampang bumbuan kay hindi makahampang sa subong yang kompetisyon bumbuan ti mas crucial katama ang diri sa group of 16 bumbuan no kay syempre kinahanglan nila nga makadaog kay ang atom bilang hampang diri bumbuan sa group of 16 natunga ni siya bumbuan sa duwa ni siya ka bracket ang pihak nga bracket ti na baki-baki na siya bumbuan na mahampang mo ang top rank dira sa group sa isa ka group B makontra nila ang runner up sang pihak tapos amo man ang sa sunod kita mo na ang France bumbuan top spot ni siya ang Poland runner up sa pihak nga bahin ang England top spot man ang Senegal runner up man bumbuan no ti apang ti hambal gani bisan pang underdog kada may posibilidad gihapon nga magdaog ka kaya mo naman to sunod nila nga makontra no bumbuan ti sa sinino bumbuan ang amo nang balantayan sa karon kun sin gid man bala mangin man din nalagod karon sa gabi na no sa France versus sa Poland dito ya sa Altumama Stadium bumbuan no kaya ang France kag ang Poland bumbuan isa man ni sila bumbuan mo sa mga kilala gid nga mga countries pag-abot ya sa football bumbuan no ti dako gid ni kung pag-abot sa mga fans sa bumbuan niya tuman ni sila ka mga damo sa mga fans nga nagabantay sa nga nasambit nga hampang bumbuan no ti amo ning ilang balantayan sa karon ano ihan mangin performance ang France ang leading team o kon ang champion nakaligad nga 2018 batok diriya sa ilang makasumpo nga Poland bumbuan. Okay. Santang diri na si ang ila da bumbuan no nga si players ang France nga top player gid nila
si Kylian Mbappe bala bomboan nakapasulod ni siya sang 16 kag gindugangan pa sang 5 kadugang nga mga shots sa 7 ka nakontra nila nga countries batok sa iban niya nga mga kung paanggid mo bala bomboan sa iban pa nga mga players ang France direya sa subong nga World Cup bumbuan abot silingon isagid ni siya sa mga top player get top scorer kung balin sa qualifying rounds no antes makasulod dira sa round kon sa 32 nations nga naghampang diri sa FIFA World Cup 2022 bumbuan no kag magluwas kay Mbappe may ara pagid kita sang balantayan pag ito sila sa France bumbuan si Alphonse Areola siya ni sa bumbuan no isagid ka dungog ka ano bala bumbuan kag ginapadayaw sa mga Filipinos kay ang goalkeeper dito sang France si Alphonse Areola, isa ni sa ka pure Filipino gini siya bumbuan, pure blood Filipino, pang nag-migrate na to sila bumbuan ti French citizen na, pero syempre Filipino gid siya by blood bumbuan. Areola. Pinoy. Amo gid bumbuan, ti amo ni siyang isa sa balantayan kay sa nakaligad bumbuan siya man ni permi makita nato nung ara sa goal gid nila bumbuan kay siya ni sa ang second goalkeeper nila kay syempre kinahanglan man asang bulos-bulos may yara sila sang 3 ka mga goalkeeper nya ginabutang niya sa field bumbuan no ti magluwas dira sa first pick nila bumbuan once nga kinahanglan na asang pahuway o kung nakaangkon bisang injury bumbuan ang second pick amo na siya dayon na mabulos sa bumbuan ti sa subong FIFA World Cup 2022 no makapila naman ni ang entrance ang pagsulod ni Alphonse Areola ang aton niya nga pure Filipino nga ginapadayaw gid nga first Filipino bumbuan nga FIFA champion. Kay sa nakaligad nga 2018 FIFA World Cup bumbuan upod gini siya sa line-up man sang France national football team no bumbuan sang pagdaog nila sa championship. Wow. So, bantayan tani ato ni Bombo Salde, Pinoy. Amo gid bumbuan. Kay tumalagsahon kay masamiya bumbuan niya ang mga foreign nationals magintra sa Pinoy ti amo na ang kilala. Ti ang ato niya ang Pinoy nagintra dito sa foreign countries. Tibla, nagapamangkot gani Bombo Salde sa no yang team Askal makasulod to sa sa FIFA World Cup, no? Makita nato ng abilidad ni Alphonse Areola bumbuan niya nakasulod man to gani. Abot silingon wala gid sang imposible. Yes, kung gustohon. Amo gid bumbuan nga mga Filipino players nato na makasulod man ang mismo yang team sa mga masunod pa no nga FIFA World Cup bumbuan. Yes. Santang kadto naman kita bala bumbuan sa hampang pagidya alas 3 ang kagahon sa England kay sa Senegal na unahan na ni naton kay gina kay Sir Ramel Isugo no nga aton bumbo international correspondent. Pangtidugangan naton bumbuan no kabalo nakahibalo bala kamo mga kabombo bumbuan nga ang Senegal antes pa yang ila yang paghampang batok sa England mayara sila nga nalabag bumbuan nga nabayular nga FIFA World Cup rules. Kay may ara na bumbuan nga supposedly kada hampang mayara na nga pre-match press conference. Di sa press conference, bumbuan, kinahanglan tambungan na sa mga players. Tiyapang, ang Senegal, wala nila ginpadalang ilang mga players para magtambong sa pre-match press conference. Bangod sinabumbuan, sila ang ginmultahan sang 8,700 euro. Bangod ya sa dira sa pagbayular nila sa FIFA rules. Antes pa man ang paghampang nila subong sa England sa World Cup knockout stages kay supposedly dako na nga butang bumbuan ng press conference ilabi na nakasulod ka mo sa knockout rounds. Sa round of 16. Kung sa kada game pa lang to gani sa group matches bumbuan pagkatapos guro sang game ang iba nagapa-interview ang iba naga-press conference ano pagid bumbuan nga nakalusot na kamo to ya sa point system nakasulod lusot na kamo to sa group matches dira na kamo sa knockout round sa round group of 16 kung sa diin niya nga pakato na gid nagahilapit na gid sa championship bumbuan. Tinano man yang mga Senegalis ni man nga why to sila yung nagtalambong. Basi nagtululog, nagpahuway.
Ini bumbuan no sang pagkatapos gid nila sang ilang third game kung sa diin niya nakadaog sila sang 2-1 sa Ecuador. Nya mo manang nang yung ticket nila. Sa spot sa last sa round of 16 Bombo Zalde. Yes, Bombo Amo Zalde. gid bumbu ano. So na man yung mga taga Senegal ni Dibla, Bombo Zalde. Kay bumbuan ang ilang nga team nga manager nila no nga si Alio Cese, ang rason niya ni bumbuan nga wala siya nagpatigayon sang presser sa duha gid ka press conference sa duha ka press conference room na bumbuan no bangod bumbuan sa hambal niya ang iyang mga player bala bumbuan kinanglan layo kuno mo bumbuan ang padulungan bala. Di syempre gusto niya kondisyon ng iyang mga player, hindi niya gusto nga ti syempre pagkatapos ng hampang mas stress tapos ma-prepare pa. Kay kabalo ka naman bumbuan pila lang kadlaw after sang ilayang final game dira na sila sa knockout rounds. Ti abot silingon kinahanglan i-condition yang mga players ti apang part sang rules. Part sang regulations sang FIFA World Cup bumbuan nga magpatigayon sang presser although ti medyo malayo-layo sila yang agin patigayunan sang last nila nga game ang ilayang venue no. Ti amo to bumbuan nga silang isa nag-attend. Siya lang gani bumbuan, ang coach lang mismo ang nag-attend sa nasambit yung conference. Ang iyang mga players, wala niya naging pasulod o kung gin paupod sa iya bumbuan. Tiyan mo na nakabaton sila sa sanction. Kaga warning bangod sa breach sa Article 44 ni siya bumbuan sa regulation for the FIFA World Cup Qatar 2022 bumbuan. Tika syempre once yung kabahin na isang rules and regulation niya sang isa ka sporting events bumbuan sundon mo ginaya mo. Alangan man karon pasugtan na nila nga wala to ka-attend hindi nila hatagan sanction although valid pa ang iyang reason bi bumbuan kay mahambal na karon na pwede lang man galing nga hindi mag-attend ang iba na karon nga team basta hindi na lang to mag-attend sunod na bumbuan kay kay mahimo man lang gali wala man gali isang consequence ti amo na bumbuan no bangod sina ginhatagan sila sang multa mayara sila sang multa antes ang ilang hampang sa subong ya bumbuan kaga ti warning man sa bahin sang Senegal ti although kun lang taon naton wala man makaapekto bumbuan sa ilang team magahampang sila gihapon multa lang kwarta na makita ano daw mo na sila kwarta amo gid bumbuan importante why minus sa points amo gid bumbuan ti separate issue man na yang sa dira nga problema ti ang ila di ang atubangon ginapreparahan ang ila na yang match first match nila sa round of 16 batok sa England ngati kung sa bahin sang record ang pagaisuryahan mas mabaskog ang England subong kay top spot siya sa group B sila ya second spot didto ya sa group A. Bumbuan kaya sa group A ang first spot ang Netherlands nga napierde ang Amerika. Pero hindi man silang first time Bombo Zalde amo man natabo sa pag-atubangay sang Germany kag Spain. Amo gid bumbuan hindi na ni bago ang pagmulta sa Senegal bumbuan kay nakagi man na sila nga ang Germany. Amo gid bumbuan ang Germany no amo man ang ginhimo antes ang ila prior kay kun kisa bumbuan hindi after sang match mo kun kisa before match mayara man ti antes ang paghampang nila sa Spain sinila nga semana bumbo wala niya man ginpilit ang iyang mga player nga mag-upod 3 ka oras bumbuan nga biyahe why niya naging stress aware ni sila sang fine so ang ila na lang ni Bombo Zalde multa lang kami basta hindi na ma-stress amon player amo gid bumbuan kay
init pa nga daan katama bumbuan Oo. dito sa Qatar. Doya sa stadium ya bumbuan sa ginahampangan nila ya bumbuan ya bugnaw na naya kaya Yes. air conditioned. Tiya pang sa biyahe nyo da ya bumbuan niya sa pagtabok-tabok nyo sa mga lugar sa mga nanari-sari nga stadium. Ti makapoy gid man tuod bumbuan no. Ti dugangan pa sa mga press conference magluwas dira sa kapoy sa biyahe matubang sa mga tao ti dugang pagid nga kapoy bumbuan. Amo na siguro nga mas kin pili sang ilang nga coach siya nga Yes. Hindi niya mamugta na pag-stress. 3 hours nga biyahe, mas stress grabe nga mag-protect sa mga players, no? Pumbuzalde. Isa pa bumbuan kung sa hampang ti ang ilang nga team consider underdog. Oo. Batok kaya sa England ti amo man na siguro nga kinahanglan niya gid i-prepare ang iyaya nga Team. players nga agud ya kondisyon gid sila bumbuan bala nga magkontrato sa England nga nakahanda gid ang ila mga players kay daw do or die nimo madaog ka ti tsansa maperde ka ti wala nagig ka tsansa. Correct. Grabe. So may mga breach na sang rules. Basta lang mo proteksyonan. Amo ni siya Bombosalde ka passionate ang tanan nga magdalaog. Kay it is do or die. A round of 16 knockout stage na ni Bombozalde. Yes, bumbuan. Crucial. Makadaog ka di bumbuan ti Susamakon mo nga bugal road to ang imo. quarterfinals na. Oo, quarterfinals ka na. So that is why nga sige lang mamulta lang kami da pila ka euro da basta importante ma-preserve na mo ang amon team Bombozalde. Amo gid bumbuan ti amo nang balantayan no kung ang pagsakripisyo to sa Senegal para sa pagmulta mangin magbunga gid man pala bumbuan kag makadaog sila batok sa England. Ti ang England grabe man ang preparasyon nga daan bumbuan. Biskan ang ila to nga pungsod grabe man ang preparasyon para lang maglantaw magsuporta diri sa ilang nga team bumbuan. Yes, that's right. So, Bombozalde, salamat gid para sa dugang nga mga update kag development, no? Magpadayon kita, no? Sa pagdulong sa mga kauturan naton. Bombozalde, Kagamuyad to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombozalde for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo! salamat gid sa kay Bombozalde for the second sa sining nagapadayon nga FIFA World Cup update, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Mapause kita for a while. Pagbalik ta, ang isa ka athlete yang suslayo ng iya na Dangtan International. Bugal sang probinsya sang Negros Occidental. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginaner. Ito po palagad si Platon Good Morning Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time at 35 minutos na nagkalabay sa takna nga Las Nueves sa Gama Kabayan. This time, isaman sa aton sining madilapit nga bisita makabinan na sining agad rin pagpalagad si Platon Good Morning Philippines. Of course, sinaton Bugal sa Negros, Bugal sang Banwa sa Manapla. No? Hindi basta-basta nga mga achievements sa aton sining makuturan, no? Since pa man, no, dapat kita pagdala din mga achiever no, sa ato na palatuntunan. Good Morning Philippines. This time, isa ka membro sa Philippine Army. Nga sinaton nakakuha sa kampyonato. Nag-excel sa patagya sa pagdalagan. Hindi lang basta-basta kay iningin pa sa kupan niya hinampang dito pa giniwat ya sa may pungsod ni Pal, no? Spesimente dito ya sa area sa Mount Everest, no? Ang Mount Everest ang mga pinakataas nga bukid sa bilog kalibutan, nga kung makongker mo ni terrible, pero iniya dito lang sila sa ubos sa base camp lang sa Mount Everest kipatagawin ning hinampang ining obstacle course race world championship mga kabinanti magsiling ka world na
damo-damo kontra mo sa diri, mga angkilan man nga mga runner, kay hindi rin basta-basta nga dalagan na sining nga dalagan ka sa dalan, no, ini high altitude, magsiling ka high altitude daan number 1 kontra mo ang oxygen nubo sa mo, samtang nagataas sa lugar, ang supply sa oxygen ganubo, tapos siling ka kung dalagan ka, obstacle ka na nang limo mo da, kung pigaw-pigaw siya mo na laban-laban ka lipong kasi kon jutay oxygen nga makwan mo maklo mo, po niya terrible, no. So bugal taning, ngit lang mapabugal tingin sa bilog ng kalibutan kay ning event kay pas kumpanya is World Championship mga. So nagpangibabaw siya, no, si Staff Sergeant Adrico Mahilom, taga Banwa sa Manaplati, mga Mahilom ni Manaplagin man sa una, damo mga runner sa 80s, 90s, damo mga runner din sa Negros Marathon nga, mga Mahilom, from Manapla nag-excel, so ano na konspek natin ng linya, main kapon na ton si Staff Sergeant Adrico Mahilom sang Philippine Army. Sir Adrico, mayong aga, live diri sa Good Morning Philippines, live sa Bombo Radio Bacolod, live kita nationwide, worldwide. Sir Adrico, welcome. Sir, good morning man. Mayong aga sa tanan nga palamati sa Bombo Radio Bacolod. Yes sir, salamat gid na kag unas tanan ti congratulations sa ining imong nadaog, no, nga kuha na bibugal, no, hindi lang para sa imo, sa pamilya mo, sa Tagaytay, di bugal man sa Pilipinas, of course isa ka representante sa Pilipinas, at the same time ti ara ka sa Philippine Army, no. Una sa tanan sir, pwede ka mabalaan sa aton nga matagplamati, sa aton nga mga listeners, ang gamay nga background ni Staff Sergeant Adrico Mahilom, sir? Madamo gid nga salamat sa mga nagapalamatis, nagasubaybay. Ako pala si Staff Sergeant Adrico Mahilom ng Philippine Army. Dra ko ga eskwela sang high school sa sa Manapla National High School Extension. Tapos yung idol ko talaga dra sa muna na marathoner si Coach Mario Castro, pero ari na siya subong sa sa Baguio, siya yung coach ng national team. Kaya sabi ko dapat masundan yung ni Coach Mario para bugal sang Negrosanon. Okay. Ano ka ganing nga unit sa Army subong attached sa Sir Adrico? Ari ko din sa Special Service Center sa Port Bonifacio. Aragid sa kampo sa Port Bonifacio. Okay, no? Yes, so Sir Adrico, no, ano ka nakadugay nga nagadalagan kag ining pinakaulihi lang, no, na ginpatagayon sa tong November 8 to 22 sa may pungsod Nepal, no? Ano siya nga ning specific nga event ang imo pasakupan Sergeant Adrico, sir? Yung background ko talaga, simula talaga ako sa road running. Okay. Tapos nung nagka-pandemic, medyo nawala yung ng road running. Tapos medyo sumikat yung yung Spartan dito sa Manila. Trinay ko yon dahil medyo lapit siya sa sa training sa military, puro obstacle. Tapos kailangan kusog ang imong nga lawas para magbuhat, maglambitin. Tapos nung sa 2021 may tryout para sa national team ng obstacle. Okay.
gintry ko nga mag-try out kasi yung makuha amo na ipadala sa sa Mount Everest na competition sa World Obstacle. Oo. Di na kaluyan man sa Ginoo nga sa mga nila, sa mga tryout nila nag-top man medyo kami yung pinadala doon sa sa competition daw sa World Obstacle Sa Nepal. sa Nepal. Okay. So pila ka mo, sir, sino mga upod mo nga nag-represent sa Pilipinas, Sergeant Adrico? Bali diri sa Pilipinas, 2 babae, tapos 2 lalaki, tapos isang coach. Okay. Tapos 14 na bansa ang participate. Okay. Sa obstacle. Sa obstacle. So, anong kategory sir ang ginawa amo ning tawag nga obstacle course race world championship amo ning ang event gito nga pasakupan mo? Yes, sir. Okay. So, pila ka mo to ka contestant ang nagdalagan sa nimo? Pila to ka country halin? Damo? Bali 14 countries siya. Pero yung contender is nasa 34 dahil selected kasi yun ng buong Okay. buong mundo nagkakaroon din sila ng trial doon sa nila. Sa bansa para ipadala doon sa mag-represent doon sa World Obstacle. Okay. So, first time mo ni Sir Adrico nga nakapasakop sa sining international event, ating altitude obstacle course, sir? Yes, sir. First time ko po yun. So talagang gaano ka gaano ka katagal na tumatakbo, sir? Sa road, mga na siguro, mga 8 years na. 8 years na. Saka ako sa obstacle course. Saka ako lumipat. So nasa nasa serbisyo ka na, nasa Philippine Army ka na? Nasa serbisyo na po ako. Okay, no? Nung nagsimula. Kasi sir, yung siling ka road running lang, no? Ito obstacle course race world championship, no? Iba ito sa ordinaryong takbo lang sa daan. Anong pwede mo, sir, ma-explain sa ating mga tagapakinig ko? Ano ang mga kaganapan doon magsilin tayong obstacle course race, Sergeant Rico? Sa road running kasi, more on lang siya. Sa leagues lang. Hindi masyado nakapokus sa upper. Pagdating kasi sa obstacle course, siya, whole body dahil trail run na, tapos may obstacle pa. Kailangan paskugin natin ng aton nga upper extremities para pag magbuhat ka sa mga bugat nga bagay, tapos maglambitin ka dito sa mga obstacle, medyo may endurance yung muscle. Okay. So, ibig sabihin, hindi lang pala takbo, ito na doon takbo, may mga bagay ka pa na bubuhatin, may mga akyatin ka pa, may mga obstacle. Parang ganon. 35 pounds, tapos may may mga lambitin. Kaya medyo mahirap siya pag kung ay ka endurance sa muscle, malaglag ka to sa obstacle, magpenalty ka. Okay. So hindi lang pala ordinaryong talagang plain na road running lang itong tinatawag na obstacle course race, no? Marami pang iba, no? So dapat buong katawan mo, sir, nasa kondisyon at ang pinaiba dito, sir, kasi di ba dito ginanap doon sa camp base ng Mount Everest, no? Pero para itong mataas na area, no? Pag masabi natin nasa high altitude, medyo manipis na yung hangin, yung oxygen, sir, no? So pag medyo
bumaba ang oxygen sa katawan mo, galaw ka ng galaw, baka mawalay ka ng malay. So talaga iba itong sports nito, Sarge Adeco. Yes sir, medyo budlay siya i-explain, pero talagang siya, extreme sport siya dahil pag magkamali ka ng pacing mo doon, maaari kasing mahilo ka. Kaya dapat yung hayaan mo muna yung katawan mo na mag-adapt dito sa sa altitude para yung blood circulation mo is okay. So gaano kahaba ang tinakbo nyo? Ano to, paro may time limit, paiksian ng time bago matapos yung mga binigay. Gaano kahaba yung route na tinakbo nyo kasama ng mga obstacle na ginamit doon, Sir Deco? Bali yung obstacle, paakyat siya doon sa Kalafatar. Medyo mataas talaga yon, nasa 5,400 above sea level siya. Toki, may 10 obstacle, tapos pag finish mo doon sa obstacle, doon magsisimula yung running naman na 45K pababa. 45? Papuntang Amchi. 45 kilometers? Bukod pa doon sa 2 kilometers na obstacle, doon nilagay yung obstacle. Okay. So ibig sabihin mula sa itaas pababa yung takbo. So at this time may mga obstacle, may 45 kilometer na takbuhan pababa mula sa base camp diyan sa Mount Everest. So gaano kahaba yung time na nagawa mo ito para ma-declare ka na ikaw ang champion? Anong yung time mo, sir? Yung world obstacle, hindi pa sila naglabas ng official time. Okay. Pero mula doon sa base camp paakyat pa Kalafatar, nakuha ko siya ng yung 2 kilometers, nakuha ko siya ng 1 hour and 37 minutes. Okay. Tapos yung 45 K na pababa papuntang Namche, nakuha ko siya ng mga 8 hours. So mataga para abot ng 10 oras? Yes sir. Kasi hindi ka makatakbo dahil una-una ang lamig. Tapos masakit sa dibdib dahil doon sa 50% na oxygen lang yung nalalanghap mo doon. High altitude kasi, sir, mataas tong area, di ba? Yung Mount Everest sa base camp, magbula lang sa base camp, mataas na ito eh. Yes, sir. Terrible, no? So, almost 10 hours na takbo yung 45 plus 2 kilometers na obstacle, mga 47 kilometers. Almost, abot sa 10 oras yung takbo, no? So anong nanging preparation ni Sergeant Adeco? Anong preparation ni sir? Kailan kayo dumating doon? Nag-adapt kayo ng climate doon? Ano mga preparation na ginawa mo, Sir Adeco? Yung preparation talaga, doon kami nag-training sa sa Baguio. Kasi para masanay yung katawan sa medyo malamig, tapos medyo mataas din yung Baguio. Mga 6 months kami nag-training sa Baguio, tapos nung malapit na yung event, pumunta kami ng Mount Apo. Kasi medyo yun din yung malapit na na yung mataas.
pinakamataas dito sa high Pilipinas. altitude. Kaya nag-training din kami doon. Tapos pagdating naman doon sa Nepal, bali 8 kami umalis. Tapos kasi kailangan mong mag-climatize. Yes. Kasi pag hindi basta-basta na pagdating doon, tatakbo ka kaagad, kailangan step by step. Bawat araw naglalakad kami ng pinakamahaba 10K para i-adapt yung yung oxygen, yung lamig. Bali 10 days namin ginawa yon, dahan-dahan na lakad, yung 1 kilometro, mga 1 hour na lakarin para hindi mabigla yung katawan. Tapos pang 11 day, yun na yung competition talaga na proper. Yung nakarating na kami ng base camp. Okay, no? So mga November 19 yung event, sir? O 20? Yes, sir, 19. November 19, no? So talaga umakyat pa kayo from Nepal proper, umakyat kayo sa base camp sa Camp Everest, base camp doon sa Camp Everest. Gaano kayo pa ito, sir, from the proper ng Nepal? Saan kayo dumaan? Kathmandu, papuntang base camp. Gaano kalayo pa ito, sir? Yung base camp from the... Malayo pa siya sa Nepal, sir, dahil mula Kathmandu Airport, magta-travel ka pa ng 6 na oras ng bus. Tapos pagdating mo doon sa may maliit na airport, magta-travel ka ng 30 minutes yung small plane. Papunta doon sa base camp, sa Lokla Airport. So doon sa Lokla Airport, doon magsisimula yung walking ninyo hanggang base camp. Mula doon sa Lokla Airport, 10 days na nilalakad. Dahil yung lakad kasi hindi naman mabilis. Yung 1 kilometro nga, 1 oras. Kasi more on pahinga para yung katawan mag-adapt, dahil yung iba kasi na medyo mabilis naglakad tinamaan ng high altitude sickness, kaya yun yung iniiwasan ng mga doon para hindi mangyari. So ibig sabihin from Lokla Airport, lumakad kayo ng 10 days papunta ng base camp dyan sa Mount Everest? Yes, sir. Terrible. So yung lakad yun 10 days, parang practice rin yun, Sir Radico? Yes, sir. Parang yun na yung pinaka tinitest yung katawan mo, dahil kung fit ka ba talaga na tumakbo sa race day, dahil may mga kasamahan kami na ibang nation na hindi na pinayagan tumakbo dahil nagkaroon ng high altitude sickness. Hindi na natuloy? Yes, sir. Hindi na nakaakyat dun sa base camp? Yung iba na iwanan, pero yung iba nakaakyat. Pero pagdating ng race day, hindi na sila pinatakbo ng doktor dahil may kasama kaming 4 na doktor na specialist talaga sa high altitude. Okay. So, kayo, sir, yung team mula sa Pilipinas, 4 kayo, isang coach, no? So, nung paakyat na kayo doon sa base camp, 10 araw na lakaran, ano ba, may mga nakamit man ka mo sa paglain sa inyong lawas, or anong mga nabatsagan nyo, sir, like sa imo, abe, nakabatsag kasi tawag high altitude sickness? Grabe, tugnaw dahil sino, kagda mo natin, limited oxygen. Anong mga nabatsagan nyo sa lawas nyo during those 10 days nga laktanay pa gadto sa base camp, Sir Radico? Sa team naman, pangalawang araw, yung isa kong upod nga babae, tinamaan siya ng high altitude sickness. Pero buti na lang, mabilis siyang nakarecover dahil magagaling yung doktor doon. Tapos ako naman, pang 3rd day, dumugo yung kanang mata ko. Kaya sabi ko, paano kaya to?
parang uuwi na ako nito kasi parang hindi na makalaro. Third day pa lang, medyo may nararamdaman ako. Tapos may nakikita ko rin ng mga kasama namin ibang misyon na hindi na makakain. Kaya medyo nag-isip na ako. Pero dinakasan ko lang talaga yung pananalig ko sa itaas na kaya ko to. Tapos yung pang 8th day, yung isa namang lalaki na kasamahan ko, ka-teammates ko na tinamaan. Kaya pagdating ng race day, hindi na siya pinatakbo. Sinapir na siya pababa papuntang Kathmandu. Okay. So sa 4 kayo naman lalaro mula sa Pilipinas, 3 lang kayo ang nakatakbo, yung isa hindi na. Yes, sir. Magsiling ka, tamaan ka ng high altitude sickness. Anong nararamdaman ninyo, sir? Anong namatyagan nyo sa lawas nyo? Sakit sa ulo, tapos hindi makakain. Parang nahihilo? Tapos suka ng suka. Ikaw, sir, sabi mo yung second day parang dumugo yung mata mo. Anong dahilan yun, sir? Sabi na doktor? Sa taas ng elevation na nibago yung ko sa mata, yung mga ugat sa mata. Oh, okay. So kaya medyo pumutok, lumabas yung dugo. Number 1, yung lamig, sir. Sabi mo po, nag-train kayo sa Baguio. Ang Baguio malamig. Umakyat kayo doon sa Mount Apo. Ang Mount Apo is mataas na rin. Pero yung lamig doon talaga sa Mount Everest, paakyat na kayo, iba. Sobra sa lamig sa Baguio. Sarge? Yes, sir. Dahil pagdating pa lang namin doon sa Lukla Airport, negative kaagad yung nasa loob namin, negative 3. Temperature. Kaya, yung daliri namin sa kamay, daw manhid, tapos pati yung daliri sa paa, kasi hindi siya sakop doon sa kahit na may guantes ka. Yung suot kasi namin doon, medyo marami talaga. Dahil yung pantalon ko, 5 piraso, tapos yung damit, jacket, nasa 8 piraso na doble. Para lang Pero yung kamay kasi hindi siya sakop. Gloves lang at saka yung medyas. 3 piraso talaga, masakit talaga. Masakit. Yung iba, yung sabi nila, nagka-frostbite, no? Parang sugat-sugat na yung daliri mo sa kamay, sa paa, tapos sa sobrang. Ano ba, sir, na snow talaga yung daanan nyo papuntang base camp? Naka-snow na yung doon sa baba ng Mount Everest? Yes, sir. Dating mo ng mga pang 60s na lakad, yung doon mong mga ilog, yung daanan, may snow na talaga. Okay. Pang 6 days hanggang 10 days na, hanggang base camp, snow na talaga doon. Okay, so napakahirap, paakyat pa lang, papunta pa lang ng starting area doon sa base camp sa Mount Everest sa 10 araw na lakad, no? Napakahirap, no? Yung talaga so yung during the day ng event, Sir Radico, no? So sabi niyo tumatakbo, may obstacle, no? Mahirap naman siguro, sir, na 5 jacket ka suotin, 5 pantalon. Ano ba yung attire niyo? Ano kasi suot niyo during the event, kahit maginaw? Anong ginagamit niyo, sir? Ay, totoo talaga yun. 5 jacket ako doon, tapos 3 pantalon. Hindi talaga kaya. Nung paakyat nga ako ng Kalafatar, akala ko hindi ko siya maakyat dahil sobrang tigas ng paa ko. Parang hindi ko siya maramdaman, parang mababali yung yung mga joint ko. Kaya lagi lang nagpipray lang ako kay God na sana uminit sana. Pero hindi talaga uminit. Kaya tiniis ko na lang talaga yon.
tatlong pantalon, 5 jacket, tapos yung bunit, 3 din. Kasi mahirap talaga na na hindi ka magbubunit doon, sobrang lamig talaga, baka mapunit yung tainga naman. Malamig talaga. Ibig sabihin, during the event, yun ang suot mo. Napakaginaw talaga. Hanggang matapos. Yes, kasi pag ganyan ang suot mo, sir, mahirap naman gumalaw, di ba, sir? Medyo mahirap siya, pero hindi tayo sanay, pero kailangan yun talaga yung attire. Dahil baka maghilo ka doon eh. So isa pa to sa medyo nagbibigay ng medyo mahirap gumalaw kasi dito sa Pilipinas, sir, pag mag road run tayo, luab lang tayo, naka-short, parang relax po pag ganung event na makapal yung damit mo, makapal yung pantalon, parang dagdag bigat sa katawan, sir. Mahirap. Siguro dagdag pa ito para yung movement mo parang maghinay o mag-slow, sir? Oo, dito kasi sa Pilipinas, sanay tayo na naka-cycling, naka-sleeveless. Pero na-practice din kasi namin ng yung 10 days na lakad. Kaya medyo konting adjustment na lang dahil nilakad mo na tapos konting dagdag na lang ng pacing sa takbo. Kaya medyo hindi na nanibago yung muscle doon sa suot. Medyo naka-adjust na. Naka-adjust na po ng 10 days. Okay. Yung sunod sa iyo, sir, ikaw yung first, yung sunod sa iyo, anong country? Gaano siya katagal? Yung time difference nyo, gaano siya katagal nagkaabot sa finish line, Sarge? Yung sumunod sa akin, taga South Africa, 11 minutes yung yung agwat ko lang sa kanya. Maikli lang. Yes, sir, dahil world champion din yun doon sa kanila, record holder din yun doon sa South Africa. Okay, 11 minutes. Kung tingnan natin, 11 minutes, siguro ilang metros lang yun, yung distansya, sir? Mga 900 meters o 800 meters lang siguro. Ganon lang yung distansya namin. Okay, so ganon yung distansya nyo, no? Yung kasamahan mo, sir, yung tatlo, ano bang place nila? Yung isang babae, nag-champion yon, yung si Sandy, yung taga Baguio. Anong kategory? Kasi sanay na talaga, malakas talaga yon, sanay na talaga sa yon dahil siya yung laging nagcha-champion doon sa high altitude doon sa Kilimanjaro. Okay. Tapos yung isang kasama ko naman na babae, nag-third. Kaso lang hindi in-honor ng world obstacle dahil na-cut-off siya sa oras. Nag-finish siya ng alas 6:30 yung cut-off ko kasi alas 6 ng gabi. Okay. No? So yung isa? Yun yung nag-third. Yung isa, yun yung nag-first din, si Sandy Abahan. Taga saan to, sir? Taga Baguio po. Membro ng Philippine Army din? Civilian. National team lang siya. Member lang siya ng national team sa obstacle course. Okay. So sa iyo, first time mo to sa ganitong laban, ganitong race na nag-champion ka. This is the first time nga mga nasawali ka sa international event, sir? Sa obstacle, first time ko to, pero sa road running, nakakasali na rin ako sa ibang bansa na na event. Okay, so marami na palang experience na talaga si sir, no, sa takbuhan, no. So during the time na tumatakbo ka, sir, alam natin may mga difficulties na siguro nakaramdam ka rin ng ibang mga hindrance, no, sa physically. So ano yung talaga sa mind mo? Ano pumasok sa mind mo na ba't hindi ka bumitaw tuloy-tuloy na kahit siguro within 10 hours almost na takbuhan? Bakit hindi ka bumitaw, sir? Ano talaga ang
inspiration mo, Sarge Adrico, sir? Nung simula pa lang nung takbo, nasabi ko sa sarili ko, bakit ako nandito? Dahil ang hirap talagang ipaliwanag na hihilo ka, tapos yung hinahabol mo yung hininga mo, tapos pag magtanggal ka ng sa mukha, yung takip, uubuhin ka naman dahil ang lamig ng hangin pumapasok sa baga. Kaya dapat lagi kang nakatakip sa mukha. Kaso lang, wala namang oxygen, kaya hirap na hirap ka. Sabi ko sa sarili ko, bakit ako nandito? Sobrang hirap pala. Pero inisip ko na lang yung training na pinagdaanan namin na, siyempre pinaghandaan namin ng matagal, yung gastos ng federation, tapos yung gastos din ng pagpunta namin doon. Inisip ko yon lahat. Unang-una, nanalangin ako sa Panginoon dahil sabi ko, sana hindi magtuloy-tuloy yung negative nung pag-iisip ko. Baka bigla akong magpa-DNF sa karera. Kaya sabi ko kay God, huwag mo po akong pabayaan dahil baka anong mangyari sa akin doon, dahil nung habang tumatakbo sa tagal, yung dala-dala naming tubig, nagyayelo, walang mainom, nagka-stomach cramps ako, 2. Kaya sabi ko, ang hirap talaga, pero nilakasan ko lang talaga yung loob ko. Sabi ko, kasi yung time na yon, medyo ako na yung leading pag tapos doon sa obstacle. Sabi ko, ipipinis ko na to para sa, siyempre, hindi lang sa sarili ko, para sa bansang Pilipinas, dahil first time to na magkaroon ng World Championship. Tapos, same time, entry pa siya sa Guinness World Record. Kaya, yun yung pumasok sa isip ko na magawa ko lang sana na gabayan ako ng Panginoon. Okay. So ibig sabihin yung time mo na na-consume, pasok ito sa world record, Guinness World Record. Anong balita, sir? Hindi pa? Wala pa? Yes, sir. Pasok siya, parang nire-review pa lang ng Guinness yung yung event na yun. Okay, no? So pag pasok ka at ma-confirm ng Guinness record, isang karangalan din to para sa Pilipinas, para sa iyo. So pag may result, sir, ipaalam mo sa akin, sir, malaking balita ito, Sarge Adrico. Yes, sir. Kayong unang makakaalam, sir. Sige, no? So lastly lang siguro, sir, for last 2 minutes, no? Yung mensahe mo, baka may gusto kang i-greet dito sa pamilya mo sa Manapla, sa Negros Oriental, at baka may gusto kang i-greet at advices mo sa iba pang mga athletes, lalo na sa mga tumatakbo, Sergeant Adrico. Go ahead, sir. Yung sa mga, kasi dyan talaga sa Bacolod at saka sa Negros, yun talaga yung mga maraming mga national team dati na yes, na nagko-compete sa ibang bansa. Yung mga sumusunod kay Coach Mario, pati yung uncle ko dyan ngayon sa Manapla, siya yung coach doon sa Cadiz. Sana yung mga niya ay magtuloy-tuloy. Tapos dahil yung Obstacle Sports Federation, nagkakaroon siya ng time trial yearly. Kumukuha sila ng bagong national team, bagong training pool para maisisend doon sa mga competition abroad. So wag lang silang tumigil sa kanilang gusto na na mga pangarap na makapaglaro din sa ibang bansa. Kasi doon din ako nagsimula. Sabi ko,
kasi dati nababasa ko lang yung mga pangalan nila ni Coach Mario, Buenavista. Sabi ko, ito yung mga idol ko na mga atleta. Sana balang araw, ma-meet ko sila at makalaro na rin sa ibang bansa. Sa kabutihang palad, na-meet ko sila doon sa Baguio dahil si Coach Mario, coach ng National. Pati si Buenavista, nandoon din ngayon nagtitraining doon sa athletic ball. Kaya kita-kita kami doon, kumukuha ako ng mga ano sa kanila, mga tips, anong gawin, ano naman sila, approachable naman sila masyado. Tapos, yung dyan sa Manapla, alam ko, dami talagang malalakas dyan noon pa. Kaso lang, okay, no? Get, no? Natod siya. Standby, sir, ha? Dalagay ko ang sa inyo parting message, no? Terrible man gawin. No? Hindi lang basta-basta mo sa ko nga makulit to kay mo madalagan, ma-contest sing dalagan, obstacle, no? From the base camp, no, sa Mount Everest, papanaog, no? 2 kilometers ang obstacle area, no? Then after sina sa 2 kilometers ng obstacle area, 45 kilometers ang dalaganon mo. Papanaog kadto sa finish line, tamak mo mga 47 kilometers, almost 10 hours. Hindi basta-basta mo. Ang hinay kadi kay ganipis ang hangin, high altitude. Tapos masiling kita tugnaw mo ginipila kay Indrasto puti sa damo nga mga countries so nagpasakop nakuan sila, perdi sila tanan ni Staff Sergeant Adeco Mahilom sang Philippine Army, nga native iya sang Banwa sang Manapla, no? So gina-check pa karon, no? Kaya gina sining record, time record niya sa sining event, base makasulod, sa Guinness Book World Record. Bati kanali ko no dayon ni kaga matabo ni dungog tapgid ni. Dungog pa ni Staff Sergeant Adeco Mahilom, mga kaibinan, no? Triple, no? Magsiling kaya, makbo, pulo kadlaw, lakat sila from the Charotong Airport, pakadto sa base camp sa Nepal, sa bukid, sa Mount Everest, o sa base camp sa Mount Everest, pulo kadlaw ang laktanay mo. Si Pabla, daw tuod yung magiging makita sa pelikula, no? Mag-nang saka atubla sa Mount Everest, mga kabinan, balikan taliwat, no? Si Staff Sergeant Adeco Mahilom, no? So, sir, itong mga imo, panamiyaw to sa mga parinte mo dira, sa may Banwa sa Manapla, Sir Milom, come back? Sa uncle ko, na-pots ng Cadiz sa athletics, mayong aga. Tapos sa tiyahin ko na si Tiyay Rebecca Cortez sa Central Manapla. At saka sa kay Toto One Ball, kay Linlin, at saka sa mga classmate ko batch 2004 sa Manapla Extension, mayong aga. So, da ka naging subong sa Manila, Sir Gestar? Yes, dahil dito kasi yung trabaho, mahirap kasi yung pabalik-balik. Mag-ano ng bakasyon. Ang gani. Medyo, oo. Okay. So, may bang konser palagas lang magluwas sa medal nga nakuha mo, may ano pang award ang ginatag si mo, may cash incentives o ano pang mga award nga nabaton mo sining kadalagaan mo, sir? Meron may ibinigay naman yung hukbong katihan ng Pilipinas sa akin. Na cash incentives. Yes, sir. Pwede malaman magkano o sekreto na lang? Sekreto na lang, sir. Sekreto na. Importante, may yung binigay sa yung Philippine Army. Let's say good yun. Yes, sir.
Kasi alam naman natin yung hirap na pinagdaanan. Kung tutuusin siguro, sir, yung cash incentive sa bigas yun, parang hindi siguro mas sapat para sa hirap na dinaanan mo. Pero yung sabi natin yung dangal na makuti bilog nga kalibutan na conquer mo ang mga the best sa ibang nga country, ikaw yung daw nga taga Pilipinas. So talagang malaking karangalan to para sa iyo, para sa pamilya mo, para dito sa taga Negros, at of course dyan sa grupo ng Philippine Army. Sir, Dico, baka may gusto kong pasalamatan, kasamahan mo dyan sa Philippine Army. Go ahead, Sarge Dico. Nagpapasalamat ako sa buong pamunuan ng Hukbong Katihan ng Pilipinas na nandyan palagi para kami gabayan, katulad kong isang atleta. Maraming salamat, at sa presidente ng POSF na kung hindi dahil sa kanya, hindi kami makalaro doon sa ibang bansa, si Attorney Alberto Agra. Sir, maraming salamat. At sa mga coach namin na talagang masigasig magsubaybay sa aming mga training kahit na bumabagyo, lumilindol. Maraming salamat, Coach Tambi Remigio at Cristabel Martes. Maraming salamat po. Okay, gaano ko nakatagal sa Philippine Army, sir? 15 years na po. Pumasok ako 2007. Okay, 15 years na sa serbisyo at sa ngayon patuloy pa, no? Wala pang planong mag-retire at magsasali na lang sa mga marathon event or mag-coach, Sarge? Sa ngayon wala pa, dahil medyo focus muna tayo sa mga isisinisit na big event ng POSF. Yes, no? Sana makapagbigay ka pa rin ng dagdag na karangalan sa Pilipinas at sa Philippine Army, Sarge Dico, sir. Yes, sir. Yun talaga yung yung panghikain na bigyan tayo ng Panginoon ng malakas na pangangatawan para kung ano man yung mga darating pang competition is makasali tayo, tapos makapag-perform ng maayos para hindi lang sa sarili, pati sa bayan, makapagbigay naman ng kahit kunting karangalan. Sige, sir. Good luck, sir. Keep safe. No? Good luck sa mga susunod na mga laro na mag-participate ka. Ini-update, sir. Message mo lang ko para makapag-interview naman kami sa iyo, especially yung baka pasok na yun sa world record, Guinness Book of World Record ang time of running mo, sir. Salamat, sir, at magandang umaga, sir. Yes, sir. Maraming salamat din sa oras na ibinigay niyo sa akin para mabati ko naman yung mga kababayan ko. Medyo matagal-tagal na rin kasi akong hindi pa nakauwi since nandito ako, medyo hindi ko talaga ako nakauwi. Siguro pag mag-retiro na, medyo plano ko rin mag-coach dyan para makapag-produce tayo ng mga dekalidad na atleta para makatulong naman tayo sa bayan. Sige, salamat, sir. Staff Sergeant Adrico Mahilom, Philippine Army. Salamat sa oras at magandang umaga. Magandang umaga, sir. Nabatayin mo kabanano si Staff Sergeant Adrico Mahilom sa Philippine Army. Naka-assign ka ron sa Camp Crame. Dito siya protesin na ito na makmotig. Grabing kabudlay. Ganitong pasakupan nga sining obstacle course race World Championship. No? Dito iya sa may Pungsod, Nepal. No? Halin sila dito sa may base camp sa Mount Everest. Tamak mo, 47 kilometers ang the whole duration sa ang area nga gindalagaan nila. No? Sa 47 kilometers, 2 kilometers na rin obstacle. The rest of 47 is the dulitso pa panaaw ka na, apay dalom,
Naging nakuha yan ni dalagan na mga lapit-lapit pulok oras terrible, no? May akong highway na daganon mo kay bisan 50 kilometros pa na. Wag na 2 ka oras na kung daganon mo. Galing kiti bukid mo taas, high altitude pa ang hangin da, oxygen mo nipis. Alang-alang ko da makulaps da, malipong ko da. Di pa ko dali-dali ito giho kay tugnaw. Ang imo nga ilong may tabon. Di paano ka ginhawas na nipis ng supply sa hangin kay high altitude, may tabon pa yung ilong. Kaya kung yung pagtabunan na maklo mo nga hangin, basing may ice, may ilo to. Tugnaw-tugnaw, sunod sa baga mo, collapse sa baga mo, pwede ka pang patay. Pero na-conquer ni Sergeant Adrico Mihilom, initanan nga mga hindrances na naperde niyang mga kasumpong niya, gikan sa iban nga mga nasyon nga nagkampiyon man dito iya sa obstacle race. Di siya first time niya nga nag-try out no des Pilipinas. First time niya nga nag-intra sa sining isang event, obstacle race o obstacle course race. No, kahit si Sergeant William niya, anad lang siya sa marathon lang yan mo, playing ng bla. First time na nag-intra sa World Championship, first time na nag-intra, nagkampiyon dayon mga kabinan. Singko ti bugal tani nga taga Negros, bugal sa Manapla, bugal sa pamilya Mahilom, bugal sa Pilipinas. Nga sinenta ti Pilipino nakakungker sang Corona sa obstacle course race World Championship dito sa may Mount Everest, Pungsod, Nepal, na giniwat sa itong November 19. Proti first week plus November, tapos sila ito, kaya nag-climatize na sila, adjustment na sa lawas nila. Para makondisyon man, nga hindi mangin dako nga problema during the time sang race. So, liwata, congratulations, Staff Sergeant Adrico Mihilom, Philippine Army, taga Banwa sa Manapla, for the dungog medal nga nakuha niya, dala ang ngalan niya sa Pilipinas, mga kabinan. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalikan stock ng alas 10 saga. Pagbalis niyo pala tutunan, Good Morning Philippines, Dugang Pagid. Nga mga talakayan, Dugang Pagid ng mabisita. Ang ato niya pag-istoryahan, sining aga, di sa inyo pala tutunan, Good Morning Philippines. Makalikan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa ato niya nga mga kauturan kaga, sa ato niya nga mga kabombo, padayon ninyo kaupo diya subong aga bombo, Dennis Rubica kag bombo an Sindol Sorilla. Sa ato niya nga mga kabombo, this time padayon naton sa ato niya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines. Bombo Harold, mangin kaupod naton na ang duha ka mga achiever nagikan sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga achievers ini sila no sa bag-o langgit na tapos nga pasinawan o kon ang licensure examination sa magkatuhay nga bahin sang field, ang sa nursing licensure examination, kag ang sa civil engineering licensure examination. Manging kaupod naton ini sila sa subong diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. In fact, no, ang mga guest naton yari na sa pihak nga linya sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Grabe, no? I'm sure hindi lang ni sila no ang lubos nga kalipay nila, hindi lang sa ila sa tagsa ka kaugalingon, pero lakip naman sa ila iya tagsa ka mga pamilya. Te daw sa ano bala, no? Nga ikaw ya magluwas nga nakapasar ka, nangin 10th placer ka pa, nangin kabahin ka pa sa top 10, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, ang yaraman sa top 10 nursing board passer, no? Si Miss Lordeline May Luga. Tagadriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. And of course, nangin top 10 man sa civil engineering licensure examination sa aton nga mga kabombo. Congratulations man, bag-o nga engineer Jefferson Cafino, no? 10th placer sa Civil 20th November 2022 Civil Engineering Licensure Examinations. Sir and Ma'am, welcome diri sa aton sa palatuntunan naton sa Good Morning Philippines. Kaupod ninyo subong si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Good morning, everyone. Good morning, Bombo Ann, and to Bombo Radio. Have a blessed Sunday, everyone. And of course, good morning. Si Sir, welcome naton liwat si Engineer Jefferson Cafino. Sir, maayong aga. Good morning and thank you po sa greetings. Sige, naduha ang aton iya nga mangina kaupod no diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Harold, sa sila nga doon ay ipakita kay dali lang gid no para maplastar kita diri sa aton iya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay duha ni ang aton iya nga duha sila ipakita. Duha ning aton iyang interview no sa subong iyang agas, duha gid sila no mga ni gani, mga achiever gid. Hamal ko na gani earlier no, kung magpapasar ka sini nga pasinawan niya, grabe na nang bugal mo. Ti kung mag 10th placer ka pa gid no. Pamangkoton tabi ni sila nga duha anong ila sini nga nabatyagan no. Pareho sa imo sa kay engineer na subong na Sir Jefferson Cafino, sir. Anong na-expect mo na gid man nga mangin kabahin ka sa top 10? Well, first antes ko nag-comment sir about sa mga top 10 yung mga ranking. Yung una ko siguro na ang passing. Okay, regardless maka-top or mas dako siguro benefit kung makapass. Gani man no. And what I may expect na ma-top ko kay very competitive man biyang mga ang mga publish ng board exam. For example, may iban yung mga takers nga ga-delay sa ilang board exam para mag-focus more sa review. And ako lang, 6 months lang ang ako niya gin-review. So what do you expect?
so kay very competitive ang mga adversary. Yes, oo. How about sa imo kay Miss Lordeline? Top 10 ka man, no? Na-expect mo na ni sang during that time sa nagakuha ka sang examination or anong imo sa nga mga expectations man? Actually, same man kay Jefferson, miss. Wala ko man gina-expect actually. Kay, for me, ang board exam gidya sa nursing was budlay-budlay gidya, especially on the second day. Ang nabudlayan ko gid is ang fourth namon nga exam, and true enough, amo gid to ang pinakanubo ko. But then again, nagsalig lang gid ko kay Lord, and ginhatag yaman gid sa akon ang amon na nga nakatop ko, and at the same time nakapasar man sa PNLE. Oo. Pila ka days, by the way, kung magkuha ka mo sang sining licensure examination, para sa inyong nga case, when was that gani, Miss Lordeline, sang saan o ina? Ang PNLE was held last November 12 to 13. So, duwa siya ka-adlaw. And during the first day, may ara kami 3 ka exams. And the second day, may ara 2. So, a total of 500 items ang PNLE. So, hindi ka jalahog-lahog, no? Ina ba lang nagakuha ka sa examination? Siyempre, ang una mo paminsaron, makapasar ka. Ina ba lang bonus na gini kaayo nga nabilong ka mo sa top 10, Miss Lordeline? Yes, Miss Chaktogid. Actually, wala ko man gid gina-expect nga mag-top gid balaw. Wala ko gid gina-pressure akong self. Okay na ako pasar. Amo lang gid na akong goal. Okay. Sige. Kwaon ko ang mga background ninyo nga duha, no? Si Sir Jefferson, Sir, bali, graduate ikaw sang Carlos Hilado Memorial State College. Yep. Siniman nga year? Ano nga year? This year man mas nag-graduate. Fresh graduate. So bilang background, sang nag-graduate ka? With flying colors, namin ko, may mga honors ka nga na-receive? Hindi, magid miss why ko actually honors nga mga ano lang siguro, sang second or first year siguro. And then do one semester lang itong honor. Toon. So, hindi man ko be that much of an achiever sa school. Not only that, very high ang standard nila nga. Isa pala, one time pa lang siguro naka-valedictorian sa amon niya whole niya department. Wow, grabe sir, no? Pero kamakon mo, nakaproduce sila sang pareho sa imo bala, hindi ba na talaksan kita nga dapat amo kagid ni, dapat ng valedictorian kagid or dapat na gani cum laude kagid para nga ti pagkwa mo sang pasinawan niya. Yara ka na dayon sa top, Sir Jefferson? Lubong amo na miss ang ilang nga tuyo nga very standard ang pagpagwa sa graduates. Do sila ay give la miss kung grabe, no? In fairness ha, sa Carlos Hilado University na, debla? KAMSU. Samon nga batch. Sa inyo gid nga batch. Wow. So Carlos Hilado State University, correct ako? Yes, perfect. So first kamo nga nag-KAMSU na pag-graduate ninyo, tapos subong ikaw yara ka sa top 10 during that time. Grabe kita gali ka strictohanay sa especially sa like for instance sa inyo sa civil engineering, makasulod ka dira sa KAMSU, sir. Well, ang pagsulod siguro miss may man strictness, pero ang mas strict gid siguro ang pag-graduate nila. Kay for example, ang amon siguro nga batch starting like for around 100 kami. And then pagka graduate na around 12 na lang sa amon siguro nakabilin. Although hindi man gina sa ang nga on time ka makapasar. Pero gina-try gid nila sala. Survivor. Perti sir, no? Imagine, halin ka mo sa 100, nag-12 na lang ka mo nga nakagraduate. Nga aman sir, anong kakatabo sa iban?
May man di times miss nga very difficult man din ang course. So understandable man nga may delays, may nga times nga hindi ka kapasar diretso. So kung hindi ready, ang ginano ka school, hindi ready, hindi kita force sa board exam. Oo, kung hindi As much as possible, possible gusto nila after graduate, though almost guaranteed na nga makapasar. Wow, kalami, no? Pila ka mo, sir, ang nagkuha sa board? Sa akon siguro nga mga dungan bala enrolled, around 12 na lang kami. Same man sa number of graduates. Pero meron man sang other pagid nga batch, balik in total around 58, I think. Oo. Pila ka mo nagkuha sang board? 12? 58 miss overall. Bali, sa Kamsu. Pila ang passer? 50, I think. 8 ang wala nakatigayon. Wow, grabe, no? So, in fairness, dako na kaayo, sir, nga at least, no, sa 58 ka mo, 50 gidyang nakapasa, no? Anyway, balikan ko ikaw. Kay Ma'am Lor naman, Ma'am Lor Dilin, Miss, kamusta naman niya sa inyo? Bali, nag-graduate ka sa San Agustin. Yes, Miss. Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Wow. Pila ka mo ang nakagraduate sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod? Sa amon nga batch, Miss, is 72. And 72 man lang nagkuha sang board sang last November. Kamusta ang passing rate? 70 ang nakapasar, Miss, out of 72. Ay, grabe, no? In fairness, sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, although may duha lang, wala iya nakatigayon, pero kalabanan niya sa inyo, pasar gidya. Yes, Miss. And kaluyan, may 3 ka top-notchers. Wow, oo. So, ang 3 ka mga top-notchers, ano ni gani, ma'am? Si John Philip Rolio, top 9. Si Richard Rafael, top 9 man, Miss. And ikaw? Ako, top 10. Wow, grabe, no? So, in fairness, ang gina-produce nga mga nursing student, kag nursing graduates sa Kolehiyo San Agustin, Ma'am Lor Dilinia, ano gidya? Mga matinggas gidya? Manami gidya? I think, Miss, ang advantage gid sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod is syempre ang amon nga clinical instructors nga experience gid sila kag knowledgeable man in terms sa mga lectures wala nga hatag nila sa amon. And at the same time, may ara man kami virtual lab balahaw sa CSAB. Dito pagid namon na enhance amon nga skills even during the time of the pandemic balahaw. So amo gid ang advantage. Magkabal ka virtual lab, bali ano na siya, pwede mo ma-expound, ma'am? Ang virtual lab, dudira kami balaga simulate, Miss. For example, with the operating room, may ara kami mga high fidelity simulators nga dira namon ginaobra ang, for example, the operation. And may ara man kami mga delivery rooms wherein may high fidelity simulator man kami nga duga bata gid sa balahaw. So didto namon gina-practicean before kami nga magkadto gid sa hospital. Bali ikaw you graduated with flying colors, ma'am. I mean ko may award ka. I graduated as cum laude, Miss, sa CSAB. Because nang palatuon gid man ikaw Miss Lordelyn. Hindi ko man gid mahambal, Miss, nga most of the time gatuon gid ko. Like syempre kung may quiz gatuon and gina-maintain ko gid akon nga grades, Miss. Amo na. Bali halin sang imong first year nangyara ka sa Dean's List. Yes, Miss. From first year until 4th year na-maintain ko ang Dean's List, Miss. Oo. So you have that already, sang sinang ginatawag lang nga study habit, Miss Lordelyn? Hindi man gid guro study habit, Miss.
syempre gatuon man Miss A para maintain man ang grades, pero not to the point nga gina-push ko gid akong self nga mag-maintain sa top. Nakatsaktuhan lang. What do you think? Anong advantage mo nga ang do inablang you make it, and aside from that ara ka gid sa top, anong mga somehow para do tips man sa iban bla nga magkuha, anong gidyang mga sekreto kung magkuha ka sang licensure examination, especially sa inyo sa nursing? For me, Miss, ang secret gidya Miss is ang preparation. As much as possible, ang early pa lang dapat start ka na tuon, and dapat may goal ka gid. And for me, ang goal ko gid una-una gid is to top, but towards the end of the review bala Miss how na-realize ko ang ka-wide gid sang coverage sang PNLE. Okay. Kag hindi ko ginaya matun-an tanan-tanan. So I accepted the fact nga damo pagid kuya dapat tun-an. And hambal ko sa self ko, I will accept na lang gid the results, whatever it is. And isa man sa nakabulig is ang review center. If you have extra money, you can also enroll man sa review center. And in my case, I reviewed sa Brain Hub Review Specialist. And may gid sila mga national lecturers bala nga accustomed gid sa mga common board exam questions and topics. And may man sila mga gintudlo sa amon nga mga test taking strategy nga naka-help gid sa akon pagkuha sang board exam. Oo. So maghambal ka nga preparation from day one, halin pa lang na iya sa first year, dapat siya, ano ka na gidya, no? Somehow, gatuon ka na gidya. Hindi lang yan nga after graduation, like ma-review ka lang, doon mo na siya? Yes, Miss. Ang 4 years sa nursing, do ka foundation mo na sa magkuha sang board exam. So, dapat, as much as possible, dapat ma-focus ka gid sa imong studies if your goal is to top gidya or even mag-pass sa board exam, dapat tutukan mo gidya imong studies para hindi ka na mabudlayan mag-review. Okay. Bombo Harold, nang balikan ko si Sir, tatlo kami. Balikan ko si Sir. In your case, kundi pareho kay Ma'am Lordeline, in your case, sir, bali amo man na inang kundi hambal mo grabe gid sa laay gid, Sir Jefferson. In your case ang tanan mo nga natun-an halin gid ya first year hasta mag fourth year ara gid na iya. Bisan pagid yan mis sa senior high to na pustan gid ang gintang tudlo sa amon. And not only that, ang strategy bisan mga professors namon sa school is that ipabudlayon na bla ahead of time. Like, ang vastly more difficult amon yung mga ginapangtunan sa undergrad kaysa sa compared sa board exam. So that's why pagkakuha na ng board, most, if not all siguro, ng pagkakuha board, do hindi na siya bila. Hapos na lang. As budlay. As it is. Oo. I get your point. Kung i-compare mo siguro, miss, ang mga natutunan siguro sa undergrad, very in-depth gid siguro kung kung compare mo sa board exam. Yes. Well, sa board exam, although hindi siya be that in-depth, pero wide siya. Oo. So amo lang na siguro ang difficulty siguro kung Yes. It's how mo kada mo ang matun-an mo compared sa how deep ang mga study. Amo na, sir, kay kundi ang mga students like do i-condemn nila or something like lang do pakalammalauto ng mga teachers nga grabe ka terror, grabe ka budlay, maghatag sang exam. But one day, amo nang pasalamatan mo kung magkuha ka board exam because kung ginapabudlayan ka, dira pa lang gatuon ka na. Correct? Yes, miss. Although, ginahungod man nila nga budlay to gusto, pero hindi man nga terror out of spite or out of anger nga nila ang student. It's out of the willingness niya para gusto nila nga ang pagka-graduate sa estudyante
competent gid. Correct. No? So, amo na ha, sa mga estudyante. Yeah. Correct na, Sir Jefferson. Amo na sa mga estudyante, pasalamatan nyo kung ang teacher nyo, ginapabudlayan kamo sa lesson. Kay, for example, pareho ning gin-share ni Miss Lordilyn kag Mr. Jefferson. Ang gina-share nila nga duha, kay kung mag-abot na kamo sa licensure examination, sa inyong board examination, mas hanas na kamo. Amo ng point mo, Sir Jefferson. So like sa inyo case, sa KAMSU, halin pa lang gid na ya first year ya, tamaan na ka challenging ang mga lessons, sir? Definitely, miss. Maka ano siguro kung first year pa lang siguro damo gid miss ka duwa mapadayon pa ko ayhan. Masigi pa ko sa mo nga course kay do culture shock sa miss. Pag o ka lang di pungko sa college and then makibot ka ang natunan mo from high school nga do very deep good compared sa Oo. So that is why sa 100 kamo 12 lang gid yang naka-survive. Although hindi mo magiging matawag na survive, though ang iban na-delay lang siguro. Na-delay. Oo. Pero eventually makalagot mo na sila. Oo, hindi correct. Hindi sa matter of time. It's correct. A matter of na-master mo na siya. Sige. No. So, kilalahon pagid kamo namon na dugang no sa kay Sir Jefferson kag sa kay Miss Lordilyn sa mga bisita naton subong yang agadri sa Good Morning Philippines. So nabatian niyo tong mga tips sa kay subong bala ang mga estudyante kun somehow ginabudlayan ang iban na notice naton do ina balang as if like do grabe na gid, do hambal na gid nga ay kabudlay man ni nano man ni mga teachers nga ini, pero nabatian tani sa duha naton ka mga resource speakers, sa duha naton ka mga gina-interview subong yang aga, nga gina-feature ta sila nga mas makapaayo na siya kay ang goal na iya sa mga teachers kung may board exam ka mas hanas ka na. Pero kilalahon naton ning duha naton ka mga bisita, we'll send you another link sa kay Miss Lordilyn kag sa kay Sir Jefferson sa subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Para sa mga common side effects sang exposure sa radiation, ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice Sige, balik na sa aton iyang aparatuntunan rigidamang sa Good Morning Philippines. Kag padayon ninyo kaupod subong iyang aga, Bombo Ansindol Sorilia, kag Bombo Dennis Rubica. Sige, balikan nato ang aton yung mga bisita sa subong iyang aga diri sa aton yung aparatuntunan sa Good Morning Philippines. Ang 10th placer sa Civil Engineering Licensure Examinations, engineer na subong Jefferson Cafino. And of course, 10th placer man no sa nursing licensure examination, Lordelyn May Luga no sa muning mga bisita naton sa subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Si Sir Jefferson kilalahon taanay bali chef, diin ka nag-graduate sang imo nga elementary? Actually, Miss, sa San Agustin ako graduate sa elementary and high school, junior high school. Oh, okay. So, tanan sa dire sa kolehiyo San Agustin Bacolod? Oo, Miss. Oo. So, sa imo nga elementary, bali nag-graduate ka with, may ka? You're honor student ka? As far as I remember, honor student ko, Miss, na una sa mga high school and elementary days ko. Junior high school, I mean. And then, pagka senior high school, though medyo may gap kit siguro sa knowledge. And then, ablang mga estudyante nga gawasay ko yung grado. Nga aman. Nga aman, anong natabo? Na siguro, Miss, though nag-laid back ko more siguro sa senior high school. Okay. Though wala ko masyado yung seryoso. Wala focus. Ano ang during that time, siguro tanan nga mga estudyante nga sa amo-amo na nga edad, senior high school, maka-relate man. During that time, nga nadula ang focus mo, anong nag-tempt sa imo para madula ang focus? Online games? Definitely one of them. And not only that, siguro, may overconfidence sa ako niya part niya. Honor student lang ko, so kaya. No need naman too much effort. Una. Maghambal ka, Jeff, nga honor student ka. Nangyara ka sa top 5? Hindi man good, Miss. Hindi man do very consistent yun niya ga-honor student. Pero sa mga, siguro, Miss, mga specific subjects, do ako gurong score highest. For example, sa math. Definitely sa math. So, that is why, nga amuning course nga ginkuha mo, kay maghambal gani math, do ka sa ibanya, do ba kabudlay-budlay gid. Pero sa imo gifted somehow na inabalang hapos sa imong mathematics nga subject. Believe ko, Miss, ang high school kung gifted sa math. Yes. Pero sa nag-senior high na, do dito na realize na hindi maging ko that special sa amuning subject. And there's way more students na better pa sa akon. And not only that, may mga financial restraints pa at the same time. Pero like astronomically better sila sa akin when it comes to that.
So dito ko guro mas nag-amat-amat nang realize nga, the wake up call do nga ang confidence mo, abi mo hapos lang okay na, kaya, mayo ko sa math. Do medyo nagbugtaw ka gamay nga, ay hindi gali, kinanglan ko magtuon, amo na siya. Mas dodra ako siguro nagsugod, ng tuon, try tuon every day. And then luckily, although mas pig ako sa mga friends ko sa senior high school na time, supportive man sila nga maka-tips. Makarelate man kay although sagad sila, standard taas bit dumadungan kung well that talaga. Or for example, may mga times na ganyan, joke lang. Panubo-nubo kami sa score sa test. Kasi pinakanubo, kinalibre naman. Okay. Balikan ko ikaw, sir, kung paano ka nag-decide nga ma-civil engineer ka, no? Civil engineering yung mga course. Balikan ko ikaw, balikan ko anay si Miss Lordelyn May. Ikaw Lord, halin sang elementary mo, by the way, din ka nag-elementary? Actually, miss, ang hometown ko gid is San Carlos City. So, malayo. from grade 1 to grade 4, dito ko nag-eskwela sa School of the Future. And then, sang pag-grade 5, nag-transfer di akong family sa Bacolod. And I continued my elementary education sa Corazon Locsin, Montalibano Elementary School. Okay. So, from San Carlos ka mo, nagkanto ka mo diri sa Bacolod? Yes, miss. So, you're sang elementary ka? Honor student ka? As ang elementary, miss, even though I was just a transferee back then, miss, nag-graduate ko as the class valedictorian, miss. Sa din ganit liwat nga school? Sa Corazon Locsin, Montalibano Elementary School, miss. So, it's a public school? Yes, miss. So, you're a product of a public school? Yes, miss. Sa elementary. Although, prior mo private ka dito sa San Carlos? Actually, miss, ang school ko man to is public man na siya, miss. Okay, public ang na SOF. siya. Okay. Pero amo nang iyang ngalan, School of the Future. Yes. Yes, miss. Tood. And then, sang high school? Sang high school, miss, sa St. Joseph School, Lasal ko, miss. Okay. So, kamusta ka naman ang performance mo sa St. Joseph School? Pag junior high ko, miss, ng Kaluyan, naka-top 4 man ko, miss, ang nag-graduate. And then, pag senior high, nag-transfer ko sa Liceo. Kaya wala senior high ang St. Jo. So, dito ko sa Liceo de La Salle, miss. Okay. So, kamusta pag-graduate sa senior high school? Sa senior high, I took up the STEM strand. And pag-graduate man, miss, with honors man ko and top 8 sa STEM nga batch. Wow. Magkambal ka STEM. Ano na siya gani, Lord? Science, Technology, Engineering, and Mathematics, miss. Okay. Bali, ang ma-take up sang nursing, engineering, amo na. dapat STEM strand ilang senior high. So, meaning to say, ang imo na choice nga mag-nursing ka? First ko nga choice gid miss is medtech. Okay. And then hambal sang parents ko nursing na lang daw. But, nga aman. Maybe because some of my cousins na balamisaw and nurse. Tita, mga nurse. Hapos. Ato sa abroad. Yes, miss. That's why. Or sa Saudi. So that's why nga, do mas gin-encourage ka sang parents mo nga diri ka sa nursing kay mas like kung makagraduate ka, mas hapos ang ikaw ma-request or something o pa-apply sa abroad. Amo nang tuyo, di ba? And actually, miss, damo gid ya opportunities subong for nurses. Yes, correct. Both here in the Philippines and abroad. Correct na, especially nga the COVID-19 pandemic strikes pangadaan, di ba? Yes, miss. Oo, so dako ang opportunity. So ikaw, on your part, wala mo man tuya gintake, like nga ma-medtech, kuya nga pa-nursing ko, okay lang sa imo? Yes, miss.
I'm okay with anything man, miss. And Wow. pagsulod ko sa nursing, na love ko man ang course nga gintake ko. Mm-mm. And wala man ko nag-regret nga Oo. amo to ginkuha ko. Why mo man gininulsulan kay yung iba niya kung hindi nila gusto like do hindi na sila mag-excel kay hindi sila nanamian mo lain nila gusto. Gani, miss. Okay lang gid ko ba sa area lang bala sa healthcare nga field. Nga amo So, na ang imo nga balik kahilig ngayara ka sa healthcare. Anong nag-ano sa imo sa isa imo bala Lor? Anong imo nga rason? Ang first ko gid, miss, nga goal balahaw is for pre-med tani ang nursing. Mhm. But then sang naka-ano na ko sa nursing do kabudlay bala misaw ang pressure ara gid. So maybe do hindi na gid ko mag-pursue siguro or maybe someday if kaluyan. Yes. So, amo na. So ang gusto mo gid mag-doktor? Yes, miss. Nga Originally. aman like gusto mo mag-doktor. Ano alin sang una? Anong imo sa mind nga gusto mo mag-doktor? Siguro, miss, passion ko guro is to serve the people. As cliche as it may sound, pero amo gid na yang ara sa utok ko. Gusto mo To serve. mag-serve? Actually, my parents are both engineers and then Okay. ako ang first nga nurse sa family. Tuod ka. Engineer. So, titani, nagpareho ka to kay Kwan, kay Jefferson. Pero lain man ang imo. Kabudlay, guro, miss. Pero lain man ang imo, abi nga gusto. Diri ka sa medical naman yang nga field. Sa healthcare. Yes, miss. Okay. So, nami man, kay supportive ang imo nga mga parents despite nga mga engineers sila ya. Yes, miss. Sige. Balikan ko ikaw, Laura. Si Jefferson naman. Jeff nga man, ang civil engineering, imo gid na iya choice nga gusto mo gid ni ang mag-engineer ka someday. Well, first na miss try ko bala enroll sa ECE, bala electronics. Engineering mo siya pero siya yung area. But pagka-apply ko sa entrance exam, wala ako kapasar. Okay. By that, among katugong phase ko nga daw medyo back ako. And then, nakita ko, second choice. So, it's either mechanical engineering or civil engineering. So, And ECE? ECE kami, ang first nga choice. Okay. Galing, and then, ang ako niya cousin ng civil engineering siya. So, amo na lang ni siguro, kay para may harap na may mag-guide sa ako, or may harap na daan bala. May experience na. And then, naka-follow lang ko si Jeff's steps. So amo na, choose ko na lang si which means, ginpabayaan ka man lang ya sang imo nga parents to decide on your own sang gusto mo nga kurso? Well, prefer gid nila especially nga mag-doctor or mag-pare. Taad. So, irrelevant gid sa ako niya interest, which is math and science. Ang doctor na science man. Pero mas prefer ko yung mathematics. Do gali ka mo ni Lordilyn kay ang iya mga parents are both engineers tapos ikaw naman niya namian sila kung magdoktor ka. so pero ginpasugtan ka naman lang later on, Jeff. Nga, syempre nga ginpursue mo. Sa sugod, miss, though ako gid insist sa ila nga ang movie ni gusto ko kay bisa kung mag-doktor ko medyo ko sa blood. Adlokan ka. Di ka na namian. Tugalingin gamay ulo. Okay. So sa amo nga time, gin-try ko gid sila nga convince nga ma-engineering ko. And then, ang results, unfortunately, hindi man amo na kanami. Pero, ginsige ko siya po, nagpadungay ko siya. Maaboy ko ni. Yes, kailangan gid kung gusto mo, di ba? Kung gusto mo, tinguhaan mo gid na iya mo, amo na no, sa mga parents, to us nga mga parents, very important nga pamatian mo gid ang gusto sang bata mo. Di ba, Jeff? Kay kung gusto mo, tinguhaan mo gid. Although hindi man gid sabi ang first choice ko ang CA, hindi man gid ko nga nang favorite ko gid sa. Pero sang mga second year guro, mas na-realize ko nga malingaw mo ko ni sa amoy nga course. And so, enjoyable man siya.
So, may man sa ano. By the way, din ka nag-senior high school? Sa UP, miss. UPB. Nga wala ka to nag-pursue sa kay tungod wala mo to nakuha ang ECE. Oo, wala ko po yung nakuha ang ECE. Okay. So, dapat, amo na, debla, kung mag-senior high school ka, kung diin ka na gusto ma-school, diba? So, nag-TUP ka to pursue sang ECE. Oo. And unfortunately, wala akong kapas. Oo. Siguro, may mensahe to sa imo, Jeff, nga somehow ginayuhan mo gid ang civil engineering mo, debla? During that time, nga hambal mo na gani, nga sang senior high ka do, medyo cool ka lang, do pawala ka lang, do wake up call gid ato sa imo, no? Do happy accident man siguro miss nga na-fail ko to miss kay Yes. Nag-excel man ko gamay sa ako niya. Yes. Kaya hambal gani nila para nga somehow makabugtaw ka kinahanglan dumas dusmo ka na jutay para nga ayuhan mo, and look at you now, no? 10th placer, di bala? Ang imo nga percentage pila niho? 92? 92.9, I think. Wow, grabe. So, pero Jeff, ikaw personally, like, how would you describe your parents? Bali, kahit debla iba niya, may mga struggles pa when it comes to their finances, may mga struggles pa nga kinanglan maamuni sila para makatuon sila. Ikaw well supported kaya, supportive yung imo family, kag somehow financially, why kaya like nag-struggle nga kinanglan mo pa magbaka-baka ubra? Struggle miss. Okay. For sang guro miss kay sang elementary do decent man siguro. Galing do nag-split up na si mama ko si papa. Okay. And sang guro sang high school do na minsan ako do kaalang-alang guro kung magsigip ako sa private school. Kaya do si mama na lang balaga provide para sa ako. So, ano lang danay sa public. Hindi man gid that much different ang hindi man gid that lain gid. Hindi man sa mo nakalain kung mag-public schools actually. Correct. Nang mayo man sa competent man ang teachers actually. Correct. Oo. So, nag-public school ka when you were sa college na? Sang senior high school. Oo, sa Halinsugod Senior. Oo. Ang TUP daan public. So, amo na to nga nagpaminsar ka because sang natabo sa imong nga parents. Oo. Were you affected? Alang-alang man siguro. Yeah. Alang-alang man siguro kung i-leave out ko lang kay mama tanan. So, amo nang rason, kung okay lang sa imo ipamangkot ko, Jeff, isa na sa mga rason kung nga do somehow kapag senior high school mo due to sa sang separation. Although, siguro miss, one of my motivations siguro miss is spite, siguro miss, nga, do gusto ko bila i-prove nga, makatindog kami lang. Oo. Hindi necessary. Ang help sa mamay ko. So, Jeff, pila ka mo mag-utod? Ako lang sabi. Ikaw lang din isa. Oo. So, si mama mo, anong trabaho? Pharmacist siya, miss. Wow. Si papa? Electrician. However, ang moment ko rin do may part man to siguro nga nag-jobless siya for a while. And then dito siguro nagsugod ilang arguments. Oo. So, syempre, that's very normal nga ang gusto na iya sang bata, buo gid nga pamilya, no? Pero may mga consequences, may mga rason sa kung nga nagakatabo ina, no? And, pero maayo man gyapon ang communication with your father. Nag-improve na siguro, miss, along the years, miss. Pero, sang like, around to bisang elementary siya, di nag-split up din. So, high school guro, kag medyo apektado. Oo. During that time, ikaw anong nabatyagan mo ng sang amuna nga do ka fresh pa sa inyo sa imo ang natabo? Well, do gin-try ko na ba miss repress ang mga muna memories. Pero guro miss, very akik guro or ang hatred ara sa heart mo kay do hindi mo man gusto syempre ang natabo.
definitely hindi sa miss though as a child we miss like mga wag ka pabuot hindi mo maintindihan masyado. And amo na guray nga akigid ko kay first hindi ka maintindihan anong nakalatabo kadto ikaw pa mismo ang kakadahig nga wala ka man nang naging obra nga malain. Ahay. Tapos only child ka pa nga daan. Ang ini sa picture, is this your mom? Oh, Ay, sige. So, pero subong, after sa sina nga mga tabo, ano ang na-learn mo or sa sina nga eksperyensya mo sa imong nga family kag nga nangin amo ka na ni subong, no? Amakon mo ti civil engineer ka na, 10th placer pa, Jeff? Yes. Kung ang na-learn ko siguro miss sa mga amo na mga experience sa una, it's to i-try mo nga stand by yourself. And hindi ka mag-rely too much. Because sometimes ang mga tao ma-interests man sila nga ila. So hindi ka pwede ka nang rely too much. Oo. Sige. Balikan ko ikaw, Jeff, ha? Balikan ko naman si Lordeline. Ikaw, Lord, somehow, samtang ka eskwela ka, especially nag-college ka na, ang financially, no? Kaya may ara iban yung struggles, ara gid, no? Pero ikaw, somehow okay kaya? I can say, Miss, yes. Kay isang pag junior high, pag senior high, academic scholar, Miss. So, 100% na tuition, free, Miss. And then, pag college, dito na lang ang nagbayad tuition, kaya hindi ko scholar. Oo. So, ang scholarship mo, bulig na. Pila ka mo mag-utod? 3 kami, Miss. Bali, ako ang ikaduha. Ikaduha ka. May kung ikaw ikaduha, may anong eksperyensya mo sa imong family? Is this, may mga ginatawag na iyang mga middle child syndrome, mga amo sina, Lar? Wala man, Miss. We are equally treated man sang among mga parents. So that's why okay ka gidya. Ang imo lang yang gina-insyende, ang focus mo sa imong pagtuon. Maybe, Miss, I was privileged man, Miss. Kay si Daddy, OFW sa, Miss. And ang akon mother, housewife. So, si Mommy para mag-guide sa amon na mag-ulutod. So, and now, pila mo, by the way, Lord, nga average ang percentage? Sa PNLE, Miss, is 88.2. Wow, grabe, no? 88.2. Pero hambal mo gani kaina, ang imo lang gidya nga goal is to pass, pero waay kani naglaom nga mangin kabahin ka sa 10th placer. Yes, Miss. So, kung mayara ka, Lord, nga tips sa mga pareho sa imo, like magkuha bala sang nursing board examination, sa mga naidalom sa inyo dira sa mga estudyante palang subong, anong gusto mo nga ihambal sa ila? Sa mga next in line, nga mga board exam takers, ang pinaka-importante gid is, of course, prayers and trust gid si Lord sa iya nga mga plans for you. And of course, preparation is very important gid. Ang hambal gani nila, if you fail to prepare to fail. So amo na, if you have a goal nga makapasar, dapat i-put into action mo man. So study and be consistent every day. Dapat syempre may basahon ka man every day, and along the way may ara gid na ma-absorb kahit papaano. And when the board exam comes, amo na prepare ka na gid. And don't be anxious. Tanan man guro nga board exam takers na budlayan. So equal lang gid kamo. Ikaw Jeff, anong gusto mo mensahe sa mga board exam takers, especially sa inyo sa engineering naman niya? Anong tips mo? For me, Miss, same man, Miss, niya to be consistent all the time sa mga studies. Never slack off. Never,
okay man mag-relax, pero hindi ka pala magpapahala too much. Oo. And always focus on the process, not on the results. Kay, So, even though, let's say, nag-top 10 ko, no, ang ako niya nga ginafokusan sa study ko is definitely just to improve. It's not to be placed sa mga ranking. It's just to improve. Ang Lore, anong gusto mo mensahe like sa inyo, sa eskwelahan mo, sa imong mga professors, sa mga nag-support sa imo? Because before ko kwaon mensahe mo sa imong ginikanan, sa mga professors mo anay, kag sa mga nangin kabahin man sang journey mo sa review centers, amo sina, Lore? So, first of all, i-take ko na lang niyang opportunity nga i-congratulate all of the new passers of the recently concluded Philippine Nursing Licensure Examination. I know the journey was really hard, and finally, we have that RN after our name. So, biggest part gid ni sa akon nga journey is ang akon nga alma mater, which is Colegio San Agustin, Bacolod. So, I would like to thank ang akon nga mga clinical instructors, to mention a few, Dean Magbanwa, Dean Flores, and to all the admins man sang Colegio San Agustin, Bacolod. And of course, sa akon nga mga friends, sa akon nga mga board exam mates nga kabalugid kung ano nga struggles ang amon nga naagyan. And amon na miss. How about you, Jeff? Ano mensahe mo sa eskwelahan nyo, no? Grabe, nagapamayagpag man ang KAMSU sa mga fellow mo mga estudyante. For me, miss, una ko ganyan pasalamatan na si Mama. Yeah. Kay through thick and thin, ginbuligan niya kuya no matter what ang challenges nga sa ako. And secondly, guro ang school and especially ang mga professors. Thank you good sa mga pagtudlo nyo. Even though kapoy ito very rigorous, worth it in the end, Japon, ang training. Especially si Sir Forton, si Engineer Forton. And sa mga classmates ko man, at mga friends nga nag-help along the way, bisan mga minor lang mga pamakot-tangkot nga pabulig sa studies, definitely nakabulig it. Kag bisan gali ang mga naglibre sa kon sang review kami sa boarding house kami sa Iloilo. Madamo gid salamat. Okay. Lore, imo mensahe sa imong ginikanan, sa imong parents? Of course, a huge thank you gid sa akon nga mga parents. I know they are watching right now. Sila gid ang number 1 motivator sa akon since day 1. And pasalamat gid ko kay they supported me financially, emotionally. Gid sila permit para mag-guide sa akon. So, thank you, Mommy and Daddy. Para gini sa aton. Yes. May ano pa na, no? May oath taking pa? Ma-take oath pa ka mo? Lore? Yes, miss. Saan ang schedule? Yes, miss. Actually, wala pa schedule for nursing. Ga-wait pa kami. Okay. Ang nakakambal sa akin, Jeff? Mas around January. January ka mo ya. So, anong plan? Kuhaan ko na lang, ikaw Jeff, anong plan mo after nga maka-take oath ka? Din ka ma-serve, dire or abroad? Definitely, miss, prefer ko kung diri lang danay. So, ma-give back man sang service sa aton nga country. Kaya especially, ang amon tuition is from taxpayers' money. And depende miss kung miss ang field miss nga na-excel ko. Okay. Hindi man niya may preference with ko to one field gid. Pero gusto ko lang ang ako niya field nga ikatuan is somewhere nga magsagad ko, ma-push ang ako niya limits kag mga skills. Ikaw Lore, anong plan after this? As of the moment, siguro miss wala pa ko concrete plans kid of the future. But maybe I will work siguro anay diri sa Philippines. And then if may opportunities nga mag-abot, I will gladly accept and hope for the better, miss.
Okay, sige. Bawa nga ton yung mga bisita, mga 10th placer ni sila sa nagkalain-lain nga field, Sir Jefferson sa ano naman ni siya sa civil engineering, no? 10th placer sa bago na natapos nga civil engineering licensure examinations, and then si Miss Lordelyn Mayluga naman sa nursing board licensure examination. Salamat gid sa inyo nga duha kag Sir Jefferson, Ma'am Lordelyn, salamat gid kag maayong aga. Salamat. Thank you so much. Salamat gid, no. Grabe, no. Mga bisita nato na this morning diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. So, nabatian ninyo to ha, especially sa mga estudyante. Amo nang gusto ta i-impart bala sa mga estudyante nga hard work pay off gid na iya, no. Hinablang pagpangabudlay ta. So nga daan subong niya. Hindi man niya bala sa tanan man. Pero there are times, may mga students like, kung nabudlayan na gani sa pagtuon, do halos ma-react gid bala sa situation. But you know, hugis ang mabudlayan ka mo sa sitwasyon, nga ginapadbudlayan ka mo sa teachers nyo, later on, pasalamatan nyo na. The more nga mabudlay, kaya tigatinguha ka, nagatuon ka, the more nga maka-learn ka. Sometimes hindi mo maintindihan. So sa mga ginikanan, we have to weigh man also, no? Why na iya problema kung somehow gina-protect mo bala, especially mental health man sang bata mo, ang pressure. Pero kung kinanglan niyang mga kabataan, tamahanas gid ni. Para later on, kung may mga board examination, no? Sisiw na lang na. Tikita mo tong experience ni Lordelyn kag ni Jefferson bala. Sa estudyante pa sila, budlay na, no? Pareho ni ang ila eskwelahan dira sa KAMSU, no? Sa State University. Tapos budlay, imagine bla, sa 100 sila, 12 ang nakasurvive. So which means, di bla, ang kabudlay nila sa pagtuon and tanan, pero araay, kung magkuha na sila sang board examination, nagabunga gid ang ilang pagpangabudlay. Same is true man na sa nursing, di ba? Ang hambal ni Lordelyn, hindi man niya tanan bed of roses lang. Hindi man niya tanan niya nga relax lang taya, pa-cute lang ta. So kinanglan, we have to study and study. Kaya ang ginatunan mo, halin sa elementary ka, up to high school, up to senior high school, up to college, broad ka tama sa mga examination. So, ano na tanan? Kinahanglanon mo na tanan. Weapon mo inatanan in order to survive and in order to pass. No? So, that is why na namiyan, kita mga interviews na kaangay sini. Kay, dibla, damo kita ma-inspire nga mga estudyante, especially sa subong pangadaan niya nga henerasyon. Bao kadamo sang temptation. Number 1 is ang mga online games. Mga social media. Kukis kung himuon tanaya to our advantage nga makatuon kita nami gid. Pero kung gamiton mo naman na siya para sa hindi amo kalingawan mo lang pulaw-pulawan mo, hindi gid siya manami. That is why ganing mga ginikanan ara kita dira, no, in order to guide our children, in order to guide our kids, in order to guide our nga mga kabataan naton, no, para sa insakto gidya ang ilang mapadulungan. Okay? Sige. Ma-pause kita iya mga kabanan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga tupiko ang aton iya nga diskusyonan. Or ma-wind up na kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Standby! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa
masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa. Sige, parayon sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines, kag parayon ninyo nga kaupod subong iyang aga. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia, Bombo Dennis, no, pasalamatan gid naton ang aton iya nga mga bisita subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Syempre, earlier on, nag-update kita, Bombo Dennis, sa aton iyang FIFA World Cup 2022. So, nakapag-iangot kita kay Ina sa kay Ramil Isugon sa England, United Kingdom, kung sa rin may hampang naman versus Senegal. Yes, 3 a.m. Sa buwas pa ni. So, we'll see kung sino mangin madinalagon. Kaya ang Senegal ya, way paya ka hampang ya, Bombo Dennis, may ano na sila, ya mo, may penalty na sila, kay ginpreparahan nilang England, hindi nila ipampango nila players, Bombo Dennis. So, puwerte nga preparasyon, diba, penalty, ginaya, kay may press conference dapat. So, kung hindi ka magtambong, kay rules na iya sa FIFA, kung hindi ka magtambong, ma-penalty ka. So, ang balsang taga-Senegal, hindi ko na magigambol nga pa-travel ko pa sila 3 oras. Papahuwayon ko niya akong team, ang balsang ilang ka-coach. Di penalty Bombo Dennis. Balanta na buwas, no? Ang resulta sa ginampanganay Bombo, kay Tido Damo, gini nagasunod, no? Yes. Sino yung magadaog ka, sino mataktak, ha? Sining round of 16 match sa bumuan. Kay amo maning natabo nga daan, Bombo Dennis, sa hampang to before sang Germany kagang Spain. Ang Germany, why man to yan nagpahampang sa iya players kay pa-travel 3 ka oras. Kundi daog sila ya. Nagpahuway iya players, naghampag, nagtraining rather. So, kundi din taha, daog to sila. So, sulod sa round of 16 ang Germany, no? So, this time, it's between sa buwas Senegal kag bakod kaayong England. So, we'll see, Bombo Dennis, no? Grabe sila magpreparar. And of course, syempre, unfortunately, kayo nakikangot kita kay Sir Norm Morania, direkta iya sa Houston, Texas, and unfortunately, ang Amerika wasn't able to make it, no? Knockout na gila yun, Bombo Dennis. Dagdag na sila, Bombo, kontra Netherlands. Yes, Netherlands, no? Dagdag sila ka gabi, no? Sampang nila, way na chance ang Amerika, itong Netherlands, mahulat na ni sa semi-final round, no? Kung sinong mabilin dire, nga 8 ka mga team, amo na ning balbalaran naman pagkadto sa final round bumuan. Yes, that's right. So, parayon kita sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, maghahatag sang update sa inyo sining nagapadayon niya FIFA World Cup 2022. Malawig-lawig pa ni, this is until December 18 pa para sa championship round. So, bantayan ta kung sino ang magapangibabaw. Ma-maintain ayhan sang France nga number 1 sa ma-maintain, yes, no, correct, number 1 sa FIFA ranking or hindi, Bombo Dennis? Muna ang balantayan ta kay ang France, Bombo Angelina, mo ni ang defending champion, no? 2018 FIFA World Cup, sila ni nagkampiyon tayo, mapabili nila ang corona, no, sa ilang sining kamot or basi may makaagaw, may makakuha nga bag-o nga country, no, sining 2022 FIFA World Cup, Bombo Ansino sa aton nga mga tagpalamati. Yes, that's right, no, Bombo Dennis. Pasalamatan tamandugang. Yes, no, of course, aton pila pa ka mga naging guest kay na bisita naton si Staff Sergeant Adrico Mahilom, no, sa Banwa sa Manapla, naton ti Bomboan, no, ang competition again pagkagbina, no, obstacle course race World
championship dito ya sa may sa may Mount Everest na sa pungsod ni Palter Bling experience siya katawag ni Bling hardship no pati way nakalingka nga na ang mga sikat to sa obstacle race sa ibang nga nasyon nga na kontra niya why biratbat sa Pinoy why biratbat kay Sergeant Mahilom no sa Banwasam na plus siya ang naging kampiyon no isa pa rin buwan kon ma-confirm sa Guinness Book World Record no ang iya na record no basi bag-o kag masulod ang iya sining time record sa sining panibag-o ining obstacle race dito iya sa Nepal Mount Everest no sa last November 19 ang competition na bombo nasunod siya to Africa mga 11 minutes lang buwan sila ko 11 minutes pila na yan ka metros ang distansya guro mga 800 meters lang bote kuno lang alang siya basi na agaw pasing Afrikano ang corona siya bomboan so congratulations Sub Sergeant Adrico Mahilom sa Philippine Army, native sa Banwa sa Manapla. Grabe, Bombo Dennis, no? Puwerte nga achievement ang iya. Makon mo, sa bugos na niya nga kalibutan, no? Tapos ikaw yung magpanguna, dira. So, congratulations, Gid. Bugal naton nga mga negrense, kag tidiriman sa syudad sa Bacolod. And speaking sang bugal, syempre, mga 10th placer, tadiri Bombo Dennis, kag nakasulod sa top 10, sa bago lang gida tapos nga pasinawan, no? Ining civil engineering licensure examination kag sa nursing board licensure examinations grabe ting mga taga Bacolod kag Daga Negros way man nagapaulihi Bombo Dennis magluwas sa kadamo iya sa mga passers yara pa ya sa top 10 hambal nga nila sa mga interviews naton sa Ilag Kaina pareho ni sa kay Jefferson Cafino kag sa kay Lord Dylan May Luga ang ilay nga goal, mapasar mo yung board mo, Bombo Dennis. Mo na, kumaga bonus na kayo kung mag-top 10 ka kay mapasar mo, syempre, amo na ng yes, no, pagsugod nga matrabahuan mo ang field nga gin-eskwelahan mo, gin-baka-bakahan mo, no? So, congratulations, Gid, naka-share kanami, kaya naka-share sila sang ilang mga eksperyensya, no? Ining si Jefferson Cafino, 10th placer, hambal na gani sa Civil Engineering Licensure Examination, na makon mo 92%, no? Hambal niya ang training sa amon halin sang first year, 100 sila bilog ng estudyante hasta nga nag-12 na lang sila sa pagtapos sa ila sini nga kurso man hindi man lahog-lahog. Grabe man ang amon inagyan. Pero ganyan pasalamatan namon sa amon nga mga professors kung ano bala ka budlay during that time. Kay para do mahanas sila pag abot sa board exam. Bombo Dennis? Correct. Ako amo na kun hanas na siya sa balbalanay nga sunog kilay nga pagtuon mo ba ako paabot sakto na pag abot sa silang sitwasyon tapos doon di na sila maguhan. Yes. Kaya may kuha na sila mo anad na sila office daw kokila protest kita ang resulta bumbuhan. Ngati sa imong balong ginati makapasar kay sa board okay na. How about makaslod ka pag top 10 terrible pag ginabumbuhan. Yes. And kay Lord Dylan May Luga no sa nursing board examination man 10th placer man siya, tatlo siya nakapasar sa Colegio San Agustin Bacolod, imaginable Bombo Dennis, no? So, hambal niya gani, ang akon lang man, budlayan gani ko, akon goal, pasama ka pasar man, makon mo, siya? Bombo Dennis? Nakasulod sa, ni gani pagtawag sa Bombo Dennis, naka-top 10 ka of thousands ng mga examinees nationwide. So, congratulations, Gid. Kag we do hope na-inspire nato ng iban man yung mga pamatanon, yung mga kabataan, yari sila subong Bombo Dennis, hindi lang malingaw sa social media, sa hampang-hampang lang. Kung dira Bombo Dennis? Correct na, Bomboan, So, kung kwaon talang nga possibility, pwede naman na magamit nga advantage para sa ato ng social media. Yes, sa aton nga advantage. Correct mas ma-post gani subong mo kay sa unaya. Sang chimpo na mo niya Bomboan, magsiling ka may pilitaw ka nga research kami kadto sa library. Yes. Wag pa to bukay balos kay no malibro pangitaon mo to. Subong niya. Tudlo na lang ya Bomboan. Ayos na. Si paring Google na lang, sold na. Yes, correct. No? So, amo na kahapos. So, to our advantage, gamiton tani, to our advantage, not nga gamiton tani Bombo Dennis, para nga nang malingaw ta, mabangata sang hampang gali,
no, sang Dota, sang ano pag na Bombo Dennis? Damo lang hampang da. Damo lang mga hampang dala sa mga kabataan. Mobile Legends ay na naman. So anyway, no, salamat gid no sa aton nga mga bisita subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Standby naman kamo sa gidara sa Bombo. Mahingkaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines kay Bombo Dennis sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Taniwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 21 days to go before Christmas. 21 días na lang kag Pasko. Kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.